Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay Ating batiin ng maligayang Pasko. Sampung taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Pasko na, o Pasko na, Pasko. Anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin na maligayang Pasko. Ikaw ay nais kong makita. Ikaw ay nais makasama sa
makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. Ngayong ika'y aking naaalala, ang nais, pag-ibig mo ay madama. Wala nang hahanapin pang iba, ikaw lang sa puso ko'y nag-iisa. At sa tuwing maaalala ang ating pagsasama, ang puso ko'y umaawit sa'yo, sinta. At sa bawat sandali na ika'y hinihintay, dalangin ko'y makapiling ka, aking mahal. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, damdamin ko'y umibig na sa'yo. At sa araw na ito, ang puso ko'y sumasamo, dalangin ko ako ay ibigin mo. Bayang magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong bakaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng wataw at mo'y tagumpay na nagdidingil. Ang bituin at araw niya kailan pa may magdidilim. Lupa ng araw ng waro aming pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators,
Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo! Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul. Mayong adlaw mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo nga nagaupod sa pagpamalandong sang pulong sang Dios sa karon nga adlaw. Padayon kita sa aton nga pagpadungog sang aton mahal nga Birhen sang Santo Rosario sa sining bulan sang Oktubre. Aton man karon kinasaulog ang kapiestahan ni San Juan Pablo II, Santo Papa.
Gani ang kasugtanan sang pagidait ginhimo upod sa iya. Sa bagay nga ginhimo siya nga pangulo sang templo kag sang mga tawo, ang kadungganan sang pari sa walay katapusan. Mga muyo kita. O Diyos ngamon amay, imo ginpabantog si San Juan Pablo ikaduha sa iya pagkasantos kag pagtulunan. Karon nga adlaw sa amon pagpadungog sining imo Santo Papa, himua nga mangin kaangay kami sa kapawa, agud maiwagan ang tanan nga mga tawo sang amon maayo nga mga binuhatan. Kagang amon mga tagipusoon, magdabdab sa paghigugma sa imo. Ginapangayo namon ini sa imo, pagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 13, versikulo 1 tubtob 9. Sadto nga tion, may mga tao didto nga nagsugid kay Jesus, nahanungod sa mga taga Galilea, nga ang ila dugo ginsimbog ni Pilato sa ila mga halat. Si Jesus nagsabat sa ila, nagahuna-huna bala kamo, nga ining mga taga Galilea, labi pa ka makasasala sang satanan nga mga taga Galilea, bangod napatay sila sa sini nga paagi? Hindi, nagasiling ako sa inyo. Kung hindi kamo maghinulsol, mapatay man kamo tanan sing subong sa ila. O kung yadtong 18 ka mga tao nga napatay, sang matumbahan sila sang tori sa siluwi. Nagahuna-huna bala kamo, nga labi pa sila ka makasasala sang satanan nga nagapuyo sa Jerusalem? Nagasiling ako, hindi. Pero kung hindi kamo maghinulsol, mapatay man kamo tanan sing subong sa ila. Kag si Jesus nagsugid sining palanggiran. Ang isa ka tao nga may higira nga natanom sa iya ulubasan. Nagkadto siya sa pagpangita sang bunga sini, pero wala siya sing may nakita. Gani nagsiling siya sa manugtatap sang ulubasan. Yari, 3 na katuig nga ako nagakari sa pagpangita sang bunga sini nga higera, kag wala ako sang may nakita. Tapsa ini, nga ginausikan pa sini ang duta. Apang nagsabat ang manugtatap, Ginoo, pabaian ay ini sa sini nga tuig. Magkutkot ako sa palibot sini kag butangan ko ini sang abono. Basi palang magpamunga ini sa malason nga tuig. Pero kung hindi gani, tapson na lang ini. Para sa madalom nga pagpahangop sang mensahe sang ebanghelyo sa sining nga adlaw, kita pagaupdan ni Seminarian John Kevin Navarro, Pre-Deacon sang Diocese sang Bacolod, paagi sa iya pagpaambit sa aton sang iya reflection. Maayong aga, Brother Kevin. Maayong aga sa inyo tanan mga utod, kag sa imo man sister ninya, maayong aga. Ang aton ebanghelyo sa subong adlaw natunga sa 2 ka bahin. Una nga bahin, ginsaysay ni Jesus nga kita tanan mapatay kung hindi kita maguntat sa pagpakasala. Ang ikaduwa nga bahin, siya naghatag sang palanggiran na hanungod sa kahoy nga higera. Ining 2 ka bahin nagatudlo sa aton sa importante nga mga bagay nga sarang naton magamit sa aton adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. Ini nagaaman man sa aton nga magpabilin sa estado sang grasya sa Dios. Una, kung hindi kamo maguntat sa pagpakasala, mapatay kamo tanan pareho sa ila. Ini nga mga tinaga makahaladlok, kag subong man nagahatag sa aton sang paglaom. Makahaladlok tungod kay kung ano ang ginhambal sang Dios, matuman gid. Paglaom tungod kay bisan ano pa ang aton ginhimo nga sala, kung kita maginulsol, kita pakapatawaron sang Dios. Sa aton panahon subong, tungod siguro sang madamo nga mga bagay nga nadiskubre sang tawo, nagaapekto ini sa aton pamatasan bilang mga tawo. Madamo nga beses nga kadasig sa aton magbantay sang aton isig katawo sang sala nga iya ginhimo. Kag kung kaisa, ginawaragwag ta pa ini sa social media. Apang kisa, nagakalipat kita kung ano ya ang aton ginhimo sa aton kaugalingon. Kung bala, kita aware sang aton man nga mga kasaypanan,
Kabalogi kita nga sa ulihi nga mga inadlaw, tanan kita mapatay. Pero ang panghangkat ni Jesus sa aton subong, nga kung mapatay gid man kita, dapat kita maginulsol sa aton mga sala. Pero paano kita makainulsol kung sala sang iban, dasig naton makita, pero kung ang aton sala ya, aton ginatago. Mas dako pa ini nga silot, nga aton maagom, sang nagapamantay sa iban, kag wala nagahinulsol. Ginahangkat kita ni susubong nga unaha ang imo kaugalingon nga maguntat sa pagpakasala agud to nga bulahan ka sa mata sang Dios. Kung indi ka mo maguntat sa pagpakasala, mapatay ka mo tanan pareho sa ila. Ikadua, magtubo kag magmabinungahon. Ini ang ginatudlo sa aton ni Jesus sa ikadua nga palanggiran, ang kita magtubo kag mamunga. Mamunga sang ano? Sang maayo nga buhat para sa tanan. Kung aton basahon ining palanggiran, ini nahanungod sa kahoy sang higera, daw kasimple man lang, pero may madalom ini nga mensahe sa aton. Wala nagtugot ang manugtatap nga tapson ini sang iya amo, kundi iya ginpangabay nga tagaan pagid sang duga nga tuig, agud iya pagid ini matagaan sang atensyon para ini mamunga. Diri ginapakita sang Dios nga siya nagasalig, gahatag tsansa, gaasa nga kita magbag-o. Hindi kita makabig nga mabinungahon nga mga tinuga kung una bes wala kita nagihimo sang matarong. Masiling naton huo, maayo akong pangabuhi. Oo, may ara ako sang madamo nga bagay, damo ako abyan, sikat ako, halos tanan makatuan ko. Paagi sini, makasiling kita mabinungahon siya nga tawo, kayara sa iya ang tanan. Sa mata sang tawo, oo, mabinungahon siya, pero sa mata sang Dios, hindi. Kung ina nga tawo, wala nagihimo sang matarong. Hindi garantiya nga yara sa imo ang tanan, namunga ka na sang madamo. Mas ginatulok sang Dios ang kung ano ikaw sa sulod nga bahin sang imo kaugalingon. Kita ginaagda sang Dios, kag wala siya nagakatak-an nga makita sa aton nga sulit-sulit kita nga nagapakasala, pero sa gihapon at tipanon pagid kita, agod nga kita matuod nga magtubo kag magmabinungahon. Sa katapusan, paagi sini nga ebanghelyo, ginapakita ni Jesus nga ang Dios maluyon kag mapinasinsyahon. God's mercy and patience are limitless. He is always ready to give us more time, to trust in our capacity to bear fruit even after many barren years. Ang Dios mapinasinsyahon nga nagahulat sa aton, kabay nga ang aton pasensya mas malawig man, agod nga kita padayon nga magtadlong sang aton kabuhi para sa iya. Amen. Madamo gid nga salamat Brother Kevin sa pagiya sa amon sa buhi nga pulong, kagabay nga ang amon nabatian, mangin source of inspiration man namon sa pagpadayon sa amon kabuhi dira kay Kristo. Hasta sa madason nga simana, Brother Kevin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilia. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas.
Basta Radio. Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897 sa paglipas sa Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Karon sa ato sa Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere.
Kausang saan ola mo kayo kadasig na sa aton mga tiyempo 64 dias lang nabilin antes maabot ang adlaw sang Pasko. Kamusta na welcome na mga kabiyanan? Good morning! Sa ating mga si mga bombo sa kabusan niya sa syudad sa Bacolod, 61 ka mga kabarangayan sa syudad sa Bacolod, mga bano ka syudad sa kabusan sa atong sininga probinsya. Welcome na trip kapalagad si Pratuntunan Bombo Report sa First Edition, pang Sabadong Edition si Pratuntunan pet sa 22 sa bulan sang Oktobre, kapat ka Sabado sa kirapulong bulan tuwing 2022. Pamusta na, good morning sa aton mga suki, sa aton matang-matang sa aton si mga kabombo ko sa mga natutok na live sa aton sa FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, mabatian. At ang pagpangalagad siningagan sinyo Patuturan Bombo Report sa First Edition of course sa mga katuran natin nga agapa ka na bulong tao, mga senior citizen natin, mga lolo kag lola, nagapulo pa init ni karon na welcome. Of course, aton mga karon mga suderas, bulantiras, aton nga merkado publiko nga agapa karon agapa nagkacater sa aton sining nga mga katuran man, nga agapa nagapadulong sa aton sining nga mga merkado. Kamusta na nga baklanay, kamusta na bintahanay? Of course, aton sining mga driver makaroon na. Driver naton diya sa mga pampubliko nga salakyan. Nga aga pa na karoon nagabugtaw man, preparar, balik biyahe, balik pasada sining adlaw ya sang Sabado. Pisar nga wala kita iya sa nga klase, ka wala sa trabaho sa pilaya ka pribado nga sektor. Of course, aton mga kauturan mga guard on duty nato niya, nagabantay pa karon sa aton mga pribado kung mga publiko ng ospital, nagabantay sa mga importante benepisyo sa gobyerno. Of course, sigapon natin nga mabipat members na barangay Tanod, ang member natin sa PNP naguligmat pa karon nasa ilatag sa mga area of responsibility. Ay mga mangisda naton nga sa Kalauran, mga manguman naton sa Kabukiran. Good morning. Welcome. Dili pagpanagad si Pratuntunan Bombo Report sa First Edition. Of course, sa mga kuwala karon nagaprepara na, mga bago nagbugtaw para mag-ehersisyo sining adlaw yan sa Sabado. Mag-walking, mag-jogging, magsumba, ibante, mag-bulo bisikleta. Nagaprepara na karon para mangin healthy ila siniya nga adlaw sang Sabado. Kapo nyo tagsa din ka Sabado sang kagahon Bombo Dennis Rubica. No mabalita ngaton batayan balita ngaton gano man pagdamot sing kagahon pagpanagan si Pratuntunan Bombo Reports First Edition. Una kita na sa aton sino mga nagpauna nga mabalita lokal 13 ka mga barangay magapakigbahin sining adlaw sa aton pagpatagayon sa maskara sa dance competition. Lauman tato karon ang paggutok sa ato sining trapiko aparentemente sa ato na Circumferential Road dito ya sa may NGC. Abang dito karon magapatagayon sa kita sa ato electric maskara competition alas 6 karon niya sa hapon. Samtang dugang pagkain nato niya nga mga balita lokal, timing manewa ang ato sininga Bacolod City Police Office nagbato na sang anom ka mga brand new patrol cars gikan niya sa aton syudad niya sa Bacolod. Timing kinis highlights, madugang-dugang ang visibility sa atong kapulisan. Dinili ang mga police station, hindi ka pa nagtagi ng anom ka mga bago nga mga patrol cars. Samtang ato sa Provincial Veterinary Office nangin masako karon sa pagpatagayon sa ila massive information campaign nagpamutang sa mga ESF abiso tarpaulin sa nituay nga mga lugar sa kabukusan niya sang probinsya para para hibalo sa aton mga pumuluyo o angot sining African Swine Fever. Sa mga nagapauna nga mga balita sa palibot yan sa Pungsod, Commission on Election Chairman George Garcia nagpaeg karon sa Korte Suprema nga alang-alang na kay di na bayabol pa kuno para sa Commission on Election kon Comelec nga magpatagayon pa sang barangay kag iske election.
Ini ang ginpahayag ni Commissioner Garcia mismo sa kipatigayon nga oral argument dito sa mataas nga korte kasunod sa pag-file sa petisyon sa isa kilala yang election lawyer. Batok pala ni sa ginipirmahan kung ginaprubahan kasuguan sa pagsuspender sa aton barangay kag SK election. Tugang paginaton niya nga mga balita lokal, Senador Kunanay, Senador Leila de Lima, gin pagkamaayo kag ginkalipay ni ginhimo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga iga-suspender na si Bureau of Correction Director General Gerald Bantag kasunod sa pagkapatay dito sa ginatudlo nga middleman sa sining pag-surrender sa isa sa mga suspect sa pagpatay sining isa man kakilala yang broadcaster nga si Percy Lapid. Kag sa aton siniya balita sa luwasang pungsod, balita international, si Boris Johnson ginalauman nga mangin masunod nga Prime Minister sang UK matapos ngayong Prime Minister nga si Liz Truss ang nag-resign. Si Boris Johnson, former Prime Minister sa UK mo, galing may mga kontrobersiya nga natabo man mo naperde man siya. Siya karoon ginalauman mo, mga babakol ko na contender para magbalik bilang Prime Minister sa UK. Ang mga balita nga ito ni Mayon, balita nga ito ni Balon, Silingaga, pagpangalagad siya Platantunan Bombo Report sa first edition. 32 minutos na nakaligad niya stock na alas 4 sa agad sa stone katuan na report si Bolon ta sitwasyon sa palibot niya sunod sa Bolon ako dasig no nasaan ulang kita nagpitsa kuno sa bulan sa October so kita sa aton siling Mascara festivity this mas sunod sa Bacolod ti subongo second to the last na day sa aton highlights sa aton festivity sa Mascara Festival, mga kaibigan, nabalikan na mga pagtitibidades dahil sa aton sa mga pagtimenti sa bungad daw ang papatigahan karon sa hapon niya sa electric Mascara competition, mga kaibigan. Di kita na iwa sa aton pagtutok sa aton siniyang provincial bit office sa aton siniyang kampanya batok sa African Swine Fever na kundi sa ligad nga simana trib niya hugtanay naton batayan naman aton diri sa palibot sa aton probinsya. Sa sunod sa Bacolod sa aton mga entry points, sa aton airport, sa aton seaport, kaya base masudlan kita matapos nga nag-report itong probinsya sa Iloilo sa isa ka suspected case ang ESF dito sa may Banwasang Uton. Tingin mo karon sa aton task force ESF ko Negros Oriental ESF task force pagpanguna sa aton siniyang provincial veterinary office kiti mo dumayo sa nagligad kunti may joint agreement o kung may joint memorandum ang gin issue gin pagwa ang aton sining gobernador upod sa Governor Nino Bong Lacson upod sa City of Bacolod Mayor Albi Benitez para sa pagdihon sa joint ESF task force sa probinsya sa Negros Oriental kag syudad sang Bacolod. So kabahin karon sa ilang kampanya amo ning massive nga information drive, information campaign ang pagtakod sa mga tarpaulins sa mga ito ay nga lugar din sa ating probinsya. Ining tarpaulins wala makita yun may ngalan ng abiso. So may ara din sa mga guidelines sa bahay niya sa aton nga pagsulundan sa pangapin sa aton siniyang hog industry sa probinsya nga hindi kita matapikan sang ESF. Until now, since ka naglupok o nagpatigayo ng mayara sa unang kaso sa African Swine Fever diri sa pungsod Pilipinas, dito sa area sang Luzon, 2 years ago, ang probinsya sa Negros Oriental until now, siling naton ang ESF free kita sa Gyapon. So then atong
suspected nga kaso iya sa kwan sa sa Uton Iloilo ti naghugot pagid ato sini kampanyanay. So sang tinilikdan nga adlaw aton provincial veterinary office pod man sa mga membro ng task force ESF nato nangin masako sila sa pagpabutang sa mga ning mga ESF abiso tarpaulins pinangbutang ini mga kabinan sa ituhay naton nga mga lugar diriya sa aton siling nga probinsya na pratikamente sa mga pantalan naton, Port of Entries, sa aton City Airport, sa aton siling nga mga coastal barangays, sa mga ituhay naton nga mga checkpoints sa aton mga provincial boundary, sa mga public markets, sa mga slaughterhouses. Ipamutang man sila sining mga tarpaulin sa aton nga mga lugar bradi sa may mga banwa kita ngay may ara sa mga animal auction markets. Of course sa mga agricultural offices sa mga banwa kag syudad sa aton sini nga probinsya. Ini agad nga matagaan sa abiso, matagaan sa ibalo, matagaan ng impormasyon ato si publiko sa mga bagay-bagay nga mga pagpangapin sa ato siling probinsya batok ya sa ESF na ang mga pagdumili sa pagpasulod dito sa atong probinsya sulod sa Bacolod sang mga karne sa baboy or pork products kung buhi man labi nga baboy gikan iya sa mga lugar nga may aras ang kaso sang African swine fever. Kahit nga aton diri nga probinsya sa naton ginaproteksyon naton sa ginatawag nga ning 6 billion hog industry naton diri sa Negros Occidental nga singkato still until today ara kita gyapon niya ESF free ang Negros Occidental. Sa mga nagligad nga first 2 days gani sa aton sila nga pagdumili sa pagpasulod diri sa mga karne sa baboy, buhi nga baboy or pork products or mga pagkaon na may ingredients ang baboy, may pila to sobra 20,000 pesos nang mabalaro iya sa mga pork products na tigayon nga ma-confiscate iya sa may breed cohort. Yan iti dala ini sa pila nato ng makuturan alin dito sa isla sang Panay. Muna balasin nato nga tika budlay man kung matapikang kita dito kay apektado nga aton siniya nga hog industry subong ga-enjoy kita ganiya sa gapon sang problema kay bangod madamo sang mga negosyante sa guaya sang probinsya naton pratikamente dito sa area sang Luzon ang nagabakal sang baboy diriya sa aton nga probinsya. Simana linibog ka mga baboy nga aton ginabaligya ginakuha diri kag ginadala sa Luzon kag sa pila pa ka mga probinsya nga nagabakal ga pangumpra sang buhi nga baboy diri sa aton probinsya. Siya mo na karon nga enjoy sang aton sini makuturan nga ara nagasandig sa hog industry. Kay ti mas mabakal ang aton diri nga baboy. Bangod free pakita gyapon sa African swine fever. So bulubantayan kay isa din sa mga ginabantayan pagkait magluwas sa aton mga port of entries, magluwas sa aton nga airport, sa seaport naton, ang pila naton ka mga coastal barangays, mga mga barangay nga ara sa aton nga mabaybayon nga sa mostly may mga ara gadulungka nga mga bangka, especially sa norte nga porsyon sa aton siling nga probinsya, kasi may ara pinakita naton nga makuturan nga nagahalin sa isla sang Panay o nagalin sa pila iya ka mga lugar nga nasakpan sang probinsya sa Iloilo, sakay sa mga bulubangka, tabok pakadto diri sa probinsya, dongka lang diri sa mga panghigaron nga mga coastal barangay, tayo sa bablaan may mga nagadala sa mga buhi nga sapat, pratikamente ning mga buhi nga baboy or baktin, or posible nagadala sa mga pork products gikan dito sa area sang Panay nga ginadumili na naton. So muna ang mga barangay officials isa man sa gitagaan sa karon sang tasking sa ila mga LGUs pratikamente sa mga coastal barangays nga bantayan gid ang ila sini nga mga baybayon
Pasyamente may mag-abot nila ang mga bangka ang nagikan niya sa pila ka mga banwa or pila ka mga lugar dito sa probinsya sang Iloilo or sa area iya sang Panay kag Guimaras. Kasi tabasi may dala sining mga karne sa baboy bla. Nga mo na karon ginadimili hindi pwede diri kasulod sa atong probinsya diri sa syudad sa Bacolod ining mga karne sa baboy, buhi nga baboy or mga pork products or mga processed pork products halin sa area sa Guimaras kag Panay kag sa iban pa nga mga lugar o mga probinsya nga may kaso sang African swine fever. Ikaw mo dira kung basa nga planok mo, magkadto diri sa Bacolod, kadto sa Negros, halin sa Panay o rin sa Guimaras o rin sa Luzon nga may mga kaso na sang African swine fever, hindi ka mo magdala sining mga produkto. Kay kanugon na si Ino Kwarta sa pag-abot pa ninyo sa aton pantalan o sa aton sining airport, da pala iga-confiscate ini sa aton sining mga otoridad. Nga bundumanta sa for the last 2 years sa aton sining ESF campaign, 10 milyon naman ganing nga valor sa mga produktos baboy ang natigayon nga makonfiskar sa aton seaport kag airport diri sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Oras nga Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligid siya. Stuck na nga alas 4 nga agad this time. Kung ang mga balita, sitwasyon sa palibot siya sa sunod sa Bacolod. Subong second to the last day sa aton siniya nga highlights sa aton Maskara festivity. Tigbalantayan tanig hapon, no? Ang pagili na gumba na mga pagdidinaguso sa aton magkauturan. Daya sa aton government center, bangod subong adlaw, kung karon sapon, magapatigay ko sa aton electric Maskara competition, no? Pila yan ka mga barangay diri sa sulod sa Bacolod ang magapakigbahin sa aton electric Maskara competition. Sa mga utod naton nga mga truckers, utod naton nga mga drivers and trucking nga naghakot siyang tubolin sa sur nga bahin sa aton probinsya, hari sa Central Negros, padulong sa southern part sa aton o northern part sa aton probinsya. Tote hindi ka mo malabay sa Sigo Provincial Road sa Bacolod, especially dito sa may area tubangan sa New Government Center, palapos ka mo din sa Sigo Provincial, do dito sa Talisay, do dito sa Silay, lapos dito sa may Ibi Magula, pakatos sa Victorias, o din pa ang mga sentralis sa Northern Negros. So karon sapon, may ara kita sa igapatuman nga truck banning anay. Samta nagaprepara kita, kag durante sa ato sinipagpatagayon sa ginatawag nga electric Maskara competition. Dito sa may New Government Center. Ibilang tabi kay Bombo Carla Defensor sa report sa patrol sitwasyon sa palibot niya sa Bacolod. Of course, mga balita at tipo ni Bombo Carla siniya nga kagahon. Sa pagkalinya live sa patrol, Bombo Carla May Defensor. Good morning, Kevin! Yes, Bombo Dennis, good morning. Live kita diri subong sa Upper East, Bombo Dennis, no? Mega World Upper East, kung sa diin isa ini sa festival site sa Subong Maskara Festival, Bombo Dennis. So sa sininga adlaw, diri naman pati gayunon ang electric Maskara, Bombo Dennis Bote. Ito, amo naman ni ang bag-o, no, nga area kung sa diin pati gayunon ang electric Maskara, Bombo Dennis. So diri pa gikan o kung diri mahalin ang booth and then pakagto sa may government center o kung Bacolod City Government Center, Bombo Dennis. So sitwasyon naton diri subong ti dutay ni gani makanay-kanay na Bombo Dennis kay ti may mga events man na diri, no? Especially may ari diri isa ka fast food nga ginapadulungan gid sa aton sini nga mga kauturan, Bombo Dennis. So pero subong nga titulo tawhay ang Upper East. So karon panigurado traffic na diri o kung damo na ang magkapadulong diri, Bombo Dennis. So kay mag-jogging man na diri. Yes, Bombo Dennis. Sa das area subong way pa may mga closure abing silintati as of siling kagaon isira na da para kay ti karon niya magatipon da ang sa assembly area sa aton mga competing barangays sa Bombo Carla. So far okay pa ang traffic nila, okay pa ang senaryo.
So sa subong Bombo Dennis, di may closure na diri no, ang sa punta malapit sa Burgos Public Market, gin-close na. So diri na lang gid ang open sa atubang o kun diri sa atubang sang circumferential road nga padulong sa government center. Amo na lang gina diri ang open kay may mga naga-jogging diri, may nagapulo pangapi diri sa may Upper East Bombo Dennis. So that's why nga gin-open nilang atubang. Pero dito na malapit sa may Burgos Public Market is closed na Bombo Dennis. Ito na yung area sa may ano na ng ano kaya nga dalan da hilado or may hilado na dalan mo Carla no? Yes, Bombo Dennis. So hindi na dapat din na makasulod diri na lang gid sa atubang ay kay ti preparasyon man Bombo Dennis no kay timiara naman sa mga mayara sang booth na nga nagaplastar na dito kag dito na lang mismo ginaplastar kon gina-design na ng ila sini nga booth para karon sa electric mascara Bombo Dennis. Pero man jogging tayo mag walking pwede pagyapon na kasulod area. Yes, may masiplatan pa kita diri nga mga padulong diri no para mag-jogging kiti kung sudlon mo na diri ang Upper East Bombo Dennis makita man diri nga malapad ang dalan pagti hindi maginadiya usually may nagaagi gid nga salakyan kay isa pa close na sa may malapit sa may Burgos sa public market Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis. So mayara sang 13 ka mga barangays ang magapasakop sa electric mascara karon sa gabi Bombo Dennis. Amo ang barangay 1, 3, 4, 5, 6, 16, 17, 20, 23, 25, 29, 32 kagang 39 Bombo Dennis. So amo ni nga mga barangays ang pasakop sa electric mascara Bombo Dennis. So lang taunta naman ni no kung ano naman katahom ang disenyo sa mga booth at sa mga kada barangay nga nagpasakop sa electric mascara Bombo Dennis. Susang nagdigad 2019 do sa Dalan Lacson ini naton ginhiwat ining electric mascara sa subong Bombo Dennis diri naman sa Upper East padulong sa may Bacolod City Government Center Bombo Dennis. Okay, aton diri area sang Lacson City since sa tinlikdan pa nga inadlaw no sa niya 19 ginsugdan ta na sira ti kahapon Biyernes sa Bumbukarla kanabo naman sa aktibidades sa Lacson naton diri ari din mga baligyaan man ang mga LGUs naton diri sa probinsya. May mga ara man sila mga bus no along Lacson area. Amo man nga daw ako na man sa pag close man sa aton sila nga dalan sa Lacson. Diri Bumbukarla kit is naton from the Upper East no going sa may government center. Ano oras mo so good ang closure sang circumferential labi nga pagagyan sa aton nga mga competing barangays going sa going sa may NGC kati aton aradagin labayan ginagyan sa aton nga mga di cargo nga truck no mga sugar cane trucks aton ngalin sa Central Negros alin sa Southern Negros going sa Northern Negros sa Bombo Carla kati alas 6 start dira mostly oras masugod ang baning siling mga salakyan hindi nakalabay dira sa ato circumferential road particularmente tubangan sa government center Bob Carla. Yes, Bombo Dennis no so ang truck ban mag-umpisa alas 4 sang hapon Bombo Dennis hasta na nga magabi no so amo man ni ang tion naman nga ano na lang gid limitado na lang gid ang makaagi diri sa may dalan pakanto New Government Center Bombo Dennis no nga gikan diri sa may area sang Upper East. So mayara sang ipatuman nga rerouting subong nga adlaw kadungan sa may electric mascara bilang kabahin sang aktibidades sang Mascara Festival. So sa interview sang naton kay Police Major Junji Liba, siguraduhon ang bangga Las Palmas Burgos padulong sa circumferential kadungan sini mera man sa rerouting sa Palmas padulong Dunya Juliana kung sa diin maagi sa Gonzaga Street kag magwa sa Lopez Haina. So samtang sa north naman sa tion nga masirado ang circumferential road mahimo sila nga magliko sa tuo para makausoy sa dalan na Burgos o kung mahimo nga magliko sa wala sa Burgos Street Bombo Dennis. So gipahayag naman ni Liba nga ipadalom sa baning ang heavy trucks bangod nga
sa pagpatigayon man sa road closure kadungan sa highlights sang Mascara Festival, Bombo Dennis. Pati yung mga truckers na Bombo Carla, ulot rasagin na sila sa pagpadulong sa aton nga mga Centrales Sugar Mill, no? Sa may Northern Negros, sumugod karon sa punti ang punto na basi kung magabihan tabla matapos naton nga kompetisyon dira sa government center ti magabihan sa makalabay ang mga Bombo Carla gina talakay tani para mabisuan tadaan aton nga mga truckers, ang mga driver naton nga magalabay diri karon sa hapon da sa may government center going northern parts ng probinsya sa mga sentralis naton nga alas 4 pa man yan din sa nakalabay guro dito pa lang sa may area sang Alihis Road dito na sa Guria pa pundohon Bombo Carla. Yes, sakto geda Bombo Dennis, no, kay kung makita naton ang area sang Alihis, no, circumferential road, medyo malapad-lapad na tuya ang dalan kag may possibility nga dito na lang ini sila patineron parehas madali sa may north Bombo Dennis, no, pakadto sa may Barangay Bata, dira gina nang dumay lapad-lapad nga dalan, so dira na da sila naga tiner Bombo Dennis. So mas mayo nga agahan pagid nila para at least nga ang gusto gid bala nila nga makapadulong sa galingan Bombo Dennis para at least nga temprano pa sila. Titimprano na lang gid sila Bombo Dennis, no, kaso do alang-alang gid kay subong aga do may ano man na diri, no, traffic man na diri Bombo Dennis. Kung makaya nila magtimprano, titimprano na lang gid ini sila ay tungod nga alas 4 hasta alas 10 nga magasirado ang circumferential road diri malapit sa New Government Center Bombo Dennis. So ang closure da Bombo Carla da sa may paraling ka sa south going ka sa north da sa may before sa Taytay sa may traffic lights turn left sila dira pasulod to subdivision ni magwa naman sa pagkadto Gonzaga kag pagwa naman dira sa may going downtown or malikos na di sa lado sa tuo pagkadto shopping. So di naman niya halin sa norte ang closure da gida sa may kwanman traffic lights man sa may corner gida Bombo Carla sa isa ka fast food chain daw mo nang closure gid. Yes, Bombo Dennis, no, dira gid. So may mag-guide man na sa ila Bombo Dennis, no, mas mayo kani nga may nagabantay gid Bombo Dennis kay para at least nga mag-guidean nato ng aton sining nga mga kauturan at kung kaisa iban diri nato nga kauturan hindi nila familiar ang mga streets diri sa syudad Bombo Dennis. So that's why nga kinanglanon gid nga may mag-guide gid dapat sa aton sining nga mga motorista Bombo Dennis. Ara man na aton ng mga traffic enforcer di ba kapulisanta? Yes, sa Bombo Dennis, no, madamo man sang ipang-deploy ng mga bitaw personnel o mga traffic enforcers sa dalanod diri sa syudad sang Bacolod, Bombo Dennis. Kay madamo kita sa mga areas nga gin-reroute Bombo Dennis, no, especially diri sa area sa may circumferential road, sa may Lacson, and then sa may area sang public plaza Bombo Dennis. So amo na subong haton sini nga makauturan makita naton nga wala man ini sila nagasala sa ila sini nga ginaagyan kay tungod nga mayara nga nagaguide Bombo Dennis. Yes, sa atong Grogodo area from Upper East going sa government center guro los limit ang Bombo Carla guro di man guro magsusobra gid 1 kilometer ang distansya Bombo Carla. Yes, sakto gina Bombo Dennis. So kabay pa ang pasensya sa katon sini nga mga motorista malawig-lawig Bombo Dennis, no, kay ang traffic hindi nato ni mapulong, no, mambaltagin nga magutok gid ini ang dalanon Bombo Dennis. So una duha ka adlaw na aton pag patigayon sa aton highlight subong adlaw kag buwas Bombo Carla buwas aton barangay street dance competition no damo man nga barangay magpakigbahin pagid, no. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no. So patigayon niya ang dance arena, no, sa may Paglaom complex sa Bombo Dennis. So ang mga barangays nga magapasakop ang mga barangay 7, 12, 14, 22, 26, 27, 31, 34, 35, 40, Alihis, Granada, Alangilan, Estefania, Sumag, Tangub, Bombo Dennis. So 17 Barangay Singkang Airport. Barangay Singkang Airport kag initanan 17 ka mga barangays ang pasakop sa dance arena Bombo Dennis.
sa karon niya sa Pon 13 sa Litik Mascara, buwas sa aton barangay competition naman niya sa Paglaom Sports Complex, sports area 17, mas madamo pagid buwas. Yes, mas madamo pagidya buwas sa Bombo Dennis, no? So ang kung isipon naton Bombo Dennis, mayroon lang sang 30 ka mga barangays ang pasakop no sa electric kag sa sa Mascara Street Dance Bombo Dennis. Punta ni mga barangays na mostly sa tagsapag kayo nato sa Mascara Festival diri sa Bacolod. Mo naman ni mga barangay pero may nga mga naga-intra bumukay mo. Amo gid gani Bombo Dennis, no. So kabay pa no, ang iba naton nga mga kabaranggayan na Bombo Dennis base by next year makakompleto na ang 61 ka mga barangays na magpasakop Bombo Dennis. Kay mo sadya ini yan no, ay paratis nga tanan nga mga barangays makasot sa outman. Pero bisan pa nga hindi ini sila yung maka-intra sa gihapon naga-enjoy kay naga-participate sa gihapon ng tagsa-tagsa ka mga barangays diri sa syudad sa Bacolod Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, siga dugang tanalangit ang signal jamming o kuno signal shutdown diri sa syudad sa Bacolod. Aprobado na sang headquarters sang Philippine National Police ang yang gin-request sang Bacolod City Police Office nga gun ban sa tion sang Mascara Festival sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. So suno kayo Police Colonel Thomas Joseph Martir, aplastado man ang ila sining nga seguridad sa festival labi na pagbisita sa First Family kang ni Vice President Sara Duterte Bombo Dennis. So ginaprobahan na ang gun ban kasubong man signal jamming nga mag-umpisa subong nga adlaw October 22 Bombo Dennis, no. So ang bali ang gun ban Bombo Dennis 7 days ini siya. So nagligad pa kita sila nagahulat. Yes, Bombo Dennis. Katrasado sa aton nga PNP headquarters no, di ba? So tan-weekdan pa rin nga semana gin files sa aton BCPO nga ipatuman ang gun ban o Mascara gun ban diri sa Bacolod. Kahapon na yan nagpagawa sang approval aton nga PNP. Amo gid gani Bombo Dennis, no. First week pa lang sa October as nakita sa katapusang Bacolod City Police Office kung mayara maging sang gun ban Bombo Dennis. So ikumpirmar nga mayara sang gun ban pero nag-request pa lang ini sila Bombo Dennis, wala pa sang aprobar pero kagahapon nagwa na nga ginaprobahan sumugod October 17 Bombo Dennis, no, until October 23 ang gun ban. So 7 days no ang gimpatuman nga gun ban kag Bombo Dennis bisan pa nga ang imo sining armas no o kon mayara ka sang permit to carry firearms outside residence. So sa gihapon Bombo Dennis ini siya suspended. Ang pwede lang nga makauyat sang mga ila sining mga armas ya Bombo Dennis amo ang PNP, AFP and other law enforcement agencies Bombo Dennis nga naga-perform official duties kag mga agencies nga prescribed uniforms amo ang pwede lang makauyat o maka-carry sa mga firearms Bombo Dennis. So wala bisan na may permit ka pa hindi ka pwede magdala sa armas Bombo Dennis. Kay timay man kay so far since actually sa pitsagit ng inaplayan sa aton BCP yung Mascara gun ban supposed to be starting sa October 17 no sa nga tinikdan nga Lunes. So gali kita kahapon na nagwaan niya approval sa PNP. Do wala man bubo kailangan na dakpan nga nagadala sang armas no since October 17 until kahapon bumukailan no sa mga pag-check naton sa aton nga mga kapulisan diri sa Bacolod. Yes, Bombo Dennis, no. So far wala pa kita may nabaton nga mga reports nga gikan sa aton sini nga mga kapulisan nga mayara na sang nadakpan sa pagdala sang armas Bombo Dennis, no. So at least pala ang ginapatigayon yung mga checkpoints sa aton sini nga mga kapulisan successful gikan mikiti wala ini sila sa may mga nagkaladakpan nga nagadala sang firearms Bombo Dennis. Kay bisan pa nga hindi na aprobar Bombo Dennis ang pagbitbit no o kon ng hindi wala pa pala na hatagan na aprobasyon ang wala pa na aprobahan ang gun ban sa gihapon niya kung mayara sang ang kapulisan naton nga madakpan nga mayara sang may madakpan nga nagadala sang armas Bombo Dennis sa gihapon ini pagadakpon ini nila kapin pa kung wala permit. So amo na ni ang pagbayular sang RA 10591 Bombo Dennis. Bagay ti may magaro kay daw
obedient mas mo aton nga mga pumulo diri sa Sunod sa Bacolod sa mga maskara sites naton nga Bumbo Carla bisan nga makita naton especially kagabi Friday nights mo alas 4 sing kagahon do iba niya bago pa lang pinauli alin sa mga balay lima so par Bumbo Carla do kanami lang kay way man gidlagko nga mga untoward incidents nga nagluluntad no in connection sa aton maskara celebration Bumbo Carla. Yes, Bambo Dennis, no? Mambagi nato nga nag-enjoy gid ang tanan, especially nga pag-open sa Lacson Street, no? Kagabi lang gid ini siya nag-open Bambo Dennis, so madamo sa mga banda nga mga nagpadulong didto para igalingawon ang aton sini nga mga kauturan. So nag-enjoy gid ini no kay nakita naton nga madamo kasubok kaagahon madamo ang naghalin sa may dalan Lacson. Pero at least Bambo Dennis, makita may nabalitaan nga dako nga mga insidente nga nagaluntad Bambo Dennis. Sige, balikan ta ng Bumbo Carla sa panabihin naton ka mabalita sa maintaining do gwapo kay bag-o naman ning ka-patrol car sa aton nga kapulisan di iniyan nga mga stasyon nga panggamiton Bumbo Carla. Yes, Bambo Dennis, manaton sini nga hibalon Bambo Dennis. Sige. Bambo Dennis sa manang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damo salamat Bumbo Carla, may defensor. Nahug na sa mga balita doon ni Bumbo Carla. Siling aga pagpalagay sa patuntunan Bumbo Report sa first edition. So mo nato ginapibala nato sa motor nga basuhan nato sa mga driver, mga truckers nato nga mapatuman kita karon niya sang banning na ang pagdumili anay palabay pasulod diri sa circumferential area perkamente sa may atubangan sa government center karon sapon alas 4 sugod kita sa truck ban bangod sila papatagayon naton sa electric maskara competition na iya sa may government center no halinda sa may Upper East no guwa sa may circumferential road pasulod dito iya sa may tubangay din mismo sa ato sini government center. Ganito ni ma-perform ang iya ka mga barangay nga mga patigayon sa ila sini nga competition karon sapon na start no at yala mo nga alas 6 nga hapon nga gidulom na kay ti electric maskara no ila sini nga mga costume may disenyo ini yung mga suga ti kalawayam na karon kon na aga pa gatag iting adlaw masanag hindi mo ma-appreciate ang ginatawag nga suga parts ng ilang costume ang suga mo ginatawag nga electric maskara no kay may mga suga na sila siling nga costume niya nga ma-appreciate mo sa tinion niya sang kagabihon ang manasinta nga gabi alas 6 magasugod ining aton nga kompetisyon no kung ikumpara mo sa aton dinaryo nga sa aton highlights sa buwas sa Domingo sa aton Mascara State and Real Dance Competition ti sugod tiya alauna, temprano pa. Bisan gati iting adlaw ay problema na. Kaya patutunan Bumbo Report sa first edition. Maga pa na balik makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasud-an sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang
protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Para kini pa malakit siya plato tunad Bombo Report sa first edition. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 8 minutos na nakaligid sa nga alas 5 singaga. Tis natin balikan ng dugang pagkiling mabalita ni Bombo Carla. Rekta na sa Maya pagkiling mabalita. Awa. Ang oil industry nagpatunda naman ang masunod nga semana. May ara sa pagnubo, pag-rollback. Kasunod sing daw duwa mga semana nga kadalagko man sa ginsaka sa presyo sa gasolina kag krudo. Damaligan to kadalagko sa siling nga semana or masunod nga semana sa maabot yang Oktubre 25 ginalauman nga maganubo naman ang presyo sa krudo kag gasolina. Kung daw ano kataas ang gintimbuok sa isang tanlikdan nga duwa ka semana, subong yan ginalauman nga pag-rollback kung pag-nubo sa presyo sa krudo kag gasolina, ay sustuman kay gamay, wala kalabot piso ang tagsak litro ho. So, terrible makusakaan ka tag 2 pisos, 3 pisos. Nubuan ka lang yung wala kalabot piso ang tagsak litro. So, based sa report, nga ang presyo sang krudo maganubo tagsa ka litro sang 40 sentimos tob 70 sentimos tagsa ka litro. Ginansya gyapon ni no. Ginansya gyapon na ato sini nga kuani nga negosyante. Nubo ya mo, nubo ya pila
40 tubtos tintas lang tag sa kalitro ginubo sang diesel o kung krudo sa masunod nga semana. Sa bayan sang gasolina, kung manubo ang o sa presyo sa diesel, tuman kagamay, ang sa gasolina, tuman pagkagamay ang ganubo sa lima kabinan. Ang gasolina naton maganubo, ang presyo tag sa kalitro sang 20 tubtob 50 sentimos tag sa iya kalitro mga kabinan. Ti pilar ni porsyento sa gin timbuok nga saka siniseng tanikdan nga sunod-sunod nga duwa man semana. Si Pabla sa crudo 40 tubtos 30 sentimos na mo. Ang gasolina naton 20 tubtob 50 sentimos tag sa kalitro. Sa mga dati mahal pa ang crudo sa litro ng gasolina. Sa una gapanghakro yung mga mga tag-iya sa masalakyan na gamit sa gasolina kaya terrible ka timbuok sa presyo. Ang crudo lang abiti problema sa aton nga sektor sa transportasyon kaya mostly sa aton nga mga public utility vehicle gagamit sa crudo. Subungya baliskad, ang crudo mahal pa sang sa gasolina. Sabagay, mahal gyapon bisaya tod mas taas ang presyo sa crudo sang sa gasolina, mas mahal gyapon ang liguan sumo sa presyo. Di ba? Dako gyapon para mo sa mga nagdiligad nga mga tinuig. Mo na ekspektaron sa aton nga mga koturan, mga panag-iya sa masalakyan, mga driver naton nga may arag kita sang magamay lang nga pagnubo sa presyo sang crudo kay gasolina sa masunod iya nga semana. Petsa 25, kay mostly kada Martes nga daw, amo na yung pagpatigayon sa price adjustment sa aton nga mga presyo sa nagapango ng produkto sa petrol, particularmente sa aton sining gasolina kag crudo mga kabinan. Every Tuesday na ang either pagsaka or pagpanaog sa presyo sang mga nagapaon nga produkto iya sa petrolyo. Damo pa, harapan ang kerosene ng kuning gas, ang aton nga LPG, ang iban pa nga mga petroleum byproducts, mga oil ba ni, engine oil, nga ginagamit naton sa aton masalakyan, mag-change oil kita. Ang presyo na sa mo, terrible man. Isa mo kalitro, pinakunubo plada daw, 200 sobra. Ano pag iban ng mga byproducts sa petrolyo, ning grease, gasa lang ginagamit tada. Ginapabutang ta sa mga bolt joint na sa atong salakyan para di magkudog-kudog kaya hindi magsapnot. Tiga mahal man na. Pila pagid. Basta sining ko magsaka ang presyo sa gasolina, crudo, tanan tapiktado. May salakyan ka man o wala, tricycle driver, e-bike driver ka man, apektado ka Japon. Nga man, katigataka ang presyo, sing tanan, especially sa ito, nagapanguna nga mga balaklon mga kebenan. Kaug ko sa pinagpagin natin ka mga gaan pagdamot sa buong adlaw, ning ikwamlay ning sa bahin sa eleksyon, barangay kasi eleksyon, tinaprobado na to sa aton nga presidente ning kasuguan, nga hindi na kita magpatigayon niya sa barangay kasi eleksyon sumabot December 5, 2022. After ito ko may nag-file sa petition, ining kilala nga election lawyer, nag-file sa petition niya sa Korte Suprema, na nag-question sining hagna, kining kasuguan, nga nag-postpone sa barangay kag SK election si Atty. Makalintal. Kahapon, nagpatigayon siyang oral arguments dito sa Korte Suprema. Dito, isa din sa magtambong si Comelec Chairman George Garcia. Kaya dito din payag sa Korte Suprema nga sila as of this time, hindi na viable pa para sa Comelec o Commission election nga magpatigayon sang barangay kag sangguniang kabataan election. Kaya si Pablo to, dalang-alang din man mo, December 5 ng schedule ta, managtapos sa bulan sa Oktubre, kaya supposed to be tani kung nadayon ini, sa nagligad pa yung, petsa ka naton nga na-set nga
October 6 na matong sa calendar of events sa commission election October 6 ito muna ng adlaw sang filing sang certificate of candidacy sa magpapili sa barangay kag SK Makapinan. Galing pa isolid to bago ginatalaka ito ang gina-finalize pa to sa Kamara kag sa Senado ang final version to suspend sa ato siling barangay kag SK election. This only na aprobahan gid na pirmahan sa presidente nga i-cancel o postpone next year bulan sang Oktubre mo ang pitsa ang bulan naging set sa barangay SK election sa masunod iyang tuig mga kaibigan. Kahapon na senator mo ni nangin resulta sa ibitayon nga oral arguments sa petisyon ang naging passing election lawyer challenging sa Republic Act 11935 nga nagamando sang pag-postpone sining barangay kag SK election resetting sa maabot nga bulan sa Oktubre sa masunod iya nga tuig mga kaibigan. Kahit isunod sa kay Comelec Commissioner Garcia nga ang Comelec naguntat na sa pag imprinta sa mga baluta. Mga kaibigan, after gaging pirmahan ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ining Republic Act 11935 nga nagamando sa pag-suspend sang barangay kag SK election. Kaya tumuduban mo, may mga baluta na to gani. Milyon na kabalutang na tigaan nga may imprinta sang Comelec mo. At isunod sa Comelec, hindi man imprinta ng mga baluta, pwede man magamit yapon sa masunod na to niya nga October next year nga barangay kag SK election. Kaya nga ito barangay kag SK election is manumanom lang niya mo. Mano-mano niya, hindi niya shading kumpara mo sa nasyonal ng ligad nga eleksyon naton. Mano-mano atong barangay kag SK election. Kaya pwede mo na gapon magamit. Nga mga nang printa na nga mga mga baluta supposed to be para tayo sa aton December 5, 2022 barangay and SK election. 18 minutos na nakaligad yung stock na alas 5 sa gadista. Balikan na dugang pagkain ka mabalita. Dugang pagkain ka ma-report ni Bongbong Carla Defensor. Anom ka mabago ang patrol car para sa Bacolod City Police Office. Sino ayan ang mga police station na mga kagamit ng gwapo nga patrol car na ton. Mitsubishi Strada pick-up. Terrible. Aray pang detalyaw kay pinapagkikadugang mga balita na tipo ni Bombo Carla Defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning, kabak! Yes, Bombo Dennis, suging pasalamatan sa City Director sa syudad sa Bacolod, o sa Bacolod City Police Office, ang anong ka mga strada mobile patrols na ginatag sa syudad sa Bacolod, Bombo Dennis. So nabaton sang DCPO ang anong kabag-o nga mga mobile patrols ini paggagamiton sa Bacolod City Police Station 5, 9 kag 10 Bombo Danis. Ang duha igahatag sa Mobile Force Company and the Mobile Force Batalyon kag sa Traffic Enforcement Bombo Danis. So amuni ang anom ka mga salakyan nga igabutang sa mga police station kag sa mga Mobile Force and Company Force Batalyon kag Traffic Enforcement Bombo Danis. So ini mahimo nga magamit sa pagpatuman sa security measures sa tion sa maskara timing gid Bombo Dennis. Susunod kay Sir Police Colonel Thomas Joseph Fortier, ang mobile patrols ang kabahin sang ginpromesa ni sang ila sini nga Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga gintuman man sini Bombo Dennis. So amo ni ang ginpromesa ni Mayor Albi Benitez sa aton sini nga mga kapulisan na pagdadugangan ng ila sini nga mga patrol cars sa Bombo Dennis. Kaya ang 1 to 8 Bombo Dennis nga mga police stations yan nakabaton o kung na may ari na ni. May ara na ini sila ya. Nga Bicol, Bombo Carla, di ba?
Yes, Bombo Dennis, pero same man mo, strada man Bombo Dennis, ang ila sining mga nabaton. So subong ti ang 5, 9, kag 10 naman, amo ang ginhatagan Bombo Dennis. Dumay ni ates timing sa aton nga pan nga highlights sa Mascara facility na to na additional nga mobility kag visibility ni sa aton kapulisan mo Bukarla. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no, kay ti way labot sa mga nauna nga mga ginpanghatag sa ila Bombo Dennis, hindi naman niya dugang naman ini, no. So far so kung taon na to na duwa na ka mga salakyan ang kada station ang gindugang nga bag-o nga salakyan na Bombo Dennis. So una iniyan naton kagapon nakita ang ini nga mga salakyan sa may magsaysay Bombo Dennis. May flyover, dalom. Oo, sa may dalom sang flyover, no. So, check daton sa BCPO. So, wala pa sila information, Bombo Dennis, kay tungod nga sa aga na to nakita sang hapon ini sa ilagi na turnover. So, nalipay gid ini sila kay tigugang din nga patrol cars para at least nga ang ila sini nga police visibility ma-maintain diri sa syudad sang Bacolod. Bumukalaki ka damo sing dapat kung mas madamo nga patrol cars sa police station, mas maayo kay ni mga police station nato Bubukarla may mga madamo ka malagpad nga area like sa aton nga like sa aton station 1, no? Station 1 dan sentro sang syudad, kadamo sa mga barangay nga sakop sila to mas kinano pag mas madamo nga patrol car like barangay ito da barangay station 10 kalapad sa area da Dumanan, Felisa, ano pa barangay sakop niya ka mga lagpad. So dapat damo mas na patrol car dira para test ang mobility sa atong kapulisan. Season 5 sa Granada pati may ara man na Alangilan, Granada no pag mga barangay nga sakop diya nga ka mga lagpad nga mga lugar na. So nami ni no gabay pa to pila sumong kada police station may guro 3, 2 pinakanubo. So mas maayo pag madugangan guro Bubukarla mo. Yes, sakto gid Bombo Dennis, no. Kay so far so nakita naton ang bag-ong puti nga patrol car ang ginagamit ini nga strada sa ila sini nga paglibot-libot diri sa syudad Bombo Dennis. So mas payo pag nga madugangan Bombo Dennis, no, para at least nga especially sa mga area sa mga police station nga mayara sa mga barangays nga mga dalagko, para at least nga hindi lang sa isa ka barangay Bombo Dennis makapadulong ang patrol car. Hindi, pati pagin sa isa ka barangay Bombo Dennis, kaya kung kaisa tigil pasunod na nila, check yar ang mga barangay. Itungod nga, tutay lang man nila sini nga mga patrol cars Bombo Dennis. Pero sa gyapon, diskandutay ang patrol car, makita man naton Bombo Dennis nga nagalibot ini sila sa syudad Bombo Dennis, no? Kapin pa kung gabi, kag kung kaagahon, bisgan adlawon gani Bombo Dennis, libot ini sila kag subong nga daan yung mga tinion madamo kita sa may makitaan yung mga kapulisan nga ara sa dalanon ay ang augmentation nag-augmentary ang PRO6 ang NOPO. So ang na-augmentary daan sang PRO6 Bombo Dennis masobra na sa 1,000 na Bombo Dennis, no, tidugangan pagid sa kapulisan sang NOPO, kadugangan pagid sa kapulisan diri sa BCPO. So siguro mga 2,000 ka mga kapulisan ang yari na diri Bombo Dennis. Pati may na, test the more the better kuno para test ma-maintain ta ato sa linya peace and order Bubukarla. Yes, sakto gina Bombo Dennis, no, kagka ate ang ato na lang gid kini nga pakabayon nga kabay pa nga matapos ang Mascara Festival, wala lang gid sa mga insidente nga magluntad Bombo Dennis. Yes, Bombo Dennis, sa may report gikan sa patrol ni si Bubukarla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Kusista to proud na proud sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Tama salamat Bubukarla may defensor may man kung amat dugang amat damo aton ta mga patrol car so tagsa naton niya ka mga police station no napulo naton ka mga police station sa Bacolod Bacolod City Police Office aton nga Mobile Force Company, City Mobile Force Company naton, ang aton nga traffic, management unit naton, team yun naton. Kaya sa pwede naton mga kabenan, dapat ang inibala mga traffic investigator naton, dugangan tanay guro, tagsa ka mga police station, kasi makita naton, isa lang ang nag-duty, nga traffic investigator naton, kasi kung damo sa mga
aksidente nga nagkanabo ay gusto ti madugayan ka pahulat no kay pasunod lang na mo kung dito una sa aton traffic investigator kung nagtanaw sina dire kung kadamo nga aton sila nga mga patrol cars dapat guro matraining naman ta no dugang nga mga traffic investigator nga ibutan ta sa aton tagsa ka mga police station no nami guro sa kada tour of duty nila bidra duwa ka mga traffic enforcer traffic investigator ang nag-duty para kung may mga sunod-sunod lang mga traffic accident, hindi na maghulat pa sing inuras ang iban para yung maabtan sa aton nga mga traffic investigator. Kaya kung sa may mga insidente nga sunod-sunod, 3, 4, mga minor mo lang mga traffic accident, prodikan lang sa traffic investigator, tingko siya kung ka-4 ka, dungayan ka pa, kahit unahon na yung 1, 2, 3 mo, pasunod. No? Pero kung may 2 or masubra pa, ka-traffic investigator duty sa ating mga police station, namin pag-inigit is madasig, bala, kung ikaw dito ka, amo nga district, imo dre, kung may arada, ikaw responde, ding area, imo na dre, kung daway ka to aksidente, simo, kundi sa ako niya, kay damo di sa area ko, pwede ka man i-augment. At least, bala, hindi magdugay, kasi natin, tingko sa kung gadugay man ang pag-abot sa traffic investigator sa area, nag-cause paginisang kwan mo sa pagpugok sa flow ng traffic. Kaya hindi mo na matandong sa rakyan sa tunga sa dalandra until nga matapos ang investigasyon sa traffic investigator, makuhaan sa mga picture, makuhaan sa mga detalye, kung ano dra. No? Hindi mo na mahimo sa mo, hindi mo na matandong dra until nga matapos ng investigasyon. Kung dugay pa yung mga bot ito, may 2 pa, may another 2 pa ka traffic accident, nga responderan sa traffic investigator, kung ika-4, kay mga tigulat ka kita. Umarag ko sa nga may mga instansya, nga matigat, doon kagina pa man na din ang aksidente, way pa traffic investigator, din nagkanto, tigo sa gali, may mga una, bla, nga mga traffic accident nga responderan sa mga traffic investigator, amo na ang dilatar ang pag-responde na dito sa isa naman, nga sinata nagatuga sang paghinay sang flow iya sang ato sining mga salakyan. Especially kung ari kita sa mga mayor nga dalanon, major road sang siyudad sa Bacolod, ati pulupog kagid especially subo nga daw may mga rerouting kita, kung sa may aksidente dila sa mga area nga mga ginapat gayud naton sang rerouting, mas nagadilatar pagid ang aton sining mga flows ng trapiko kung madugay mag-abot ang traffic investigator. No? At hindi ka man basta-basta maka-traffic investigator kung hindi ka kaagis ang rigid nga training. May mga ibang gani schooling. Hindi mo hindi man basta-basta kung mag-siling ka ma-traffic investigator ka lang. Gina-eskulahan man nila, ginatunuan man nila ang pagka-traffic investigator. So, do hindi lang basta-basta nga hapon ko lang daw traffic investigator ko. Hindi niya pwede. So, dapat guro matraining na makita, mahanas na makita sa dugang mga traffic investigator para sinaton na mas madamo, mas manami. Para hindi tayo ma-atrasar la perme, hindi tayo madilatar, hindi mapiktuan sa lala ang flow sa aton trapiko sa tilion nga may ara sa madamo nga mga vehicular accident. Kaya iba nyo ito, ginagmay man na po, kaya nanaw na nila sa insurance mo. Muna ginatawgan nila sa traffic investigator para ma-documentarize kay nanaw na sa pag-file nila sang claim nila sa insurance. Muna nga, sige mo ito kagamay man na, daw ka minor man lang, way pa na iya makpanak, iti muna iban mo, gusto niya nga ma-investigaran ma-documentarize kay kinanol nila sa pag-claim sa ila sininga insurance. Muna kung nga ginakatuan sa atong traffic investigator, ang mga nagaluluntad nga mga vehicular accident mga kaibigan. Muna kasi makita ta sa area sa Station 3, Station 4, Station 5, no? Sa mataimingan mo daw mo lang gapon ang duty ng mga traffic enforcers o traffic investigator. O dapat dugangan tani gro kung pwede pala makabutang tag 2, 3 investigador sa traffic ko mas maayo mga kabinan.
Oras ang mumura dyan Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos sa nakaligas na alas 5 sa agad. Takbo ito sa aton nga sensation, participation na ton, Bombo, Radyo, Iloilo, Bolonta. Ha? Mga nagapanguna man to nila yung mga balita. Sila tagsa ka mga area of responsibility. Dapat ka mo stato pagtutok kaya sa probinsya sa Iloilo. Sining ila kaso to sa suspected nga ESF case nila dito. Dito ya sa may banwa sang uton, terrible man kita dia terrible na ito magpangudala. Ambot dito sila, kamusta man ila sila nga pag-preparar man. Of course, sa pila naton ka mga koturan, nga sinaton bla mga naga-travel, especially subong adlaw, buwas nga adlaw, alin sa Panay, alin sa Iloilo, alin sa Gamaras, buhati mga bantugunda nga mga pagkaon, bantugunda nga mga siopaw dara, pork siopaw, buhati ginalay pagduludal. Adria, kay pinapagid ng mga pagkaon nga may ingredientes ng baboy, karne sa baboy, bawal gina makabanan nga dalaw mo diri sa Negros, dalaw mo daan niya sa sunod sa Bacolod especially kung haling ka sa area sa Gimaras o sa isla sang Panay. Bagay namin tadang ila kuno nga kilala nga siopaw mo. Ibla, bawal anay kung gusto ka magkaon sing pork siopaw to sa kilala nga baligyan sila kadto ko dito lanay kan hindi na padala diri sa Bacolod kag probinsya sa Negros Oriental na kaya hindi kinaya kagwada sa aton nga puerto. Mga kabinantes liko dako gini nga problema nila to, no? Sa ila sini nga industriya iya sa baboy, sila sini nga hog industry. Mga kabinan, no? Amo na sinita nga balatian to sa sapat, di mamapunggan, amo na nga aton nga mga veterinary office sa maning pagtutok man, nga gina-checkyar ang makasapatan kung anong mabalatian, basta makalalaton nila nga mga balatian nga makaguba sa industriya, particularmente mga di lang aton di hog industry sa Negros po, ang fowl industry naton dere, ang mga inugbulang manok, whatever dako man industriya dere sa Negros mo, kita mo mga malabayan mo sa mga nabukid nga porsyon sa ato sa probinsya, malagpad nga mga nga mga manukan sa mga inugbulang manok. Ginahalay na pilakteriya. So, di ba nang industriya di sa aton sa probinsya sa Negros Oriental, kaya manok kuno nga inugbulang elis Negros, terrible mo, dalaw mo na sa Manila, dalaw mo sa Luzon, dalaw mo sa mga bayan sa Pilipinas, ginaagawan, iwas naman sila manok, inugbulang halin diri sa Negros. Kaya maayo yung aton diri nga breeding, so mo na ginapot sinama naton kay budlay man kami ara kita sing balatian nga mag-efekto sa aton siniya nga industriya sang mga inugbulang nga manok kay damo man din nagasandig mo, nga makaturato nga pangabuhi, mga handler, mga nagatipan, nagabubod sa manok sa mga cock farm, nga nag-ubra dira, damo kita na go of course, sa aton man nga mga kauturan nga sigud man niya nasandig ang ila sini nga pala nga buhian mga kabanan. 34 minutos na nakaligad yan, nakalabay stock na alas 5 sa nga aga. Dogang paginaton nga mga talakayan, dogang paginaton nga gaan pagtamod sini nga aga mga natin siguro makatabig ta dito sa aton nga mga association sa Western Visayas mga kabanan. Bila paginaton ka ibalo magkaroon ining dogang pagin nga mga information of course karon na sa aton sining pagtutok man sining bagyo magkabilan ka of course sa painsang P-box ang pinaka-latest karon gid pag report sang P-box mabina sa pagbantay man sang Bulkan Taal na may ara sila sa mga 19 kay mga mahinay ang mga burst o paglupok ang na-record sa Bulkan Taal mga kaminan. Kada sa mga bulkan sa mundo nag-ulo aktibo naman ako. Sige lang, ate ara madaton nga P-box ang nagabantay sa bahin sa aktibidad sa atong mga bulkan kung sa Bagyo, ate ara man ato sining pag-asa mga kaminan.
ginalauman nga damo-damo pa pila pa ka mga bagyo ang aton nga ginalauman nga magasulod no sa Philippine Area of Responsibility siniya o before antes matapos ining tuig 2022 Oktubre pa lang ta, may Nobyembre pa, may bulan pa sa Disyembre mga kaibinante. Subong ginabatera ito nga bagyo muna sa Bagyo Obet dito ya sa may Luzon extreme northern Luzon ngati bulo igyo ito subong ang kuano ang area sa Batanes mga kaibigan. Ito gini mga kuan o tama naman mga kaibigan ning bagyo nga si Obet. Takboy tanay. Kita. Welcome and good morning Bacolod. Yes, good morning Bombo Iloilo, Bombo Western Visayas. Din nga mo niya madalag ko mga nagapaunaman nga mga balita lokal address pribot sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad niya sa Bacolod sa buong adlaw tingin nalauman masagin masadya paginamon din selebrasyon niya sa Mascara Festivity bangod sa buong adlaw kon karon sapon magapatigayon na kami sa electric mascara competition 13 ka mga barangay diri sa may syudad sa Bacolod ang magapa-indis magapasakop sa electric mascara competition nga hiwaton sa government center no di ginalauman malopektuhan diri amon flows and traffic namon particularmente mga dikargo nga truck mga truck na dikarga sa tubo from Central Negros sa Southern Negros going sa Northern Negros sa mga sugar mill namon diri kay di ginang rutan na malabay sa amon Seco Provincial Road tubangan sa government center so closure igasira inanay sa mga salakyan particularmente sa mga tracking sang dalan sang Seco Provincial Road tubangan sang Government Center las 4 sugod karon sa hapon bangon sini amon electric mascara competition. Ang First Lady Lisa Reneta Marcos kag sumumanias ni Bata Awa are di kapon nag-abot sa amon syudad sa Bacolod para mag-enjoy man ka magtambong sini amon nga Mascara Festivity. So far, since nga nagsugod kami dire sa amon Mascara Festivity sa may syudad sa Bacolod October 1 until kahapon, until this time, so far, so good. Wala sa mga untoward incidents nga nagluntad in connection sa amon sa ring Mascara Festivity dire sa may syudad sa Bacolod. Kaga, of course, kabahin man gyapon sa amon security preparation ti kapon may dugang po kami diya bag-o anom ka mga gwapo kag brandyo nga vehicle nga patrol cars nga ginhatag sa City Government to Bacolod sa Bacolod City Police Office so dugang ining mobility kag visibility sa amon diri kapulisan especially subong nga na kami sa highlight sa amon sa activity sa Mascara Festival. Duga pagid nga mabalita amon diri nga Provincial Veterinary Office upod sa amon sini Task Force ESF, Joint Task Force ESF sang syudad sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental kahapon naging masako sa ila sila information campaign, information drive kadamo sa mga lugar nga ipamutangan la sa mga tarpaulin ni mga ara abiso sa mga kotura naton pagpanghanda kag pagpaiway nga masudlan kami diya sa African Swine Fever kon ESF diriya syudad sa Bacolod nga probinsya sa Negros Occidental. Ang amon nga Joint ESF Task Force nagpamutang sa mga abiso tarpaulins sa naituay nga malugar sa mga coastal barangays namon sa mga merkado sa mga provincial boundary namon diri sumuman sa mga banwa lang nga ginapatayon nga mga animal auction kag sa mga public markets namon sa mga slaughterhouse para yamangin aware ang pumuloyo sa sining African Swine Fever. Kaya isang maglupok dira ang suspected nga kaso sa ESF dira sa may banwa sa Oton Bombo Lilo, Bombo Western Visayas ginhugtan paginamon di nga pagbantay hindi kami di malutsan hindi kami di masudlan sa African Swine Fever diya sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad iya sa Bacolod. Isang nagligad nga si Mana sa first 2 days namon sa
pagbaning gani ng makasulod diri sa probinsya ang sunod sa Bacolod sa mga produkto sang baboy halin dira iya sa Gimaras kag Panay mga sobra to 20,000 pesos nga balor iya sa nga mga pork products, pork processed food. Ang natigayon nga ma-intercept dire sa may Bridco Port halin dira iya sa may Isla sang Panay. Ate subong nga nag-enjoy kami gyapon sa amon diya nga kwan kay Juan Samon Hog Industry bangod kay ti ESF pre kami igapon kag damo sa mga probinsya espesiyalmente mga dalagko nga mga negosyante sa Luzon di pagyapon niya padayon nga nagabakal sang baboy diri iya sa probinsya sang Negros Occidental. So far, Bombo Radio Lilo, Bombo West Misaya sa mga namon ng mga dalagko, mga nagapauna nga mga balita diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bombo Iloilo. Madamo gi salamat Bombo Danis, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man ka, good morning, Bombo Radio Iloilo, Bombo Linsi, mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon sa may banwa sang Kalibo kag kabugusan nga probinsya sang Aklan. Kapin sa 4,000 or mas sobra 4,000 nga kapulisan ang iga-deploy sa bilog nga Wasam Visayas para sa luwas nga obserbasyon ang sang Piesta Minatay. May kabilugan nga 4,204 nga kapulisan ang iga-deploy para sa All Saints Day kag All Souls Day o kon Piesta Minatay sunuman sa Police Regional Office 6 o kon PRO 6 kag inigin pahayag ni Police Major Mary Grace Borio ang tagapagpamabas ang PRO 6 kag wala pa na lakip sa nasambitan nga numero ang ini nga mga force multipliers nga nagalabot man sa 9,888 mga volunteers magalin sa mga civic organizations, barangay tanod, kag iban pa. Ang PNP magabutang man or magabutang sa sininga Police Assistance Desk sa prente sa mga sementeryo kag sa mga lugar nga mayara gid no kinahanglan no mga nagakinahanglan dito so meaning ini part sang deployment Bombo Lindsay, Bombo Radio Wasam Visayas sang kapulisan. Kag sunod sa iya, wala pa man natumod nga makabig nga threat no sa seguridad sa nagailapit nga Piesta Minatay diri sa bilog nga Western Visayas. Samtang sa dugang namon nga mga balita diri sa amon sa may banwa man sang Kalibo nagpagawa na kahapon sa sini nga executive order ang amon diri nga mayor sa banwa sang Kalibo kay damo na nagapamangkot bala kung ano ang plastada sa maabot nga Piesta Minatay. Di kahapon giningabot ini nga executive order nga mando sang mga guidelines sa sini nga pagbukas sang mga sementeryo pribado kag pampubliko nga sementeryo diri sa amon sa may banwa sang Kalibo. Base sa executive order, Bombo Lindsay, Bombo Radio Wasam Visayas, ang ini nga mga sementeryo mag-open alas 6 sa aga, kag mag-close ini alas 9 sa gabi, maghalin Oktubre 31 hasta Nobyembre 3, 2022. Ang mga pribado nga sementeryo, pwede sila to mag-implementar sang lain nga operating hours, pero kinahanglan nga alas 9 sang gabi, nakasarado na sila. Hindi man pwede no magdala sa sininga mga dibotelya nga mga ilimnon no sa sininga sementeryo alcoholic kag non-alcoholic drinks sa Bombo Radio Wasam Visayas. Ginabawalan man ang mga bladed weapons, ang ininga mga baril, explosives, mga unlicensed firecrackers kag iban pagid nga cause bala sang danger sa publiko. Bawal man ang magpabilin overnight no. Kama naman bawal man ang ini nga mga mabaskog, magahod nga mga music or mga karaoke no kag ini nga mga sugala. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon man nga may banwa sang Kalibo
ang inibalang live-in partner sang siningagin na buno patay bangod lang sa lighter, no? Diri sa may amon nga Banwa San Kalibo, ang live-in partner sang sininga biktima nga si Jael Custodio 31 anyos kag residente sang Talon Altabas apang presente nga nagatiner diri sa may barangay Andagaw Kalibo kag ginapabutyag sang iya nga live-in partner nga pursigido gid siya nga maga-file sang nagakaigo nga kaso kontra sa suspect nga si January Jacob 35 anyos sang barangay Bulwang Numancia. Kay man mabahol sigon nagakadulaan no para sa ilang nga pamilya ang ini nga nasambitan nga pagkamatay sang iya nga live-in partner. Kay nagkadto lamang to sa baraka ang biktima para magsindi tani sigarilyo apang wala nagpasindi ang tag-iya. That's why nga nagbakal ang ini nga si Custodio kag nakit-an ini sang suspect no nagkadto ang ini nga suspect kag magahulam tani lighter para man makapanigarilyo apang wala to imaw ginpahulama kag nagbaisay to sila wala to ginpahulama sang lighter ang ini nga suspect nagbaisay to sila hasta nga nakit-an sa CCTV footage nga ginbuno na lang sang sini nga suspect ang ini nga biktima. Ang live-in partner porsigido gid nga mag-file sang sini nga kaso. Amo ni so far mga balita manamon diri sa may Banwa San Kalibo kag kabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolinsi. Madamo nga salamat Bombo ninyo Bombo Radio Kalibo sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Ay mga Bombolensi, Bombo Radio Western Visayas sa madalagkuan naton kabalita diri sa Rojas City, Capi, subong tinak nga from alas 4 sa aga tubtob alas 8 ni sang aga. Padulom ang probinsya sang Capi kay total blackout. Wala sang supply sang kuryente, no? Ang kabanwahanan diri sa probinsya kasubong man ang sudad sang Rojas sa abiso sang Capiz Electric Cooperative namon alas 4 ni sang aga tubtob alas 8 sang aga pangod National Grid Corporation of the Philippines o kon NGCP ang magpatigayon sang wood pole replacement program. Yung mga poste balang ati poste kahoy nga poste sang World War II pa rin nga mga poste nga ati ginapang islan sa karon sa aton nga NGCP hay ti kananglan nga i-off ang supply sang kuryente diri sa Capiz para safe ang operation sa aton nga mga linemen. Ay ti sunod to sa Capelco gina de-energize ang tanan nga feeder lines sa diri sa probinsya rason nga maka-experience kami sa karon sa total power service interruption sulod sa 4 ka oras. Hindi basta wala sa supply sang kuryente pati tubig apektado ni iti nga daan ang amon nga MRWD nagasaligman sa supply sang kuryente nga ginhatag sang Capelco kay samad ang ilang generation or generator set. Samtang sa dugang paginamon diri nga balita o ang aamon diri nga pila ka mga laborers so pagabot sa Tigkalalag ang fully occupied na ang amon diri nga mga manog tiltig pala sang lapida ang wala nagabaton sang transaksyon kay kadamuon sang nagapaubra sang lapida sa part naman yan sa mga nagapanang panglimpyo sa mga nitsor amon diri sa mga public cemeteries ay ginalantaw nila ning opportunity para at least magkakuhaan sila magkaganar sang kandidat especially subong ati daw balik na sa normal bukas ng amon ng mga public and private cemeteries diri sa bugos nga probinsya sang Capiz. Iti depende na lang sunod diri kung pila ang igabayad sang nagapalimpyo abi sa nitso kung sa tawag sa patso no sang isa ka himata. Samtang ang pila namon diri ka mga barangay sa nagapatigayon na nagasunod na sa memorandum circular sang DILG 2022-031 nga dapat magpatigayon sila sang state of the barangay address o kon SOPA sa ilang nasakupan para is mabalaan sa mga pumuluyo ano ang ilang nabuhat sa sulod sang ilang termino. Ipabugal man nga ginpagigbahin sa Mondri nga alkalde sa Banwa sang Mayon nga naeleher sa bilang Presidential Advisor for Corporate Affairs. May kaupon niya ni sa pila ka mga
operation, magkaupod niya sa pag-akad to si Ban nga pungsod si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kag ginakabig niya ni at dako nga opportunity para sa probinsya sang Capiz kay muni si Mayor Raymond Palapajo, alkalde sa Banwa sa Mayon, elected ni namon nga LMP President siyang napilian kag na-eleher sa national nga level bilang Presidential Advisor for Corporate Affairs nga ginapupantao niya man nga dako nga opportunity para sa amon nga probinsya para at least magkuha sang koneksyon kag magkasolisit sa dugang nga mga proyekto diri sa probinsya sang Capiz. Sabat man to sang nagapamuno sa Rojas Memorial Provincial Hospital ang issue with regard sa madamo sunod diri nga mga empleyado ang mga district hospitals namon nga gin-terminate. Iti sunod sa sabat ni Dr. Lorenzo Luching nagapamuno diri sa amon nga public hospitals nga sunod diri wala niya man gid paginwala ang allegation pero sala ang term nga ginagamit nga termination kay dapat sunod diri ang gamito niya gin-renew lang ang ilang ang ilang mga panabi pagtrabaho pagsulod sa nasambitan nga district hospital kay wala sila gin-renew bangod gani nga malain ang ilang pamatasan kag hindi sa mga pasyente no nagareklamo ang pila ka mga pasyente kay tuadri nga sa administration ni Gov Castro nga dapat yang mga nurses namon ang mga empleyado sang district hospitals kag mga public hospitals namon diri ang RPH dapat mabiabihon kag ginaalaga ginatipan gid ang amon diri nga mga pasyente. Ora kadalagwan aton balita diri sa Rojas City Capiz balik sa imong Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo Reynante Bombo Radio Rojas sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita bawag sinilang gid lamang no nagpagwaya sang direktiba si President Ferdinand Marcos Jr. nga ang tanan nga mga live pigs kag pork related products halin sa Panay Island bana temporarily. Samtang ginaulat rin naton ang official nga statement sa Department of Agriculture kung bala gin-lift na bala ang gag order nga nagaprohibit o kung nagadumili sa mga opisyal sa amoy nga ahensya nga mag-grant sang interviews, mag-issue sang statements kag press releases nga wala sang ilaya nga clearance. Kay tinagasalangisag daring aton nga mga mangunguma, especially ang aton daring nga ang amon daring nga mga hog raisers diri sa may banwa sang Oton kag sa subong ang African swine fever case diri sa amon sa may banwa sang Oton naglabot na sa 58 kag natukiban sang Bureau of Animal Industry nga hindi gali index case ang ining sa may barangay Bita Norte sa may banwa sang Oton nga natukiban subong nga Oktubre kay gali September pa lang kunuya may ara na gali ang kaso sang African swine fever diri sa may banwa sang Oton. Padayon pala subong Bombo Radio Western Visayas ang ginahimo nga investigasyon sang Bureau of Animal Industry kaupod ang Iloilo Provincial Veterinary Office. Madamo patakotan ni isang istorya ugali kay ti alang-alang na gid ang akon nga sempo. Hindi ka na pagbalik sa inyo. Salamat kid Bombo Lindsay, Bombo Radio Lilo, Bombo Western Visayas. Ulo ko lang po sigmita sa ato na pagpalagad silingaga sa patutunan na Bombo Report sa first edition. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa Christmas countdown sila ato 64 diyas na nabilin bago magabot ang adlaw sa Pasko. Lata panahon din pagpalagad siya patutunan Bombo Report sa first edition. Standby na kamo sa mga balita na tipon niya sa Bombo Radio Bacolod. Inyong alagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bumbo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa.
Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamo ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takla las 6 sa aga. May aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Iyari naman ang pagdulong namon sa inyo sa mga dalalag ko bag-o. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God, it's Saturday, TGIS, Petsa 22 kita sa bulan sang Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa aton sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown, 64 dias na lamang nabilin, 64 days to go before Christmas.
Kaag makabombolito kita sa aton si mga headlines sa balita lokal. Pagpatuman sang gun ban sa nabilin nga inadlaw sang Mascara Festival diri sa syudad sa Bacolod, aprobado na sa National Headquarters sang PNP. Bacolod Traffic Authority Office nag-abiso ang sa traffic rerouting sa labayan sang electric mascara competition karon sa gabi. Samtang Bacolod City Police Office nakabaton sang 6 ka pick-up nga patrol cars kahapon. Balita national, mga importers ginhatagan sang tubtub katapusan sang Oktubre agud nga magpasulod sa nabilin nga 200,000 ka tonelada sang kalamay. President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nakigsapol sa Private Sector Advisory Council. Pagdamo naman sa mga ukon nagparehistro, ginatudlo nga kabagdanan sang delayed nga printing sa bahin sa National ID. Balita international, nag-resign nga si UK Prime Minister Boris Johnson, ginaligar nga magapapili liwat bilang Prime Minister. 133 ka mga bata sa Indonesia ginpayag nga napatay bangod sa medical syrups. Balita naman, espesyal, Khalifa International Stadium, nga isa sa mga venues ng FIFA World Cup 2022, aton bisitahan. Sa balita sa negosyo, presyo sang diesel kag gasolina maganubos ang pila ka sentimo sa Martes sa ngaga. Balita naman sa ilang pang football team sa Iran, handa na nga magatubang batok sa team sa England sa FIFA World Cup 2022. Sa balita sa entertainment, mga miyembro sang First Family kag local celebrities nakigbahin sa Masquerade Ball kagabi. Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo. Kaamoy ato aton sa mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the Second. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa aton sining nagapaunang nga balita lokal, aprobado na sa headquarters ng Philippine National Police ukon PNP ang gin-request sang Bacolod City Police Office nga gun ban sa tiyon sang Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Matier, City Director sa Bacolod City Police Office, plastado man ang seguridad sang Mascara Festival, labi na gid sa pagbisita sang First Family kag ni Vice President Sara Duterte. Sunod sa kay Martir, ginaprobahan na ang gun ban, kasubo man ang signal jamming nga mag-aumpisa subong adlaw Oktubre 22. Nagahingo naman si Martir sa mga pumuloy nga ugyunan ang security measures ang ginapatuman sa makapalisan agud nga mangin malinong kag matawhay ang paghiwat sang 43rd Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod. So far, all family na bago mo lang natapos ang conference regarding sa visit of President DPM, ng EP Sara, ito for the First Family. No? Ang aton nga gun ban is approved na. Nag-effect siya October 17 to 23. Ang kabay sa pagpahing ni Police Colonel Thomas Joseph Matier, City Director sa Bacolod City Police Office. Samtang mayara sa ipatuman nga rerouting subong nga adlaw kadungan sang electric mascara bilang kabahin sa mga aktibidad sa Mascara Festival. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Major Junji Liba, ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw, siraduho ng bangga sa Las Palmas, Burgos padulong sa Circumferential. Kadungan sini mayara sang rerouting sa Palmas padulong sa Doña Juliana, kung saan mag-aagi sa Gonzaga Street kag magagwa sa Lopez Haina. Samtang sa north naman, sa tiyon nga magsirado ang Circumferential Road, mahimo sila nga magliko sa Natuo para makausoy sa Dalan Burgos o kon mahimo man nga magliko sa wala sa Burgos Street. Ginpayag naman ni Liba nga ipaidalom sa Baning ang heavy trucks bangod sa ginpatigayunan nga road closure kadungan sang highlight sang Mascara Festival. Ang truck ban ang mag-uumpisa alas 4 sa hapon kag sila nga matamat nga pagwaon alas 10 na ang takna sa gabi. Nagapanugyan man ang bitaw head sa mga magalagaw nga lauman ang paggutok sang trapiko kag nagsuwestyon man ini nga kun mahimo pangitaan sang safety area ang salakyan kag lakton padulong sa event area agud nga hindi maipit sa magutok nga trapiko. Sa electric mascara ang aton nga mga closure will be ang lagid ang Circumferential Road from Banga Palmas, Las Palmas going to Burgos Circumferential. Tayo ko lang for those nga mga gusto maglagaw sa
Mascara or sa any event area sa aton Mascara, expect kita sa medyo may pagutok sang salakyan. Ang kabayan sa pagpahayag ni Bacolod Traffic Authority Office Head Police Major Junji Liba. Samtang nakig-angot naman ang Presidential Security Group o PSG kay Mascara Festival Director Attorney Pinky Mirano Ocampo para sa seguridad sa pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos sa Paglam Sports Complex sa Domingo nga among ulihing adlaw sa Mascara Festival. Una naman naging konfirma sa mga organizers nga mag-aabot ang presidente si First Lady Liza Araneta Marcos kag iya nga mga kabataan. Nag-post man sa SNE social media account ni Presidential Son Ilocos Norte Representative Sandro Marcos nga yari na ini sa Bacolod kagin sugata ni Victoria City Mayor Javi Benitez. Sunod sa kayo kampo, magapadagayan sang ocular inspection ang PSG sa may Paglam Sports Complex nga venue sang arena dance competition sa 17 ka mga barangay sa syudad. Mag-abot man sa Domingo si Vice President kag Education Secretary Sara Duterte. Kamagabisita ini sa Bacolod City National High School. Nakabato naman sa informasyon ng Bombo Radyo Bacolod nga nag-abot na diri sa syudad ang advance party ni Duterte. Samtang ginapasalamatan sang City Director sa Bacolod City Police Office o kon BCPO nganong ka Mitsubishi Strada Mobile Patrols nga ginhatag sang syudad sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, nabato na sang BCPO ang 6 ka bag-o nga mobile patrols. Ini ang paggagamiton sa Bacolod Police Station 5, 9, 10, Mobile Force Company, Mobile Force Battalion kag Traffic Enforcers. Suno kay Martir, mahimo nga magamit sa pagpatuman sang security measures sa tiyon sang Mascara Festival ang police patrols. Suno sa City Director ang mobile patrols ang kabahin sang ginpromesa sa ila ni Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez nga gintuman man sini. Nagpasalig manininga ang nabaton nga mobile patrols ang gamiton sa husto kag pagahalungan gid sang BCPO. Yes, so on behalf of Bacolod City Police Office, napasalamat din kami sa pagharap sa amon patrol sa aton nga very generous and supportive City Mayor Albi Benitez, and rest assured that this vehicle will be well taken care of at siguro ginamon nga makabisyo giti Mayo sa amon constituents diri sa siyudad sa Bacolod. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir. Samtang ginkonfirman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson nga may mga mangunguma nga gin-hire sa bahin sa provincial government bilang job order casuals. Sunod sa kay Governor Lacson, ginahire ang mga mangunguma bilang job order casuals agud nga mayara sila sang income. Sa karon, 12,000 ka hektarya ang unang target sa Kapitolyo sa Bago, Valladolid kag San Enrique. Mao diri man ang maayong nga rice production sa probinsya. Sunod sa gobernador, mabaton sa mga mangunguma ang first salary subong nga semana. Nagalaw naman ang gobernador nga mangin madilagon na nasabit nga programa agon nga makatindog na ang mga mangunguma bisan wala sang ayuda sang gobyerno magud mayara sang sweldo nga gamiton. Ang mga farmers, mga beneficiaryo man sang o kon mga beneficiaries sa bahin sang Comprehensive Agrarian Reform Program kag nagabaton sa sweldo nga iya sang job order casuals pinaagi sa ATM card. Nagsugod ang programa sa Tambara kung saan ginahire ang mga mangunguma agud nga magtanom sang kawayan. Ginatingwa naman nga masweldohan ang mga farmers ng sweldo kada bulan. Sunod diri kinanglan nga magatrabaho sang maayo ang mga mangunguma agud nga magmadilagon ang programa bagod kun hindi ini ang mapaslawan. Mayara naman sa naga-supervise sa mga farmers agud nga masiguro nga sila ang nagatrabaho sang maayo. Sunod sa kay Governor Lacson, may bastante nga pundo para sa 6,000 tanan ka mga farmers bagod hindi pagsuguran sa Kapitolyo ang programa kung wala naman iya sang budget. Aminado ang gobernador nga may iban nga mga programa, iban nga mga probinsya para sa agrikultura, samtang amo naman ini ang initiative sang Negros Occidental. Ang gina-target naman is 12,000 hectares. No? So hindi ko damo ni no farmers involved. Na kundi
hire na namon sila as JO. Okay? So, dira pa lang, ano na sila, no? Ga-income na sila. Kaya sa una, kung magtanong lang sila on their own, well, they don't receive any payment, no? Pero subong yan na mismo ang provincial government ang ga-hire sila. Do parang guwa sinido, kita ang tagiyas ang duta. Ang kabay sa pagpayag sang gobernador sang probinsya, Bong Lacson. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, ginahulat pa sa mga kapulisan ang resulta sang post-mortem examination sang biktima nga nasapwan dugoon. Puno sang pilas kag patay na sa sulod mismo sang iyang balay sang Huwebes ang aga sa sitio Ubay, Barangay Ginpanaan, Banwa sang Moises Padilla, Negros Occidental. Ginkilala ang biktima kay Eliseo Amparado, 58 anyos, pumuloy sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Police Major Jovito Bose, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station, nasapwa ng biktima nga nagahigda sa kawayan nga pulungkuan kag madamo sang buno sa lawas. Suno kay Bose, gindala pa sa ospital ang bangkay sang biktima agud nga mapatigayunan sang post-mortem examination agud nga matumod kung ano ang gintunaan sang kamatayon sini. Sa karon ginahulat pa ang resulta sang post-mortem examination. Ginpayag man sang hepe nga santo sa investigasyon. Ginapahayag man sang pamilya nga updanay man ang biktima kag mga kabataan nga nag-inom kun sa diin. Wala pa man ang mga ini nagbaisay antes pa man masapwan ang nga puno na sang samad ang biktima kag nagahigda kag wala na sang kabuhi. Na-recover sa crime scene ng isa ka binangon nga nagalaba sang 19 ka inches nga posible nga mo ang gidgamit sa pagpatay sa biktima. Sa karon wala pa sang lead ang kapulisan kung sino ang mga suspect nga naghimo sang krimen kag ang motibo sa pagpatay sa biktima. Daw mo lang nato ma'am, tapos during sa conduct na investigation nato, nagambal naman ang asawa ka ang mga anak na kagabi, nag-inom lang sila, then pag-inom nila, natulugan lang ata kuno tong biktima, wala naman dahil kuno kang na any commotion during sa ano nila, digging spray, wala naman kuno sila check nato kung ano bigyan makabo. Ang kabayan sa pagpayag ni Police Major Jovito Bose, ang hepe sang Moises Padilla Municipal Police Station. Philippine Standard Time, 15 minutos na ang nakalipas sa takla alas 6 sa aga mga kabombo. Amoyad to ang mga kaundahan sa ato nagapaunang nga mga balita lokal. Sabahay naman sa mga mainit-init, bag-o, dalalagko nga mga balita national, international, kaiban pa nga mga balita sa mga detalye sini aton panumbalikan. Pagkatapos, ginlamang sini. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan. Philippine Standard Time, just 9 minutos na. Nakalipas sa taklala 6 sa mga kabombo. Kagkaroon lito kita sa mga detalye na sa ato nagapaunang nga balita national. Ginhatagan na lamang sang Sugar Regulatory Administration o kung SRA Board sang tubtob sa kanapusan nga bulan ang mga importers agud nga mapadala ang nabilin nga 200,000 metric tons sa imported sugar nga ginpanugutan sa nakaligad nga administrasyon. Sa Oktubre 19, gipagwa sa SRA Board ang Sugar Order No. 3, Series of 2022-2023 nga naga-amyenda sa Sugar Order No. 3, Series of 2021-2022 nga gin-issue naman sa Duterte Administration. Sa Pebrero, ginpanugutan sa SRA ang importasyon sang 200,000 metric tons ng kalamay agud nga magamit para sa ginalauman nga kakulangan sa supply para sa subong nga tuig. Ang nauna nga direktiba natapos na sa Agosto 31 sa sininga tuig 2022. Sa latest order, ang SRA Board nga ginapamunuan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga amuman ang nagapungko ang Secretary of Agriculture nag-extend sang deadline para sa SRA clearance sa pag-release sa imported nga kalamay tubtob sa Setyembre 30, 2022 kag ang arrival date sa bisan ano nga imported nga kalamay para sa programa ang tubtob sa Agosto o kung sa Oktubre 31, 2022 nagid lamang. Ang pahig naman sa SRA Board, nakabaton sila sa request sa pagbago sang arrival date sa bisan ano nga imported sugar para sa nasabit nga importation program bangod sa vessel delays kag kakulang sang container vans nga nagaka-eksperyensahan hindi lamang sa bahin sang regionally kundi globally. Adugang pa sa ahensya nga may mga requests man gikan sa mga nagapartisipar nga industrial users kag sa international sugar trade sa ilalim sa Sugar Order No. 3 Series of 2021-2022 para sa pag-transfer sa natalana nga refined sugar padulong sa iban nga allocate sa idalom naman sang amo nga programa. Samtang nakikita sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Private Sector Advisory Council o kon PSAC, kahapon agad nga diskusyonan ang mga rekomendasyon nga nagatuya sa pagpasanyog sang local food production kag supply. Sa statement sang Office of the President, ginpayag nga ini ang ginalakipan sang digital farming methods kag mga estratehiya agud nga maimprobar ang supply chain. Ginpropose man ang pag-review sa pulisa kag estruktura sa National Food Authority o NFA sa nasambit agad nga ang ahensya ang makaoperar bilang logistic hubs. Ginpatpat man ni Presidente Marcos sa PSAC ang iyang plano para sa pag-institutionalize sa digital platform sa RAI sa Department of Science and Technology at DOST nga nagatuyo nga makahatag sa mga stakeholders ang site-specific crop advisory santo sa data nga mabaton gikan sa Diwata microsatellite. Nagapati ini nga pinaagi sa programa ang mga farmers kag fisher folks ang makaangkon sang real-time access sa farm conditions kalakip ng weather, drought kag flood forecast kasubong man ang disease detection kag infestation. Ginmando man sa presidente ang pagpadasig sang liwat nga pagtanom sa mga puno sang lubi kag ang distribusyon sang seedlings kasubong man ang intercropping agod nga mas napuslan pa ang mga duta. Sa Presidente Marcos nga sa karon nagapungko bilang Department of Agriculture o DA Chief ang nagatuyo nga mapasanyog ang food production sa pungsod kag mapanubo ang presyo sa mga food products. Samtang ginpatag naman sa Philippine Statistics Authority o PSA nga ang influx sa bahin sa mga registrants sa Philippine Identification System o PhilSys ang rason sa delay sa pagprint sa national ID cards. Sunod sa PSA Chief Dennis Mapa, wala nila ginalauman nga magatugas ang delay sa printing ang pagtaas ng volume sang registration. Patag ni Mapa nga sa Oktubre 17,
kapin 74.28 million ka mga Filipino ang nakapresto na sa PhilSys o kung nakapaidalom na sa proseso sa pagkolekta sa ila demographic kag biometric information. Sunod diri ini ang nagarepresentar sa 98.7% nga populasyon nga nagaedad 15 anyos pasaka kag 80% sa target registrants para sa 2022. Sa nasamit nga numero kabugusan nga 51.23% nakapaidalom na sa back-end identity verification nga nagadetermina sa kinaiya sa persona nga nagaparehistro. Paayag sa PSA nga ang ahensya ang naka-issue na sa unique 12-digit PhilSys number sa masobra 45 million registrants gikan sa 51 million nga nakapaidalom na sa back-end verification process. Sunog kay mapagikan diri sila ang nakadispatch o kung turnover na sa Philippine Post Office sa kabuusan nga 22.55 million PhilID cards. Samtang ang PhilPost ang nakadeliver naman sa kapin 17.6 million PhilID cards as of October 14. Pahayag ni MAPA nga bangod sa masobra 74 million registrants kag masobra 45 million generated PhilSys numbers, sila ang may backlog nga kapin 29 million. Sunod sa PSA chief, ang exceptional nga kadasig sa pag-meet sa bayan sa registration target nagresulta sa dako nga gap sa bayan sa accomplishment rates gikan sa registration nga tuman kadasig ang paghulag gikan sa back-end identity verification kag ang pag-deliver naman sa PhilIDs. Sa briefing, gipayag man ni Information and Communications Undersecretary Dennis Villorente nga ang backlog sarang nga ma-address sa sulod sang 4 ka bulan. Samtang sa ato na katapusan nga balita, national temporaryo nga ginpahalin sa pwesto si Bureau of Correction akong Bucor Chief Director General Gerald Bantag. Samtang ginaimbestigahan ang pagpataliwan sang preso sa New Bilibid Prison nga ginaaligar middleman o kon nagtawag sa mga tawo nga ginbayaran na gudpatyo ng broadcaster nga si Percy Lapid. Kahapon ginpayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya nga gikan mismo kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mando nga suspendihon si Bantag sang silang nagasugilanon sang Webes. Suno kay Rimulya nagpadulong ini sa presidente agud niya ipahibalo ang hitabo kung sa diin siyang gintugyanan nga panaugan sang preventive suspension si Undersecretary Director General Bantag sang Bucor agud niya makapatigayon sang patas sa impartial investigation sa hitabo. Payag pa ni Rimulya ginbutang sinisi anay Armed Forces Chief of Staff Gregorio Catapang Jr. bilang officer in charge sa Bucor. Sunod sa Tiglikom, indefinite ang pagkasuspende kay Bantag. Samtang ginapatigayan pa ang investigasyon, santo sa department order, effective immediately ang suspension kay Bantag, kay giniyang wala sang mabaton nga sweldo sa sulod sang 90 kaadlaw. Kinpatag ni DOJ spokesperson Miko Clavano nga kinahanglan ibutang ang kalawigon sang adlaw sang suspension sa department order bangod ini ang nakapagkit sa 2017 ruling sa administrative cases sa civil service. Sunod sa opisyal gina-require sa rules ang pagbutang sang period, gani sila ang nagbutang sang 90 kon 90-day period. Apang ini mahimo nga i-renew depende sa kalawigon kay duration sang investigasyon. Samtang liton kita mga kabombo sa aton sinigapangunan nga mga balita sa luwas sang pungsod. Sa United Kingdom, ginalantaw ang posibilidad sa pagbalik sa politika ni anay UK Prime Minister Boris Johnson. Nagapati ang mga kalyado sang anay UK Prime Minister nga madumduman nga nag-resign 3 ka bulan pa lamang ang nakaligad bangod sa kahuyanan nga ini ang magatindog sa leadership contest kasunod sa resignation sa iya sini nga successor nga si Prime Minister Liz Truss. May duha ka mga sources nga nagatrabaho sa uli nga kampanya ni Johnson sa Conservative Party leadership sa 2019 ang nagpayag nga ini ang liwat nga padalagan. Madamo naman sa mga kalyado sini ang nagapati nga si Johnson ang mahimo nga mangin unity candidate nga magadala sang estabilidad sa pungsod. Apisar pa nga ini ang napilitan nga magbiya sa posto sang Hulyo kasunod kang sunod-sunod naman nga mga eskandalo nga hindi sini madepensahan. Sang gipamangkot kung paano mapanindugan
ang standing ni Johnson sa liwat nga pagpungko bilang Premier Ministro gipag sa isa sa mga members of the Parliament nga nagkampanya para diri sang 2019 leadership campaign nga ang mga socialist ang magaguba sa ekonomiya. Gani kung wala pa ini mahangpan, dapat nga magkabalaka na para sa buwas damlag sa ila sini nga pungsod. Isa pa ka member of the parliament nga nagsuporta kay Johnson sa tuig 2019 ang nagpayag nga ini lamang ang kandidato nga komportable nga makadaog sa pareho nga conservative MPs kag miyembro naman sang Conservative Party. Kaya sa ato ng katapusan nga balita international, kanto naman kita sa Indonesia. Nagsaka na sa 133 ka mga kabataan nga napatay bangod sa acute kidney injury sa Indonesia. Samtang ginaangot naman sa health minister ang mga fatalities sa harmful substances nga makita sa medicinal syrups. Nakitaan sang pagtaas sa kaso sang acute kidney injury o kon AKI. Ang Indonesia subong nga tuig nga nagresulta agad nga magpatigayon sa investigasyon kag pagban sa prescription kag pagbaligya sang tanan nga mga syrups kag liquid medicines suno kay Health Minister Budi Gunadi Sadikin. Sila ang naka-identify na sang 241 ka mga kaso sang acute kidney injury sa 22 ka mga probinsya. Kung sa diin, 133 na ang nagtaliwan. Pag ni Budi nga ang mga otoridad ang nakakita sang traces sang harmful substances sa mga kabataan nga ginabulong bangod sa nasambit nga balatian. Pito gikan sa 11 ka mga kabataan santo diri ang nakitaan sang harmful substance nga ginakipan sang ethylene glycol o kon ethylene glycol, diethylene glycol kag ethylene glycol butyl ether na kumpirmar man sa mga ini nga ang acute kidney injury ang gintugas ang nasambit nga mga substances. Ginapayag sang World Health Organization ng WHO subong nga bulan nga sila ang nakakita sang unacceptable amount sang diethylene glycol kag ethylene glycol sa apat ka mga Indian-made cough syrup nga naangot sa kamatayon sa kapit 70 ka mga kabataan sa pungsod nga Dagangya bangod sa acute kidney injury. Samtang dito kita sa aton sini balitang espesyal, ginabantayan sa karon ang hampang sabay sa mga national football teams nga qualified nga magpakas o kung magpasakop sa 2022 FIFA World Cup. Isa diri ang hampang sa bahin sa national football teams ang England, batok naman sa team sang Iran nga padagayunon sa Khalifa International Stadium o National Stadium sa Doha, Qatar. Ato ni baluon kung ano bala ang Khalifa International Stadium o kung ang National Stadium sang Qatar. Ang Khalifa International Stadium o kung National Stadium, isa ka multipurpose stadium sa Doha, Qatar. Ini ang kabahin sang Doha Sports City Complex. Kung sa diin nalakipan diri ang Aspire Academy, Hamad Aquatic Center, kag ang Aspire Tower. Ini ang giningadlan suno kay Khalifa o kung sunod naman sa kay Khalifa bin Hamad Al Thani, ang anay emir o kung prinsipe sang Qatar. Ini ang nagbukas sa itong 1976. Ang stadium ang mayara sang 30,000 ka mga workers. Sang 1992, ang stadium ang nag-host sang 15 kampang sang 11th Gulf Cup o sa diin ang Qatar ang nagdaog sa una nga tinion. Dirigin padigay ng finals sa 2011 AFC Asian Cup sang tuig 2017. Nakabato din sang 4-star rating nagikan sa Global Sustainability Assessment System. Pinakauna naman nga stadium sa bugos sa kalibutan nga nakakuha sa nasambit nga award. Samtang sa ato naman nga balita sa negosyo, ginalauman ang pagnubo sang presyo sang diesel kag gasolina sa masunod nga semana matapos ang oil price hike sang tinilikdan nga duha ka semana. Yari ang report ni Bombo Glory Faith El Shario. Matapos ang duha ka semana nga susunod nga pagsaka sang produktong petrolyo, ginalauman ang rollback sa madason nga semana. Santo sa oil industry source, maganubo ang presyo sang diesel sang 40 centavos tubtob 70 centavos kada litro. Samtang ang gasolina naman na maganubo sang 20 centavos tubtob 50 centavos kada litro. Masami nga nag-aanunsyar ang mga oil firms sang price adjustment kada Lunes kag ginapatuman kada Martes. Epektibo sang Martes, Oktubre 18.
Ang mga fuel firms ang nagpatuman sa pagsaka sa kada litro sang gasolina sang 80 centavos, 2 pesos and 70 centavos sa diesel, kag 2 pesos and 90 centavos para sa kerosene. Ang pinakauli nga price adjustments ang nagdala sang year-to-date price adjustments nga nagdangat sa net increase nga 16 pesos and 45 centavos kada litro para sa gasolina, 38 pesos and 50 centavos kada litro para sa diesel, kag 29 pesos and 65 centavos kada litro para sa kerosene. Para sa foreign exchange rate, sunod sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar ang may baylo nga 58 pesos and 75 centavos. Samtang sunod naman sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar ang may baylo nga 41 pesos and 44 centavos, ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 51 centavos, ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 72 centavos, kag ang Saudi Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 70 centavos. Ang average sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, 65 pesos and 95 centavos, tubtob 66 pesos and 49 centavos ang presyo sang unleaded. 66 pesos and 85 centavos, tubtob 66 pesos and 95 centavos ang presyo sang premium. Kag 78 pesos and 70 centavos, tubtob 78 pesos and 95 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Glory Faith Alciario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo! Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, handa na ang football team sang Iran sa ilang nga pag-atubang sa team sang England sa FIFA World Cup sa masunod ngat bulan. Yari ang report upod kay Bombo Fons Espino. Nagilapit na ang 2022 FIFA World Cup kung sa din ini ang pataginon sa pungsod Qatar. Nabalaan nga ang Iran isa sa una nga magahampang batok sa national football team sang England. Sa karon aton kilalahon ang goalkeeper sa national team sang Iran. Siya si Alireza Zafar Berenband. Ginbunag sang Setyembre 21 tuig 1972. Siya ang Iranian professional footballer kag nagahampang bilang goalkeeper sa Persian Golf Pro League Club Persepolis kag sang Iran national team. Siya ang nangintig lawas sang Iran internationally sa 2015 kag 2019 AFC Asian Cups. Kasubong man sa 2018 FIFA World Cup. Sang 2017, si Berenband ang naging una nga Iranian nga na-nominate para sa individual awards sa the Best FIFA Football Awards. Siya ang best goalkeeper sa Persian Golf Pro League para sa 4 kasunod-sunod nga season sa Malin sang 2014 tubtob 2019. Siya man ang Iranian Footballer of the Year sang 2019. Si Berenband ang naghampang sa NAF Tehran Homalin sang 2011. Siya ang nagdebut sa Hasfi Cup batok sa Damas sa October 25, 2011. Naghalin si Berenband sa NAF Tehran sa katapusan sa 2015 to 2016 season matapos nag-expire ang kontrata sini. Kagamayad to mabalita sa patag sa Inampang, ini si Bombo Ponsespino para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sabay naman sa aton sininga showbiz news, naging star-studded ang mascara or masquerade ball ang ipadigayon sa SMX Bacolod City Convention Center kagabi. Nagtambong si First Lady Liza Araneta Marcos kay Ilocos Norte First District Representative Sandro Marcos. Kaupod sa isa kalamesa sa First Lady, Sanday Bacolod City Mayor Albi Benitez, kag ang Yanson matriarka si Olivia V. Yanson. Iyara man ang couples nga Ellen Adarna kag Derek Ramsey, Vicky Bello kag Hayden Ko, samtang nga nagtambong naman si Derek Monasterio, Elle Villanueva, Bianca Umali kag Ruro Madrid. Yara man si Sue Ramirez, ang nobya sa anak sa alkalde sa syudad nga si Victoria City Mayor Javi Benitez. Nagtambong man si Concert Queen Pops Fernandez kag si Alodia Gosheng Fiao. Nasiplatan man sa ni Alex Gonzaga kag Bayani Agbayani. Nakitaan man ang broadcast journalist nga si Corina Sanchez. Tuma naman kahugot ang ginapatuman nga security measures, labi na gid nga ginahulat ang pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte buwas Domingo. Philippine Standard Time, 39 minutos na
nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kagkaroon ditong kita sa mga detalye na sa bahin sang pinakauli nga lakat sang panahon sa aton si weather update. Live and direct gikan sa aton si Bombo Weather Center upos sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, Bombo Jazz kang mga kabombo. Nag-aamat-amat na palayo ang Tropical Depression Obet gikan sa Batanes padulong sa nakatungdan nga direksyon sa kada sigon nga 15 kilometros kada oras. Ang sentro sang bagyo ang ulihi nga nasipatan nga nakabase sa 135 km west sang Basco, Batanes. Ini ang nagadala sang hangin nga may kabasugon nga nagadangat sa 45 km per hour malapit sa sentro kag pagmadlos nga tubtub 55 km per hour. Ang mabaskog nga hangin ang mapasyagan tubtub sa 220 km gikan sa sentro sang bagyo. Ngin paidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang Batanes kag Babuyan Islands. Ini ang nagdala sang minimal to minor threat sa kabuhi kag propiedad sa mga ginpaidalom sa Signal number 1. Samtang ang bagyo ang hindi makatuga sang madamo nga pag-ulan sa bisan diin man nga bahin sang Pilipinas. Ang Tropical Depression Obet ang wala naglandfall kundi nangin malapit lamang sa mga isla sang Batanes. Apisar nga wala naglandfall ang diametro sang diametro sang bagyo ang direkta nga nakaapekto sa dako nga bahin sang Batanes kag Babuyan Islands. Sa piyak nga bahin may isa naman ka low pressure area o kon LPA nga ginabantayan ang Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration o kon pag-asa nga yara sa karon sa Pacific Ocean sa nasidlangan sang Mindanao sagwa sang Philippine Area of Responsibility o kon PAR. Ang LPA ang yara sa sulod sang Intertropical Convergence Zone o kun ITCZ o kun ang pagsugatay sa mga hangin. Ginalauman nga ini ang magasulod sa PAR makaligad sang 32 oras. Bangod sa mainit ang kadagatan kag madamo sang moisture dako man ang tsansa nga mangin bagyo ang LPA sa tunga sang masunod nga semana. Samtang santo sa track sang Tropical Depression Obet, apisan nga hindi ang nakabalik nasa kadagatan na kagpalayo sa extreme northern Luzon. Magadala gihapon ini sang baskog nga hangin sa Batanes kag Babuyan Islands kasubong man ang Ilocos sa Ilocos Norte. Ginabanta ang alas 9 o kung alas 10 subong nga aga makagwa na sa PAR ang Tropical Depression Obet. Samtang wala gihapon nga nadula ang posibilidad nga antes mag-exit ini ang mabaskog pa sa 65 km per hour kag mangin tropical storm samtang yara sa West Philippine Sea. Sa pasunod nga mga inadlaw, ang bagyo ang magatabok sa South China Sea nga tugtog nga magdangat sa Hainan Province sa pungsod China. Samtang sa antad sang temperatura diri sa Bacolod City 24 to 32 degrees Celsius nga may 84% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.1 km per hour nga may broken clouds. Metro Manila 26 to 33 degrees Celsius nga may 24% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 8 km per hour nga partly cloudy. Naga 24 to 32 degrees Celsius nga may 86% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 2.4 km per hour nga may overcast clouds. Tacloban 23 to 32 degrees Celsius nga may 92% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 0.8 km per hour nga may overcast clouds. Butuan 23 to 32 degrees Celsius nga may 95% nga tsansa sa pag-ulan. Ang hangin ang may kabasugon nga 1.6 km per hour nga may overcast clouds. Ang adlaw nagbutlak las 5:37 subong nga aga kag magatunod las 5:28 karon sa hapon. Gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Grace Lubaton para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Philippine Standard Time, 43 minutos na ang nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kag, amoy itong pagdulong namon sa inyo sa madalalako bago. Mainit-init pa ang mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong adlaw Sabado, thank God it's Saturday, TGIS, Petsa 22 sa bulan sa Oktubre 2022. There's Christmas in the air, you can feel it
everywhere. Sabay naman sa atong sining Bombo Radio Philippines Christmas Countdown. Mayara na lamang kita sa 64 dias, 64 days to go before Christmas. By the way, standby na kami sa masunod na programa, ang Bombo Report 2nd Edition, upon naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Sa gihapon, ini ang inyong mga tagbalita. Bombo Zodi Foro the Second Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati. Pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ang aton siningan news analysis may tigulo daw hindi mabalik ang yuhom. Balik yuhom, apang ang guya, daw mag-aaslom. Istriktuhon ang pagtililipon, bangod nga madamo sa mga VIP ang magatililipon. Damo ang ipatuman nga mga restrictions. Magatambong manabi ang presidente, dala niya ang first family. Ara man ang vice presidente, iga-secure man ang mga kaladtuan sini. Bisan ang mga media, limitado ang giho. Sa kada outlet, duha lang pwede kakadto. Sa ginpreparar nga lugar para sa coverage nga himuon, kay man kinahanglan ang mga VIP nga bisita pag-sekuron. Ahay sa kadamo sang restriction nga ginapatuman, ang pagbalik yuhom daw mapaslawan. Kung kisa daw makapamangkot kita sa ngalang-alang para sa kay sino bala ang ini nga kasadyahan. Ang ini nga panguna-una ang pananawan ang ipadala ni Danilo Cruz sa barangay Tangob, Bacolod City. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. 10 minutos ang nabilin antes ang alas 7 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition nadlaw sang Sabado petsa 22 sa bulan sa Oktubre sa bungatig 2022. Ika-4 ang adlaw sang Sabado sa ikanapulo nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mga nakaupo ang nyawalagad si Bombo Erlin Bayonita. Pupunta na kita sa alas 7 nga takna sa mga aga sa dulong sa inyo sang dugang nga mga balita lokal. Siyempre sa ginatutukan nato na last 2 days sang Mascara Festival 2022 diri sa Maya Syudad sang Bacolod. Karon na sa gabi amo na ning pagpatigayon sang electric mascara competition halin dira sa Maya Mega World Upper East padulong na sa Maya Bacolod City Governmental Center. That is why nga timayra man sang closure dira sang dalan sa may circumferential road para timatagan na sa Ligwa Banwa ang ining parada sa float sa mga kabaranggayan kay mostly mga numbered barangays nimo diri sa may syudad ang magpakigbahin sa may electric mascara competition na karon na sa gabi. And then ang mga dalagko naman kagiban pang mga numbered barangays diri sa syudad magpakigbahin naman na buwas sa street dance and arena dance competition sa Mascara Festival 2022.
mayara sang inspection or pag-check abi ang mga sniffer dogs sang Philippine Drug Enforcement Agency dira sa may palibot sang Bacolod City Governmental Center para diri banwa sa may electric maskara. At the same time, para sa nabilin na pangainadlawa buwas adlawa sang Domingo, agad mo gining pinaka-highlight sa ngaton na Mascara Festival. Yara sa piyakalinya, Bomo Carl may defensor sa report. Kamin. Bomo Carl. Bomo Carla. Okay, kay di syempre sinadya na lang no kaya ti subong sirado na malagani ang dalan na Lacson na Banwa and karon na sa gabi mo din ginang preparahan naton for the electric mascara. Bobo Carl, come in. Yes, Bombo Arlene. So ang PDEA Narcotics Detection Dog nagkandak ini sila sa inspection sa Bacolod City Mascara Music Festival, Bombo Arlene. So ini nag-deploy ang mga K9 units to conduct inspection and profiling sa vicinity sa Bacolod New Government Center. So ini Bombo Arlene na ini gina-enhance nilang measurement no para masigurado nga wala sang mga ma-detect nga mga illegal nga droga ang sa palibot no. So ini sa gipatigayon nga pag-inspection so negative for any presence ang sang illegal nga droga ang Bacolod Government Center kag iniging control naka-check na sila gali. Yes, Bombo Arlene naka-check na ini sila. So amo man ni ang ginapadayon kin nga pag-check sang katapos ang PDEA diri sa syudad sa Bacolod, especially nga celebrar kita subong sang Mascara Festival, Bombo Arlene kag makita naton nga daan ang mga Mascara festival sites madamo sa mga tawo nga padulong. So ini sila nag-check-yar na kag negative ang resulta sa ila sini nga pag-check-yar sa palibot sa Bacolod Government Center. So mo naman niya nagaling niya kay ang illegal nga droga ginabutang na sa bulsa or sa tawo bala mismo. Alangan may illegal nga droga pasayang-sayang nga Bombo Carl. Anong punto sila ang mga sniffer dogs dira nagapang simhot? Yes, Bombo Arlene, so amo na to detect illegal drugs. Pero amo ning aton sini nga iga follow up pagid Bombo Arlene no kay ti kung paano pagid ma-detect sa mga tawo nga nagabitbit sa nga illegal nga droga kay ti ang sniffing dog yan nagalibot lang ini sila kag check sa area parehas man to sa una nga adlaw o kon ang pagsalubong gid o kon na opening sa ang Mascara Festival, Bombo Arlene. So mayara dito nga false alarm no pero kay ti lang to no asa likod sa NGC sila ng narcotics detection dogs ni sila So hindi na pwede nila siya makadetect ang bomba or mga explosive device sa baladara, only illegal drugs sa Bombo Carl. So pwede pagid na Bombo Arlene ang mga bomba nga ma-detect Manila kay ti parehas man to sa pag-opening. Hindi kay train lang ang ido abe sa certain object mo or certain nga bagay. So kung trained lang siya for drug sniffing or narcotics, dira lang gid na siya, hindi siya ka-detect other nga mga bagay. Hindi siya ka-detect sa bangkay, ang droga lang gid na ma-detect niya. So kung trained naman na siya sa mga explosives like sa mga working military dogs, amo naman ang ma-detect niya, hindi naman na maka-detect bomba. Yes, Bombo Arlene. So mapaginingaton sini nga igafalo pagid Bombo Arlene kung paano pagid ma-detect sa mga tawo nga mayara pagid sa nga bitbit nga illegal nga droga Bombo Arlene. Oo, kay kun dira ka sa palibot, way man na siya bodra. Amo gani Bombo Arlene na butang na sa bulsa, way man na nga ibilin ko to anay, balikan ko lang karon amo na. Hindi man pwede siguro Bombo Arlene no. Pero at least okay na lang na sang sa wala gid bala Bombo Carl. Pero in fairness man sa may Philippine Drug Enforcement Agency, kung para ni sa narcotics ang gina-check nila, why na daya sila yung sa mga hilamunan kay waya ma-check ya kaya nga droga to sa bulsa sa manogamit. Amo gid na Bombo Arlene. Pero at least no, may ginapatigayon ni sila nga pag check sa palibot Bombo Arlene. At least nga masigurado man nga wala isang illegal nga droga sa palibot pero ti amo ni ngaton sila nga follow up kung paano naman. BCGC no do dagat sang tawo no.
amo gid Bombo Arlene. So why labot dira ti amo man diri kagabi sa may Dalan Lacson kay ti kagabi nag-open ang Dalan Lacson, may mga banda. So gindumog man sa pumuluyo sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlene. So hindi lang Bisan dira sa Lacson, Bacolod, no, may mga banda-banda na no kagabi. Yes, sa Bombo Arlene. So sa Dalan Lacson may rasang banda no nga nagkanto dili nagpadulong diri ng mga kilala nga mga banda ang nagpadulong diri. So makita naton nga madamo gid ang tambong sa ila Bombo Arlene. Kaga sa subong nga aga adri sa may South Road display man di gali Bombo Arlene ang Negros Occidental no. May mga booth man diri from Silay, Himamaylan, Morsha, Pulupandan, Don Salvador. So naman diri sila nag-display man sila sa ila sini nga mga baligya, Bombo Arlene. Sige, Bombo Carl, thank you, Ged. Bombo Arlene na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carl na may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Maya Defensor. Mayon na lang ning may rasang nga nag-check. Base pa man lang may rasang nga nag-desisyon. Ay biling ko to na rin ko kasi siya nga siya bubalikon ko lang karon. So, wabo na naman sa ako nato na suning mga inadlawa para din sa maya syudad sa Bacolod the last 2 days sa Mascara Festival. 1 minuto banwa na bilin natin sa ngalasa syata sa Gaston Baya kamo. Magasulod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugit. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition. Yun ay araw ng Sabado, Oktubre 22, taong 2022. Sa ating Christmas countdown, 64 days to go bago ang Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, yung mga lugar na nasa signal number 1 na bawasan na ngayon matapos dumaan na rin ang bagyong si Obit sa may bahagi ng extreme Northern Luzon ayon sa Pag-asa. Nasa 2 kumpirmado naman na ang patay sa nagdaang bagyo sa Cagayan. Mahigit 6,000 individual na apektuhan ng bagyo. Samantala naman, malit na bawas sa presyo ng mga produktong langis abay asahan pa rin sa susunod na linggo. Ang NAIA naman, todo na ang paghahanda sa pagbuhos ng mga pasahero sa nalalapit na holiday. Samantala pa rin, matapos ang oral argument kagabi, ang Supreme Court inatasan rin ang mga petitioners pati ang COMELEC at Office of the President ugnay pa rin sa mainit na issue na postponement ng barangay elections. Finance Secretary Jokno naman inamin na todo depensa ang ginagawa nila sa Philippine peso na wag pang bumagsak ito ang palitan ng 60 pesos kontra sa $1. Siba pa natin mga headlines, ang Pilipinas abay binantaan daw sa posibleng pag-angkat ng langis doon sa bansang Russia. Ilang miyembro naman ng First Family celebrities dumalo sa Masquerade Ball na bahagi ng Mascara Festival sa lungsod ng Bacolod. At sa international news naman, mga bansa ng hikayat sa United Nations na imbestigahan na ang Iran dahil sa pagbebenta nito ng drones sa Russia dumarami. Sa sports news naman, pag-deport sa mga illegal workers sa Qatar tumitindi. Dulot niya ng pinapairal na seguridad sa nalalapit na FIFA World Cup 2022. Ilang mga Pinoy napauwi na din. At live nationwide worldwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna na itong lagay ng panahon. Bombo Weather Update.
Ilang mga lugar na lang kaya ang nasa ilalim ng signal number 1 ng bagyong si Obet matapos na dumaan na rin daw ito sa bahagi ng extreme northern Luzon. Nasa Bombo Radio Weather Center si Bombo Dennis Hamito. Masaya na yung mga residente dyan sa dulong Hilagang Luzon sa extreme northern Luzon dahil nakalagpas na itong bagyong Obet na ating tinutukan mula pa nang siya ay low pressure area pa lamang hanggang ngayon na unti-unti nang nakakalagpas dyan sa bahaging yan ng ating Philippine Area of Responsibility. Ipinapakita natin sa ating data mula sa himawari ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration na ito ay nananatili pa rin dyan sa may dulong Hilagang Luzon. Ganun pa man, wala na itong gaanong epekto dahil medyo bumaba pa yung kanyang puwersa na dalang hangin. At sa latest information ng Pag-asa, lumalabas mga kabombo, mga ka-Star Nation na ito ay nasa layo ng 135 kilometro sa kanluran, timog kanluran ng Itbayat, Batanes. At yung kanyang movement ay nasa 15 kilometers per hour pero westward na ang kanyang direction at yung kanyang maximum sustained wind o yung kanyang taglay na hangin nasa 45 kilometers per hour na uli at yung gustiness ay 55 kilometers per hour. Mas mahina na ito kumpara kahapon na pumalo ito ng 55 kilometers per hour hanggang 70 kilometers per hour. So ito'y magandang balita dahil hindi gaanong nakaapekto dyan sa mga residente sa dulong Hilagang Luzon. Ganun pa man, may nakataas pa rin na tropical cyclone wind signal at ito dyan na lamang sa Batanes at Babuyan Islands. At ibig sabihin, inalis na yung tropical cyclone wind signal number 1 sa hilagang bahagi ng Cagayan at indikasyon ng improvement na ng weather condition sa naturang lugar. Sa tracking ng Pag-asa, mga kabombo, mga ka-Star Nation, magpapatuloy sa kanyang takbo papalabas ng Philippine Territory ang naturang sama ng panahon at inaasahan mamayang hapon ito ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility. Ganun pa man, hindi pa rin tayo po pwedeng maging basta kampante dahil may mga remnants o may mga kaulapan pa na ihahatid ang naturang sama ng panahon. Yung mga nahila niya na kaulapan ang galing dito sa may parte ng karagatan at hinatak. Dadaan pa rin dyan sa may Northern Luzon at extreme Northern Luzon sa mga susunod na oras. At yan ay patuloy nating babantayan dahil may gale warning pa na pinapairal ang Weather Bureau. Indikasyon na malalaki pa rin yung alon aasahan natin sa mga magdaragat o yung mga babiyahe sa pamamagitan ng tubig dyan sa nasabing bahagi ng ating bansa. Bombo Elmar? Bombo Dennis, ulitin ko lamang yung tanong, bakit hindi ganun lumakas pa ng husto itong bagyong ito kataliwas sa mga nakalipas na mga bagyo na dumaan, Bombo Dennis, lalo na dyan sa lugar ng extreme northern Luzon, Bombo Dennis? Well, ang simpleng paliwanag dyan, hindi tugma doon sa kanyang kondisyon, yung timpla ng hangin, yung iba pang mga factors na nakakaapekto. So kung mapapansin natin, walang gaanong ulap sa paligid niya. Kumbaga, hindi nag-ambag ng ulap yung ilang parte ng karagatan na yan. Walang kontribusyon na gaano para lumakas yung kanyang puwersa. And yung temperatura ng dagat ay hindi akma doon sa pag-iral ng isang sama ng panahon. Dahil ang kailangan ng isang bagyo ay mainit na temperatura para papataas yung pressure at mula dun sa vortex ng isang bagyo para manatili yung katatagan. Sapagkat ito yung parang backbone ng isang bagyo, yung kanyang vortex, yung sirkulasyon sa kalagitnaan. At pagka titignan natin ito, parang mata pagka sa taas natin tinitingnan at walang nabuo na mistulang mata itong bagyong Obet sapagkat mahina lamang siya. Nanatili siya bilang isang tropical depression at yan ay posibleng magpatuloy sa ganyang kalalagayan hanggang maka-exit na ito ng Philippine territory. Sige, marami ba bang ulan itong Bombo Dennis na ibinuhos? Siguro nasa linya na si ano to? At least direkta mismo ito sa Batanes, Bombo Dennis. Sige, kausapin natin ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council Officer in Charge. Sige noong Cesar Esdicul. Magandang umaga po sa inyo sa Bombo Radio Philippines. Live na po kayo si Bombo Dennis po ito together with Bombo Elmar and Bombo Everly. Welcome to the program, sir.
Yes po, magandang umaga po at magandang umaga rin sa ating mga tagapakinig. Good morning po sa inyo, Bombo Dennis. Medyo nakalagpas na ho yung bagyo. Kumusta naman ho kayo sa magdamag? Sapagkat sabi nga ng Pag-asa, yun yung crucial time para ho dito sa epekto ng bagyong Obet. Ano hong naranasan po natin sa nakalipas na mga oras? Yes po, tama kayo. Kagabi ho, kahapon po ng maghapon ay nakaranas po tayo ng manakanakang ulan. Bagamat nung bandang mga 5 o'clock ay medyo lumakas ng konti, pero so far pagdating ng mga mahating gabi, wala na po tayong ulan hanggang ngayon. So maganda na po ang panahon ngayon dito. Kumusta naman ho yung monitoring natin sa ating mga kababayan? Baka may mga piling lugar na medyo maganda yung panahon. Baka may mga area ho na nakaranas ng baha o medyo may... kasi minsan may ipo-ipo na naitatala pagka may mga ganitong bagyo. Kumusta naman ho yung ating monitoring dyan ho sa isla ng Batanes? Yes po. Tungkol mo sa monitoring natin na mula pa nung isang araw ay okay naman po at wala naman po tayong naitalang insidente, ano man ang nangyari o di kaya mga preemptive evacuation, wala naman po naitala sa atin ang ating mga MDRMOs. At patuloy naman po yung monitor natin at awan ng Diyos, okay naman po ang sitwasyon natin dito. So wala pong masyadong damage sa atin itong bagyo dahil ulan lang po nung isang araw lang po. Usually, Ginoong SD Cool, pagka mga ganitong sitwasyon, nagkakaroon din ba tayo ng deployment o redeployment? Kasi may mga nagkalipas na bagyo, no? May mga tinatalaga din ho ba tayo mga storage area para ho dun sa relief supply kung sakasakali? Dahil siyempre, minsan lagpas na yung bagyo, tapos may mga pahabol na mga pag-ulan, baha. May mga ginagawa ho ba tayong gano'n? Yes po, nakaprepara po tayo lahat dyan, lalo na po sa ating preposition na mga family food packs ay nakaredy na po lahat. In fact, nakaposition na nga po sa mga munisipyo. Bawat munisipyo meron sila naka-stock doon at meron pa rin po naka-stock sa ating logistics hub sa EOC natin. So, ready naman po lahat at pati yung mga equipment just in case na may mga landslide, naka-preposition man din po ang ating mga heavy equipment. So, patuloy din ang monitor natin doon dahil siyempre, inaalala natin, baka bigla may mga ilangan. Pero sa awan ng Diyos, hanggang ngayon ay wala pa pong report na gano'n na humihingi ng tulong pagdating sa mga Pero naka-preposition tayo. Ayun. Okay, dito ho sa abiso ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ay nag-uumpisa na raw ang amihan. Alam po nating lahat na yung lugar po ninyo, yan yung unang makakaranas ng malamig na temperatura. Pagka mga ganitong panahon, papaano ho naman yung ating preparasyon para sa mga kababayan ho natin dyan sa naturang lugar at yung mga dadayo, mga nagpaplano na magtungo ho dyan sa area ng Batanes? Yes po. Talaga pong maumpisa natin mararanasan, medyo lumalamig na ho ang panahon dito sa atin at ang isang natin doon, preparasyon ay lagi naman pong nakahanda ang mga tao. Ika nga, nasasanay na rin po kami pero meron na pong kaming advisory para sa mga gustong pumunta rito na katulad ng pinost namin ng tourism office namin ay lahat ng gustong pumunta ng Batanes ay maganda-handa rin po ng extra na damit, ay ang sweater, mga ganon, mga panglamig na damit. At the same time, maganda rin ang just in case ng mga extra money dahil minsan nakakancel po ang ating mga flights ng eroplano dahil sa sama ng panahon minsan, pag malakas ang ulan, medyo hindi nakakalapag ang eroplano. So, pinaghahanda rin po natin yung mga yon. I see. Okay. Unless may katanungan si Bombo Elmar? Yes, maraming salamat Bombo Dennis. Mr. Cesar, si Bombo Elmar, good morning dyan sa Batanes. Ang napakaganda, napakalayong lugar ng Batanes. Inasahan na meron na raw darating na naman na sama ng panahon. Masagyo, baka normal na yan dyan sa inyo. Meron na naman nagbabadya, bagamat nasa labas pa ng PAR, teritoryo ng Pilipinas. So, kumusta naman ang paghanda muli dyan? At yung anong mood talaga ng mga tao dyan pag ganitong typhoon-prone area, typhoon-prone ang inyong lugar, Mr. Isdicol? Natawag na rin po kasi kami ditong resilient dito sa Batanes. Bagamat resilient na kami pagdating sa mga bagyo dahil nasasanay na rin po tayo, nandyan pa rin po yung laging pagbibigay ng impormasyon sa ating mga kababayan, lalo na kung ano lagay ng panahon. Tuloy-tuloy naman po ang ating pagbibigay ng impormasyon kahit pa paano para at least hindi ho magtataka o magugulat ang mga tao.
At inaasahan naman po natin yung ganun. Ang dinadasal lang na po namin, sana wag naman po pumasok pa sa amin dahil halos di na kami makapagtanim dahil tuloy-tuloy ang ulan, lagi home busy. So, sana po, yung susunod na bagyo, wag na po dito sa atin para at least makapagpahinga naman ng konti kahit pa paano. Pero nasasanay na rin po ang tao dito. Isang punto na lamang, Mr. Cesar Bombo Dennis, ano bang pangunahing mga pananim nyo dyan? Kasi lagi kang dadaanan ng bagyo para maging at least resilient siya, Mr. Isdicol. Siyempre may mga namin dito, mga talagang namin fruit crops, meron din po mga gulay, lahat po meron din katulad ng palay, pero upland rice lang po siya. Then mga spices katulad ng bawang, sibuyas, ganun po. Pang lang sa amin dito. At saka meron din pong mga mais, pero dahil maliit lang naman yung ating probinsya, maliliit na parsela lang po yung natatamnan. Pero sustainable pa para sa amin dito yung mga ganun po. Sige po, marami pong salamat, Bombo Dennis. Okay, sige. At maraming salamat. Makikikumusta na lamang ho kami sa mga susunod na pagkakataon. At sana mga good news yung ating mapag-usapan din pagka lalo na yung isyong pang turismo. Ginoong Isdicol, thank you so much po. Opo. Maraming salamat din po at magandang umaga po sa ating lahat. Yan, Bombo Elmar, ang ating nakapanayam si Ginoong Cesar Isdicol. Siya yung OIC ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council dyan sa probinsya ng Batanes. At Bombo Dennis, yes. The past few weeks, puro Batanes ang target ng bagyo. Itong naiulat mo kahapon na panibago na namang namumuo dyan sa labas ng teritoryo ng Pilipinas sa Bombo Dennis. Kumusta yan? Sa ngayon, Bombo Elmar, ay nananatili pang, kumbaga, hindi pa siya itinuturing na bagyo, hindi pa rin naman siya itinuturing na for monitoring ng Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Pinapakita natin ngayon dito sa ating mapa, ito yung Himawari data ng Pag-asa. Hindi pa mamasdan yung mismong sirkulasyon ng naturang namumuong sama ng panahon, pero yan ay aasahan natin sa mga susunod na araw dahil 1,000 kilometers away pa sa ating bansa. Pero syempre, dito sa Bombo Radio kasi, bago pa dumating yung kalamidad o yung sakuna, binabalita na natin para makapaghanda yung ating mga kababayan. Pero nakikita natin ang posibilidad Southern Luzon ang posibleng maapektuhan nitong paparating na sama ng panahon. And of course, yung area ng Eastern Visayas, kung sakasakali makakaranas din ng epekto, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat dyan sa Bombo Weather Center, Bombo Dennis. At yan ang mga update mula sa Bombo Radio Weather Center. Ako si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, makikumusta tayo dyan sa lalawigan ng Cagayan na palagi ring dinadaan ang tinatamaan ng mga bagyo, at merong naitala sila itong fatality o may nasawi daw dyan sa nagdaang bagyo. At nasa linya ngayon ang Bombo Radio Tugigaraw. Dalawa ang nasawi sa pananalasan ng Tropical Depression Obet dito sa probinsya ng Cagayan. Ayon kay Rueli Rapsing, ang head ng PDRRMO Cagayan, na ang mga nasawi ay mag-asawa mula sa bayan ng Abulug. Ayon kay Rapsing na pumalaot ang mag-asawa noong ika-21 ng Oktubre ng umaga at inuulat na nawawala ng gabi at natagpuan ang kanilang mga bangkay ng umaga ng ika-21 ng Oktubre sa dalampasigan ng bayan ng San Jesmira. Kaugnay nito, sinabi ni Police Major George Jacob, hepe ng PNP San Jesmira, na unang nakita ng isang mangingisda ang lalaki sa barangay Masisit habang nakita naman ang bangkay ng kanyang asawa sa kalapit na barangay. Ayon kay Jacob na mismong ang anak ng mag-asawa ang kumilala sa kanyang mga magulang, hindi naman na nakita ang bangka ng mag-asawa. Sa kanilang bahay para mangisda doon sa Abu River hanggang hindi na sila bumalik na nalaman na may nangyari pala sa kanilang mag-asawa. Iso-open natin na isa-ilalim sila sa postmortem identification ng doon sa hospital na pinagdalan sa kanila. Ang findings naman, purely drone naman nakikitang dahilan ng kanilang pagkamatay. Samantala, nasa 2,000 pamilya o katumbas ng 6,000 individual ang muling naapektuhan at isinailalim sa preemptive evacuation mula sa 5 bayan dito sa probinsya ng Cagayan dahil kay bagyong Obet. Ayon kay Rapsing, wala namang gaanong inaasang epekto ang naturang bagyo dahil minimal lamang ang dala nitong ulan kung ikukumpara sa nagdaang bagyong Maymay at Neneng. Sa ngayon, umaabot na sa mahigit 474 million pesos ang halagang
Sa ngayon umaabot na sa mahigit 474 million pesos ang halaga ng pinsala ng Bagyong Neneng sa lalawigan. Pinakamalaking napinsala ang sektor ng agrikultura na nakapagtala ng mahigit 431 million pesos, sinundan ng infrastruktura sa 39 million pesos at mahigit 4 million pesos sa livestock. Umaabot naman sa 49 na kabahayan ang totally damaged habang 62 ang partially damaged mula sa mga bayan ng Claveria, Sanchez Mira, Santa Praxedes, Calayan at Pamplona. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, sa Bombo, Efren Reyes Jr. nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 radio station dito sa Cagayan, Basta Radio Bombo. Samantala pa, magkakaroon ng maliit na bawas ng presyo sa mga produktong langis ang aasahan sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy na maglalaro sa 74 centavos ang ibabawas sa kada litro ng diesel, habang mayroon namang 51 centavos ang ibabawas sa kada litro yan ng gasolina at 45 centavos naman sa kada litro ng kerosene. Malalaman lamang ang tunay na ibabawas sa presyo pagdating yan sa araw ng Lunes. Kung magugunita, magkasunod nga na linggong nagtaas ang produktong petrolyo ng mga presyo dito sa bansa. So ngayon pa lamang mga kabombo kay Star Nations, ibang balita naman dilan sa todo na raw yung paghahanda ng mga otoridad ng Pilipinas diyan sa mga paliparan. Dilan pa rin yung sinasahang pagbubuhos daw ng mga pasahero o pagdating ng mga pasahero habang nalalapit naman ang buwan ng Disyembre. Dahil dito pinapayuhan po ng Civil Aeronautics Board Deputy Executive Director itong mga biyahero na agahan na rin ang pagbili ng mga tickets at huwag kakalimutan yung mga safety precautions lalo na sa pag-iingat laban sa COVID-19. Isa rin na niya sa bintahin ng maagang pagbili ng mga airline tickets ay baka meron pang makabili po kayo ng mga promos sa mga mas mababang presyuhan ng mga airline tickets sa ngayon. Iniulat naman ng Manila International Airport Authority o MIAA na noong buwan ng Agosto lamang ang total monthly passenger traffic sa pangunahing gateway ng Pilipinas ay umabot na sa 3 milyong mga pasahero. Ito'y katumbas ng 77% kung ikukumpara naman sa pre-pandemic level. Ang domestic traffic naman sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA ay umaabot na rin sa 109%. O kaya naman 1.94 million passengers na kumpara sa parehong period noong taong 2019 o bago pa man ang pandemya. Pagdating naman doon sa international passenger traffic, nanatili pa rin sa 50% kumpara sa pre-pandemic level o nasa 1.6 million passengers. Naniniwala mga otoridad sa NAIA o Ninoy Aquino International Airport na ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga pasahero ay dalan pa rin sa pagiging kumpiyansa nila. Bunsod ng tuloy-tuloy din na vaccination program na ginagawa ng gobyerno. Dahil dito muling nagpaalala po yung mga otoridad sa mga pasahero sa mga pinagbabawal na bagay tulad ng pagdadala ng mga gamit gaya ng baril, matutulis na bag at iba pang mga toxic substances. Nakanda namang umasisti ang mga police units sa mga pasahero at maaaring lumapit lamang sa mga help desk para naman sa assistance. O narito nakipagpulong na rin ang mga management ng Manila International Airport Authority doon sa mga airlines, iba pang mga aviation stakeholders upang paghandaan pa rin ng husto ang papalapit na holiday season. Samantala naman, inatasan ng Supreme Court ang mga petitioners na maghain ng memorandum sa loob yan ng 15 araw kaugnay sa petition na kumukwestiyon sa constitutionality o legality ng batas na nagpo-postpone sa December 5, 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Ang utos na ito ng Korte sa filing ng memorandum ay matapos ngang kagabi ang termination sa oral arguments sa naunang petisyon na inihain ng election lawyer na si Romulo Macalintal. Kabilang pa sa pinagsumiti nito liban kay Macalintal ay ang Commission on Elections at ang Office of the President. Sa pagtatanong naman ni Supreme Court Associate Justice Antonio Co kay COMELEC Chairman George Garcia, inamin nito na imposible nang isagawa sa Disyembre ang halalan. Narito naman ang sunurang tinig ni na Supreme Court Associate Justice Antonio at gayon din si COMELEC Chairman George Garcia. Now, I would like to ask my last question regarding COMELEC's preparation on whether it has logistical capability as of this time to conduct the barangay election on December 5, 2022. Thank you very much, Your Honor. Mr. Chair,
why do you say that it is impossible for COMELEC to conduct at this point in time the December 5, 2022 election? Upon the signing by the President on October 10, 2022 of the law, we suspended the printing of the ballots simply because the ballot does not reflect the date that the election will be continued, which will be October 31 of next year, 2023. And if we are to count the number of ballots that had not been printed during this period from October 10 to the present, then if we are supposed to print 3 million ballots per day, 12 days, then that will be about 36 million ballots, Your Honor. And from now to the conduct of election by December 5, it's almost at least 44 days. Definitely, Your Honor, will not be able to finish printing the ballots. Now, as regards the other election paraphernalia, such as, for example, indelible ink, we had been preparing for the procurement of indelible ink. But however, indelible ink will be expiring by 1 year. And so if we will proceed with the procurement of indelible ink even after the signing by the President on October 10, then, and there is already a law which says that the election is postponed, then definitely by next year, all of this indelible ink will dry up. So surely we will not proceed with the procurement of the indelible ink. Such other election paraphernalia, Your Honor, we have a legal issue. And the legal issue is whether we can legally proceed with the procurement despite the postponement of the election. So we are in a dire predicament, Your Honor. So material time, we do not have anymore, Your Honor. It's really not viable and feasible at this time. Napakinggan po ninyo ang sunurang tinig ni na Supreme Court Associate Justice Antonio Co. Jr. at COMELEC Chairman George Garcia. Samantala naman sa ibang balita, inamin ngayon ni Finance Secretary Benjamin Diokno na ginagawa nilang lahat ng mga agresibong hakbang upang mapigilan ang halaga ng piso na bumagsak pa at umabot sa 60 pesos na palitan kontra $1. Kung maalala, itong nakalipas na araw, bagamat umabot na sa all-time low na 59 pesos laban sa $1 ang Philippine peso, kailanman ay hindi pa ito umabot sa 60 pesos kada $1. Ang ilang mga analyst na rin na nakapanayam ng Bombo Radio ay nagbigay pa ng mga prediksyon na baka sumadsad pa raw sa 65 pesos sa darating na mga panahon ang palitan sa $1. Pero ayon dito kay Secretary Diokno, kabilang sa ginagawa nilang diskarte ngayon ng gobyerno ay ang pag-deploy pa ng bilyong-bilyong mga dolyar upang madagdagan pa ang mga reserba ng Pilipinas. Ngayon pa lamang, tinataya na ng mga economic managers ng gobyerno na sa pagtatapos ng taon, bubuhos pa ang 15.8 billion pesos na inflows o papasok na ipapadalang dolyar ng mga overseas Filipinos bilang bahagi pa rin ng remittances at papasok na po yung Kapaskuhan at ginarin yung kikitain din ng gobyerno mula sa mga tinatawag na call center receipts. Ayon pa dito kay Secretary Diokno, maaari umanong magamit ang 10 bilyones dolyares upang depensahan ang piso sa lalong panghihina nito laban naman sa dolyar. Sa nakalipas na araw, pinulong pa rin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kanyang mga economic managers upang siguraduhin madedepensa ng gusto ang piso sa mga susunod na buwan. Sinabi ng Pangulo na kung pagbabatayan naman ang overall forecast, mas mabuti pa raw ang Pilipinas kung pag-uusapan daw ang inflation rate kumpara naman sa ibang mga bansa. Samantala, unang iniulat ng Bangko Sentral ng Pilipinas na nabawasan na sa 12% ang reserbang dolyar ngayong taon. Pero buti na lamang daw, matibay pa rin at natili pa rin sa kaban ng bayan ang 95 billion US dollars na reserba ngayon ng Pilipinas. Samantala, sa ibang balita, tila binalaan naman ng Amerika ang gobyerno ng Pilipinas sa banta ng pagpupondo sa giyera ng Russia sa Ukraine sakaling magpasya ito sa pag-aangkat ng langis at iba pang key commodities doon sa Russia o mula sa Moscow na walang tinag sa pagbenta ng kanilang langis sa kabila ng economic sanctions mula sa West. Ito ay matapos nga na magpahiwatig ng pagkaalarma dito ang US Embassy na nakabase
base sa bansa kaugnay sa posibleng hakbang ng gobyerno ng Pilipinas na kaalyado ng Amerika sa Asya para bumili ng oil at farm fertilizers mula sa Russia, kasunod na rin ng inihayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagiging bukas nito para talakayin ang mataas na inflation sa bansa. Sa naging pahayag ng Embahada ng Amerika, welcome sila na magkaroon ng pagkakataon na kumonsulta sa kaalyado nitong Pilipinas bago gumawa ng desisyon. Dagdag pa ng Embahada na ang Amerika bilang close friend, kasosyo at kaalyado ng Pilipinas ay committed na makipagtulungan sa bansa para matugunan ang kinakaharap nitong mga suliranin pagdating sa ekonomiya. Una nga rito, ang Russia ang siyang major oil producer at exporters sa buong mundo. Subalit sa kabila naman ng mga economic sanctions ng Amerika at mga kaalyado nito laban sa Russia dahil sa invasion nito sa Ukraine, nananatiling neutral at hindi bumoto ng pabor sa pagpataw ng sanksyon ang Pilipinas. Samantala naman sa ibang balita, madako muna tayo dyan sa Quezon City sa Campo Crame. Napakaaga itong gagawing dialogue sa pagitan naman ng pamunuan ng Philippine National Police at ginarin kinatawan naman ng mga mamamahayag ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Anong purpose dyan sa nagaganap na dialogue, Bombo Marlene? At tila napakaaga yata, Bombo Marlene Padierno sa Guhayda. Tama ka dyan, Bombo Elmar. Andito tayo ngayon sa Campo Crame, dito nga sa bahagi ng lungsod ng Quezon o sa Quezon City upang daluhan nga itong itinakdang breakfast meeting ng Department of the Interior and Local Government kasama ang Philippine National Police doon sa mga kinatawan ng media, kabilang na itong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at National Press Club of the Philippines. So yan, Bombo Elmar, ang inaasahang mapag-uusapan sa event na ito ay yung kamakailan lang na pagbisita, biglaang pagbisita ng ilang mga pulis sa mga private residence na itong ilang mga kasama natin sa industriya, ilang mga mamahayag. At sa ngayon, Bombo Elmar, medyo mahigpit yung kanilang pinapatupad na protocol. Before tayo makapasok doon sa loob, before tayo mapahintulutan na makadalo mismo doon sa loob ng area, ng hall, ay kinakailangan muna natin sa mailalim sa swab test or antigen test upang masiguro na negatibo tayo sa sakit na COVID-19. So ito, Bombo Elmar, ay dadaluhan ni KDP President Herman Basbano at ni NPC President Lydia Bueno. So mamaya abangan natin, Bombo Elmar, kung ano yung magiging mga pag-uusapan, magiging kasunduan nitong dalawang sektor, dalawang ahensya, hindi nga sa nasabing issue. Pero kagaya na nabanggit ko kanina, mukhang medyo magiging mahigpit itong magiging protocol seguridad since sinabi na baka hindi tayo mapayagan na makapagdala ng camera sa loob. Pero abangan natin, Bombo Elmar, bigyan ko kayo ng update mamaya kapag natapos na itong nasabing event. So lumalabas pala sa panig ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster, si Mr. Herman Basbanyo, si Bombo Herman. Bombo Marlene, breakfast meeting pala ito na napakaaga. I understand siguro pati yung media killings pag-uusapan nila dahil sa itong sensational case na kamakailan na nangyari dito sa Metro Manila sa isang broadcaster na pinatay. Ngayon na tumitindi pa itong investigasyon at merong lumalawak pa rito, nagkakaugnay-ugnay at yung sinasabing gunman ay sumuko na. Dilan sa hindi lamang sa Metro Manila ito Bombo Marlene, siguro sa mga probinsya rin at magkaroon ng talakayan sila dyan sa PNP headquarters. I understand parang baka unang nangyari pa lamang itong dialogo na ito, Bombo Marlene. Yes, tama ka dyan, Bombo Elmar. Alam naman natin lahat na ito ang pagbisita ng mga pulis sa mga private residence, itong ilang sa mga mamahayag, ay bilang kanilang pagkapatupad din ng dagdag proteksyon since ito nga, pumutok nga yung balita na may isang journalist na pinatay dito sa bahagi ng Metro Manila. So ayan, Bombo Elmar, aantayin natin kasi ito talaga ay may kaugnayan sa media killings, Bombo Elmar, hindi natin may pagkakaila. Dahil malaking balita ngayon sa buong Pilipinas, itong nasabing issue, Bombo Elmar. Noong nakalipas na araw na makapanayam natin ang KBP National President si Bombo Herman, bagamat pinupuri niyang PNP dahil sa masigasig, agresibo
na pagbibigay seguridad at bisita doon sa mga ilang kagawad ng media sa Metro Manila. Medyo yung diskarte lamang nakakatakot at siguro baka ibang diskarte nila. Bombo Marlene, imbis na pumunta doon sa bahay ng isang journalist at kumatok dyan at kumusta, kung mayroon kayong death threat o ano pa man dyan, ibang paraan siguro Bombo Marlene, magkaroon sila dito ng kompromiso sa bawat isa na hindi naman nakakatakot sa yung privacy ng ilang individual ay masagkaan nila, Bombo Marlene. Tama ka dyan, Bombo Elmar. For sure, pagkatapos ng naganap nga na issue doon nga sa biglang pagbisita ng mga pulis sa mga bahay nitong mga journalist, syempre nagdulot yan ng takot, ng kaba doon sa ilang mga kasama natin sa media. Kaya for sure, Bombo Elmar, dito mapag-uusapan kung ano yung magiging plano, kung paano nila ipapatupad nga itong mas mahigpit na proteksyon para doon sa ating mga media. So ayan, Bombo Elmar, aabangan natin yan since dito nga ay mamayang 8:30 isasagawa mismo itong nasabing breakfast meeting. So posible yan, matalakayan, Bombo Elmar, dito sa nasabing event. So 8:30 pa pala. May nilabas na ba ng pangalan dyan kung sino ang kakatawan sa liderato ng PNP sa naturang dialogue na yan, Bombo Marlene? Ang nabanggit dito, Bombo Elmar, ang magre-welcome remarks ay si PNP OIC Police Lieutenant General Rodel Sermonia. And then ang presentation ay sasagawa ni na Police Major General Eliseo Cruz, Police Brigadier General Ronald Lee, Police Brigadier General Joel Doria, Police Brigadier General Antonio Yara, Police Colonel Rodolfo Castil Jr. at Police Colonel Kenneth Lucas. So ayan, Bombo Elmar, ito si DILG Secretary Benhur Abalos, Bombo Elmar, dadarulin dito sa nasabing pagtitipon upang makiisa rin sa pakikipagdialogo doon nga sa ilang mga kinatawan ng media dito sa ating bansa. At least narinig natin ng mga top PNP official pala yan at sa DILG. I understand for security reason din na hindi pwedeng may sa publiko yan. Dilan sa merong masisilang bagay kung paanong bibigay ng security sa media na hindi naman rating din doon sa mga tiwali na ibang sektor ng ating lipunan. Kaya I understand din kung bakit din nagagawing closed door ito, Bombo Marlene, dahil sa merong mga siselan na tatalakayin dyan sa naturang usapin na Bombo Marlene. Sige, at unless otherwise, kung ang PNP chief, bakit wala pa dyan, Bombo Marlene? Yan sa listahan mo, parang wala pa? Oo, as of the moment kasi, Bombo Elmar, si PNP chief ay nasa ibang bansa pa. Doon siya sa bansang India. Umattend siya ng Interpol meeting kasama iba't ibang mga police chief din ng iba't ibang bansa, Bombo Elmar. So as of the moment, si General Sermonia muna yung tumatayong OIC kapalit niya dito sa nasabing event. Bale hanggang linggo, Bombo Elmar, inaasahan natin na mananatili itong si General Sermonia bilang PNP officer in charge. At pagsapit naman ng Lunes ay inaasahan naman natin na babalik na dito sa Pilipinas si PNP Chief Police General Rodolfo Azarin Jr. Sige, maraming salamat sa mga updates sa yan, Bombo Marlene, sa napakaalagang dialogo dyan sa PNP headquarters sa Campo Crame. Ingat kayo dyan. Live mula dito sa Campo Crame, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, high-tech na rin ang Philippine Space Agency. Maglulunsad daw ng sariling satellite. Kailan kaya ito? Bombo Juvino Galang, go ahead with your report. Naniniwala ang Philippine Space Agency na may kakayahan ang bansa para maglunsad ng sariling satellite nito sa kalawakan. Sinabi ni Dr. Joel Joseph Marciano, ang Director General ng Philippine Space Agency, na Filipino ang bubuo ng satellite, subalit ang pagpapalipad nito sa kalawakan ay gagawin sa ibang bansa. Nais kasi ng PhilSpace Agency na magkaroon ng dekalidad na satellite products ang mga Filipino. Tatawagin ito bilang Multispectral Unit for Land Assessment o MULA satellite. Ilalagay ang satellite sa may 600 kilometers orbit, mas mababa sa weather satellite na nagbabantay sa lagay ng panahon. Through satellite, pwede actually gawin natin yan from the ground. Lakad tayo, magsukat tayo, ganyan. Pero ang kagandahan ng satellite is mas malaki at malawak ang nakikita natin. Mas malaking area ang nakikita natin. So, yung view natin, kumbaga, from space,
ma-enable. So yung datos na to gagamitin natin to establish line. Dahil babalik-balik ang satellite over the area. Liwanag naman ni Dr. Gay Jane Perez, ang PhilSat Deputy Director General for Space Science and Technology, na layo na ng mula satellite na magbigay ng imahe sa kalupaan at para tignan ang mga lagayan ng kalupaan sa bansa. Itong simula ay nakafocus siya sa land assessment, pero hindi naman po ibig sabihin na hindi po natin siya pwedeng gamitin upang tingnan naman yung ating coastal area. Natin itong makita kagaya ng pagtingin ng coastal changes or erosion. Hindi na rin po to some extent yung water quality pwede din po nating makita. Ngayon nakafocus po siya sa ating land area as you know, 300,000 square kilometer po yung ating land area. Dahil yung ating bansa ay primarily agricultural country, isa po ito talaga sa focus natin. Gusto po nating makatulong upang ma-attain yung ating food security, kung pamamaraan para magawa ito. At isa nga po dito ay ang paggamit natin ng datos mula sa satellite. Isa po talaga to dun sa priorities natin. Bukod po dito, halaga din na makita natin yung ating mga kagubatan, ma-monitor din po yung meron po tayo yung National Greening Program, di po ba, kung saan naglalayong itong mas palaguin yung mga forest natin na dati siguro medyo degraded na nung nakaraan, pero with the government effort ay bigyang pansin po ito. So maganda din pong ma-monitor yung ating progress dito sa ating National Greening Program. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Dagdagan pa ang balita, balak ngayon ng Department of Education na maglunsad ng National Referral System at Hotline. Layunin nito na mabigyang diin pa ang kahalagahan at madaling maabot ang organisadong pagtatatag ng Child Protection Unit. Ayon kay Department of Education Central Office Child Protection Unit Officer in Charge, Suzette Ganaban Medina, target nila ang bawat paaralan daw ay magkaroon ng isang maayos na Child Protection Unit na madaling tawagan o mapuntahan. Kaya naman malapit na raw nilang ilunsad ang National Hotline at Referral System na tatawagin namang Telesafeguarding. Tiniyak din ng DepEd na tuloy-tuloy ang paghahanap nila ng paraan na panatilihing ligtas ang mga bata sa kanilang mga paaralan, tulad na lamang ng programang Ako Para sa Bata webinar series. Una na ngang sinabi ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte na itinatag nila ang Child Protection Unit at Child Rights in Education Desk upang bigyang diin ang polisiya sa zero tolerance sa mga karahasan at pang-aabuso sa mga bata. Abangan pa detalye ng mga balita dyan sa Mascara Festival, dyan po naman sa Bacolod City. Samantala muna, umaabot naman sa panibagong 1,984 na COVID-19 cases ang huling naitala ngayon ng Pilipinas. Ito naman ay batay sa report ng Department of Health o DOH. Dahil dito yung mga aktibong kaso ngayon na COVID-19 sa iba't ibang dako ng ating bansa. Ito po yung nagpapagaling pa ng mga pasyente ay 24,192. Sa nakalipas na 14 na araw, natili pa rin ang Metro Manila sa may pinakamarami. Umaabot sa 8,673 na mga pasyente. Sa Calabarzon area naman, umabot sa 4,000 mahigit 600. Ang Central Luzon naman may mahigit 2,000 na mga pasyente. Sa Western Visayas may 1,000 mahigit 500 at ang Davao Region may 1,410. Sa ngayon, yung kabuang mga nasawi naman sa Pilipinas dahil pa rin sa deadly virus ay nasa 63,706. Sa gitna ng mga natatalang kaso ng virus, patuloy pa rin ang pakiusap ng Department of Health sa hindi pa nagpapa-booster shot na magpaturok na rin upang makaiwas naman sa severe COVID. Abangan pa ang detalye ng ating mga balita at ginarin sa ating magaganap daw na sa ibang bansa, itong Drolats para naman sa Filipinas football team na ganapin naman sa susunod na taon. Samantala muna sa ibang mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nilinaw ng National Bureau of Investigation o NBI na ang 11 anti-drug operatives mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO ay kinasuhan ng kidnapping. May kaugnayan niyan sa pagkawala ng 4 na drug suspects. Ginawa ng lead investigator sa kaso na si Atty. Eduardo Ramos ang naturang pahayag, kasunod na rin ng napaulat na sangkot ang mga ito sa kaso ng pagkawala ng cockfight aficionados o yung tinatawag na sabongeros na iniimbestigahan ng Senado. Ito ay ang investigasyon nga sa pagkawala ng drug suspects na sina Gary Matreo Jr. at ang magkapatid na sina Gio at Miko Matios at si Ronaldo Anunuevo na dinukot noong April 13 taong 2021. Paliwanag ng NBI investigator na si Ramos na ang kaso ng pagkawala ng 4 na drug suspects ay konektado sa kaso na may kinalaman niyan sa pagkawala ng mga individual na sinasabi ng mga sabungero dahil sa pagkakasangkot na rin ng mga informants na sina Nicasio at Nicoles Manio sa misteryosong pagkawala ng online sabong master agent na sina Janver Francisco at Frank Tabaranza. Sina Francisco at Tabaranza nga ay dinala sa May Kawayan, Bulacan noong April 18, 2021. 2 araw yan matapos ang pagdukot sa 4 na drug suspects. Samantala, paglilinaw pa ng NBI investigator na ang pangalang Machos at Matrios ay hindi kabilang sa listahan ng mga sabongeros, base na rin yan sa Senate Committee Report. Subalit kabilang ang pangalan ni Francisco at Tabaranza sa nawawala na may kinalaman naman sa investigasyon sa mga missing sabongeros. Samantala pa rin sa ibang balita naman, tatanggapin na rin daw ng Department of Foreign Affairs o DFA itong tinaguriang PhilSys ID. Ito po yung kilala sa tawag na National Identification Card o National ID para magsilbing valid identification card para sa mga passport applicants. Ayon sa DFA, tatanggapin ng Office of Consular Affairs simula nitong Biyernes yung digitized version ng PhilSys ID o kaya naman ang e-FILID para naman sa passport applications. Inabisuhan pa ng DFA yung mga kukuha ng ID para maging mabilis na rin sa paggamit sa valid ID sa passport application na. Ang mga detalye sa printed e-FILID ay dapat na clear, readable at parehas ang detalye bilang bahagi pa rin ng documentary requirements para naman doon sa mag-apply ng kanilang bago namang passport o kaya naman ay renewal ng kanilang pasaporte sa DFA. Samantala pa, nakapagtala ang Philippine Statistics Authority o PSA ng bahagyang pagtaas ng infant mortality rate ngayong taon dahil na rin yan sa kakulangan ng access sa healthcare facilities bunsod ng COVID-19 pandemic. Base sa datos ng PSA, ang bilang ng nasawi ng mga bata na kabilang sa ilalim ng tinatawag na other direct obstetric deaths ay tumaas sa unang 6 na buwan ng taong 2022 na nasa 468 deaths kumpara yan sa 425 naitala noong nakalipas na taon. Ayon pa sa PSA, nasa 39th place na ang fatality rate sa Pilipinas ngayong taon mula sa dating ranking nito sa ika-44 na pwesto noong 2021. Paliwanag naman ni Commission on Population and Development o POPCOM Officer in Charge Lolito Tacardon na nagpapakita ito na mayroong ngang issue sa pag-access ng dekalidad at timely services mula sa mga health facilities dito sa bansa.
Samantala pa rin sa ibang balita, naglabas ng show cause order ang Land Transportation Office o LTO laban sa may-ari ganyan din sa driver ng umano'y isang sports car na dumaan sa EDSA bus lane na eksklusibo lamang ito sa mga papublikong bus. Yan po naman sa ilang lugar sa Metro Manila. At na rin itong tinatawag na EDSA bus line ay para din sa mga ambulansya at sasakyan ng gobyerno na may emergency. Sa ngayon ay pinahaharap ngayon ng LTO Intelligence and Investigation Division ang dayuhang may-ari daw nitong pulang sports car at yung driver nito sa darating na Lunes o susunod na Lunes, Oktubre 24. At sa umaga yan, pinagsumiti rin sila ng mga nasusulat na paliwanag kung bakit hindi dapat masampahan ang administratibong kaso itong sports car na yan, ang driver na yan may-ari. Ang tawag nga rito nila ay disregarding traffic sign at ginarin yung administrative order ng Department of Transportation joint investigation. At kung bakit hindi dapat daw masuspindi o mabawi yung lisensya ng driver na turang sports car dahil naman sa kasong improper person to operate a motor vehicle as per Republic Act 4136. Nagpalala pa ang Land Transportation Office na kung hindi magsumiti ng kakulang dokumento o tugon ang mga ipitatawag ay at pagsuko ito ng kanilang karapatan na mapakinggan ang kaso at ginarin ay dilisisyonan ng naayon naman sa kasalukuyang ebidensya na hawak naman ng mga otoridad. Samantala, handa namang tulungan ng Department of Trade and Industry o DTI para mapalago at mapalaki ang mga micro, small at medium enterprises o MSMEs. Sinabi nga ni DTI Secretary Alfredo Pascual na nagsasagawa na sila ng inventory sa lahat ng mga MSMEs sa bansa at pinag-aaralan na rin kung papaano mapapalago pa ang kanilang negosyo. Nais kasi nilang mapalaki ang nasabing mga negosyo para mas lalong lumaki din ang may tutulong nito sa ekonomiya ng ating bansa. Sa kasalukuyan kasi ay mayroong MSMEs Development Plan ng gobyerno na nakatutok sa 3 lugar, ang business environment, business capacity at business opportunities. Samantala pa rin, abay magpapasuna raw simula sa November 1 itong requirement na One Health Pass. Sa halip ay papalitan na ito ng bagong e-arrival card na kailangan para sa lahat ng mga inbound travelers na dumarating sa Pilipinas. Sa inilabas na paalala advisory ng Department of Health o DOH, yung naturang pagbabago ay para ma-streamline yung arrival requirements ng mga biyahero. Ito po yung mga travelers. Yung mga travelers na yan na darating sa Pilipinas ay kailangan, ganito, magpaalala po, magrehistro muna para sa e-arrival card sa loob ng 72 oras bago ang kanilang departure sa pamamagitan ng kanilang website. Ito po yung onehealthpass.com.ph. Okay naman pag-scan sa scanning QR code na makikita naman sa Department of Health website. Itinuturing na isang welcome development naman ng Department of Tourism ito na siyang nagrekomenda na naturang inisyatibo sa gitna na rin ng ilang reklamo mula sa mga inbound travelers sa Pilipinas. Ayon sa Department of Tourism, tinanggal na sa e-arrival card yung mga hindi kailangan ng mga information fields. Samantala pa sa iba namang mga balita, ilang miyembro ng First Family Celebrities dumalo sa Masquerade Ball na bahagi yan ng Mascara Festival sa lungsod ng Bacolod. Alamin natin yan sa nakalap na balita ng Bombo Radyo Bacolod. Naging star-studded ang Masquerade Ball na ginanap sa lungsod ng Bacolod bilang bahagi ng Mascara Festival na magtatapos na bukas. Kabilang sa mga dumalo ay sina First Lady Liza Araneta Marcos at ang kanyang anak na si Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Dumalo rin sina Derek Ramsey at Ellen Adarna, Vicky Bello at Hayden Co, cosplayer na si Alodia Gosingfiao, concert queen Paps Fernandez at broadcast journalist Corina Sanchez. Dumalo rin ang mga aktor at aktres na sina Derek Monasterio, El Villanueva, Bianca Umali, Ruru Madrid, Alex Gonzaga, Bayani Agbayani at Sue Ramirez. Nagbigay rin ng talumpati sa ginanap na Masquerade Ball ang Presidential Son at Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos. Inaasahan na pupunta rin sa lungsod ang Vice Presidente at DepEd Secretary Sara Duterte Carpio. Sa ngayon, mahigpit na ang seguridad dito sa lungsod ng Bacolod dahil sa inaasahang presidential visit bukas kung saan sasaksi si
si Pangulong Bongbong Marcos sa arena dance competition ng Mascara Dancers ng 17 participating barangays sa Paglaom Sports Complex. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Mamaya abangan sa ating sports balita, tumitindi daw itong ginagawa na pagpapalayas sa mga illegal workers dyan sa Qatar habang papalapit naman itong pinakamalaking sporting event sa buong mundo, itong FIFA World Cup 2022. Samantala muna si Bang Balita, patuloy pong paalala pala at nag-abiso itong COMELEC, itong Commission Elections, doon po naman sa sinuspindi na nila itong paghahain po ng Certificate of Candidacy at iba pang mga aktibidades para sa December 5, 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections. Naglabas kasi ng abiso mga kabombo itong COMELEC na batay doon sa kanilang batas na Republic Act 11935 kung saan ipinagpaliban na ang December 5, 2022 Barangay at Sangguniang Kabataan Elections at gagawin na lamang ito sa Oktubre ng susunod na taon. Dahil dito, magsisimula sana itong filing nung sa mga kakandidato na mga barangay kapitan dyan at kasama na itong mga barangay officials, mga kabataang barangay, yung COC filing sana sa darating na sana na Oktubre 22, simula sana ngayong araw. Ngayon na sana kakandidato, magka-filing hanggang 29 yan ng Oktubre. Pero ang sabi nga rito ng COMELEC sa kanilang abiso ngayon, wala na, suspendido na to. Hindi na po kayo magka-file simula ngayong araw dahil sa ang halalan po ay next year na. Kabilang din sa sinuspindi po ng COMELEC yung ipinagbabawal din na gawain ng ilang mga calendar of activities na may kinalaman pa rin sa nabanggit na halalan. Bombo International News. Personal na tinawagan daw ni U.S. Defense Secretary Lloyd Austin si Russian Defense Minister Sergei Shoigu nitong araw ng Biyernes. Sinabi nga ni Austin na mahalaga ang na magkaroon ng bukas na linya ang bawat panig kahit na mayroong nagaganap na gera sa pagitan ng Russia at ng Ukraine. Huling nagkausap kasi ang dalawang opisyal noon pang Mayo 13 kung saan ito ang unang pagkakataon na nagkausap ang dalawang opisyal ng magkabilang bansa. Dito ay hinikayat niya ang Russian official na agarang pagtigil na ng pag-aatake doon sa Ukraine. Bago kasi ang paglusob ng Russia sa Ukraine ay nagkausap pa ang dalawa noong Pebrero 18 o ilang araw yan bago ang atake. Sa pinakahuli pang pag-uusap ng dalawa ay tiniyak ni Austin ang walang humpay na pagsuporta sa Amerika, pagsuporta po yan ng Amerika sa Ukraine. Samantala pa sa mga karagdagang balita sa ibayong dagat, hinikayat naman ng mga ambassadors ng Britain, France at ng Germany ang United Nations na imbestigahan ang Iran dahil yan sa pagsusupply nito ng mga drones sa Russia. Sa sulat kay UN Secretary General Antonio Guterres na dapat naimbestigahan ang nasabing bansa dahil sa ito ay malaking paglabag sa UN Security Council. Pinayuhan din nito ang United Nations na bisitahin ang Ukraine para mapatunayan ang nasabing usapin. Kung magugunita, maraming mga bansa at international organizations na rin ang nagkundina sa sabwatan ng Iran at ng Russia dahil yan sa drones na targets ang mga sibilyan at mga gusali. Una na nga ring itinanggi ng Russia at ng Iran ang naturang aligasyon. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kaugnay ng balitang yan, yung pag-deport down sa mga illegal workers doon sa Qatar, abay, tumitindi na. Pati ilang Pinoy apektado rito. May nakuhang impormasyon dyan ang Star FM Bacolod.
Pinapairal ngayon sa Qatar ang matinding seguridad dahil na rin sa nalalapit na FIFA World Cup 2022 na gaganapin sa bansa. Sinisigurado ng gobyerno na ang lahat na papasok doon ay mga lisensyado at pinapadeport ang mga illegal workers. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Erwin Gonzaga, OFW sa Qatar, merong mga Pinoy workers na din ang napauwi dahil sa walang sapat na dokumentong may papakita. Nadideport dahil yung iba undocumented talaga, yung mga runaway. So, hindi rin naman natin na masisi kasi may problema sa mga amo sa bahay. So naintindihan naman nila yun dahil yun naman talaga naglilinis na sila talaga ngayon. Dahil palapit na ng palapit yung FIFA dito sa Qatar. Sa ngayon, inaasahang maraming football fans ang gustong manood na lang sa bahay dahil sa strict entry requirements, nagmamahalang accommodation prices at concerns laban sa Qatar's human rights at LGBTQ+ record. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa kababaihan naman, women's soccer o football, inaabangan mamaya yung gagawing bunutan o draw lots kung sino makakagrupo ng 2023 FIFA Women's World Cup. Malalaman din kung anong grupo at team ang makakaharap ng Philippine Women's Football Team ng Pilipinas. Ayon sa FIFA, gagawin ang draw lots mamayang 2:30 ng hapon doon po naman sa Auckland, New Zealand. Panguna ni FIFA President Gianni Infantino ang event kung saan mayroong 29 na qualified teams at may 3 pang kupunan na nakatakdang malalaman na bubunutin mamaya sa World Rankings. Ang sabi ng pamunuan ng Philippine Football Federation na kanilang inaabangan na nasabing draw lots talaga dahil sa malalaman dito sa wakas kung anong kupunan ang makakarap ng mga Pinay para yan sa World Cup na unang kasaysayan po ng Pilipinas na magiging bahagi ang women's team ng Pilipinas. Itinuturing kasi na isa sa malaking karangalan ang mapabilang sa torneo pero mas lalong maganda sana kung magwagi naman kahit papano ang Pilipinas. Bombo Business News. Dapat umanong asahan ng Pilipinas ang ibubuhos pa ng mga investment mula sa British companies na abutin daw sa 500 million pounds. Ayon kay Ambassador to the Philippines ng United Kingdom, Larry Bufels, yung mga investment na dagdag na darating sa Pilipinas sa loob daw ng 5 taon. Magsimula na kasing mag-focus daw sa Southeast Asian region sa larangan ng financial developments. Kabilangan niya sa pag-ukulan ng investment ng UK, United Kingdom ay patungo sa green infrastructure at renewable energy investment. Naniwala daw kasi ang mga ito na malakas ang Pilipinas sa mga industriya na ito o may comparative advantage. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Bombo Foreign Exchange Update. Malakas ang piso mga kabombo, kaya naman nagsara ito sa kahapon. Ang $1 ay katumbas sa Pilipinas. Ang report ng Bankers Association, ang $1 58 pesos and 75 centavos. Doon sa ibang mga currencies naman, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 51 centavos, Singaporean dollar 41 pesos and 44 centavos, Saudi Riyal ay 15 pesos and 70 centavos, habang ang euro naman ay 57 pesos and 72 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, bago po tayo magtapos, narito ang Orasyo Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died.
Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabawang Caster Nation, sa Czech Republic, alam niyo ba na mayroong isang kakaibang pamahiin doon tuwing Pasko? Ang mga kaliskis ng isda ay inilalagay sa ilalim ng mga plato sa pagkainan tuwing Pasko sa pag-asang magkakaroon sila ng sapat na pera sa susunod na taon. Sa ating Christmas countdown, 64 days to go bago ang Pasko. Maglalagay nga ako ng kaliskis sa Bombo Evers, naturang pamahiin na yan. Anyway mga kabobo, Caster Nation, yan ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo! Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 64 days na lang banwa na bilin antes ang adlaw sang Pasko. Philippine Standard Time, 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagapangalagad sa Maratontoran Boboharay Big Time adlaw sang Sabado pet sa 22 sa bulan na sang Oktubre sa mga tig 2022. Ika-4 ang adlaw sang Sabado sa ikanapulo nga bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas, sa mga nagatutok abroad pinagi sa pagalantawa sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radyo Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombo Hanay Big Time. Sabong nga aga manginakaw po ang nyawalagad si Bombo Erdin Bayonita. Upda na kita asara sa Nueva Media nga takna sa mga aga sa dalawang sa inyo sa dalag ko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pong sa subong man, mga balita sa bataga sa inampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa subong man mga tubiko nga mangin sentro sa ngato nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Tres ka mga barangay ang magapaindis-indis sa electric maskara karon na sa gabi ang preparado na and nagahulatan na lang kaya ini pati kayo noon halina dira sa may Upper East sa may Circumferential Road and napadulong na dira sa may Bacolod City Government Center. Amo ni mga number na barangay sa magpakigbahin karon and gadalakipan sa barangay sa 1, 3, 4, 5, 6, 16, 17, ang barangay 20, barangay 23, 25, 29, 32, and then barangay 39.
Kaya buwasan naman naman na nga last day sa Mascara Festival para naman sa street and arena dance competition ang 17 ka mga barangay ang magapakigbahin na dream. Kamusta na to nakaroon ng preparasyon na diri sa mga kabaranggayan. Kaya siyempre mayroon sa float parade. Halina dira sa may Upper East padulong sa BCGC. Pinakaroon na sa report ni Bombo Grace Lynn Lowaton. Bacolod Police Station 4 preparado naman ang banwa para sa seguridad and syempre upod na diri ang tanan ng mga na-deploy dira sa may palibot sa area nga muning venue sa electric mascara competition kay ginatagan ni man sa assistance ang mga barangay para nga sila ang makapreparar sa husto. Para sining pagasinadyan na nato na kaya iba na nga miyembro sa First Family ari na diri. In fact, ari naman na diri ganyang advance party ni Vice President kagasabangman Education Secretary Sara Duterte. Gin-report nga siya ang magapadulong buwas dira sa may Bacolod City National High School and then sa Rizal Elementary School. So, sa bahay na karon na sa police station na 4, ginakopod na to na Police Lieutenant Griki Kayaw, ang Deputy Station Commander. Kumusta ang mga negosyo subong maskara? Kahit may mga nagapahayag at isang una kinakahagawa nga beer ang order subong 4 ka botelya mo na lang ng pinakatayog. So, nagalao mamanadaring yara sa may business sector nga tisbisan na paano makabawi-bawi man na sila subong. Bisara pa nga ti managambal nga daw kaslo magida sa goya subong imbes magabalik ang yuhom. Pero sige lang kay base sa matamat makabangon man kita ama na siling nila habang may buhay may pag-asa. I-check at nakaroon na sa report ni Bombo Carla May Defensor. Mayo-ayola ni gawang balita para sa mga motorista kay bisan sinintimo sa gid mayara sang pagnubo sa presyo sang produktong petrolyo Martes sang aga. Ang presyo sang diesel gadalantaw nga maganabo sang 40 to 70 centimos. Ang presyo sang gasolina maganabo sang 20 centimos to 2 sa lapi. So may baluan na naton na sa Lunes ang hapon kung napilagi ng final nga rollback sa Martes. Sa mga balita national, ang tropical depression o beta nagapalayo na sa may Batanes subong Sabado sang aga pero yara gyapon sa idalom sang tropical cyclone wind signal number 1 ang Batanes kag Babuyan Islands. Kaya gusto na natin magpalayo ang ining bagyo para nga masadyaman ni kitabwas. Lain na gidya ko na isang ulan, kadungan sang highlight sang Mascara Festival. Kaya at least ang ining costume nga ginapreparar sang mga kabaranggayan para sa ilang mga dancers ma-enjoy gidya nato na ka hindi pihit. Hindi mabasa bala. Bisan na pagpulo panaliti lang dan ko na tayo yun do pihit kagid. Sa iba na pang mga balita national, balor sang halit ang ginatugan ng dayat Bagyo Maymay kag Bagyo Neneng sa agrikultura. Nagadangatan na sa malapitan sa 600 milyones pesos. Commission on Elections sa nagpahayag kadungan sang oral argument sang Korte Suprema para sa Barangay and Sangguniang Kabataan Elections Postponement Petition. Kaya hindi na sila makakaya nga magpatigayon na sang eleksyon sa Disyembre 5 subong nga tuwig. Kay nagalawig ni kagabi sang 4 ka oras sang oral arguments na ginapatigayon na sang Korte Suprema. Siyempre nagsentro kun bala ang ato niya kongreso mayara sang gahom nga iisol ang eleksyon sa barangay nga resulta ma-extend man ang termino sang mga opisyales.
Sa iba na pang mga balita national, Bureau of Corrections nagpanindugan wala ko raw sang foul play sa kamatayon sa ginaligar middleman sa pagpatay sa broadcaster nga si Percy Lapid. Abisar pa nga siya ang napatay samtang yara sa custody sa New Bilibid Prison. Sa mga balita international, Anay Presidente sang Amerika Donald Trump ginmandoan na nga magatubang sa House of Representatives Justice Committee nga sang sining committee nga nagaimbestigar sa pagluso bala sa ngayang mga supporters dito sa may Capitol sang January 6, 2021 kaya tayo subong nga mo ginigapon ang ginaimbestigaran. Madamdaman na to naggaluso ba ni mga supporters dito sa pagpanawagan naman sang presidente. Kaya te siya ang naperde batok sa kay subong US President Joe Biden. Saga, giban pa nga mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan bombohanay big time. 7 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang ato na sining mga kabaranggayan nga magapakigbahin na karon sa gabi sa electric mascara competition bilang kabahin na sa duwa kadlaw last 2 days ang mascara festival. Syempre preparado na nga magpakita sa ilang mga float karon na sa gabi para sa aton electric mascara competition. Kaga syempre ila sa mga dancers. Sino o ayan ang pinakamatahom kagamon ni deklarar karon nga winner banwa sa aton electric mascara competition. Kaya man subong nga tuig nagpainis ang pondo ang city government para nga mayroon sang ibulig sa mga kabaranggayan nga magapartisipar sa street dance and float competition. Subong nagbukas na kita mo na ganing tema subong balik kayo home. Balik yuhom, abisar pa nga tiwag man na dola ang ato niya nga pagyuhom mo no. Kaya man kinatindugan kinayan nato niya kita City of Smiles bisan na pa sang kabudlayan nga ginexperyansyan naton tugas ang COVID-19 pandemic. Hindi pwede nga gamukmok lang kita sa aton sinibalaya bala. And then nagakinuriso nga kita kaya bisan na wapi kita problema basta no nagaugom nga kuno batuan na nagaka-problema ka no. Bisan ano para ya kadako basta nagayuhom lang nga kita ang yuhom nga daan makalalaton. Mahuya ka man nga ginayuhuman na kay nagagidya magbalos no. Aba na siling naton magluwas na kung daw ka balabatuan. Mayara sang financial assistance para sa mga barangay kaya 30 ni tanan out of 61 barangays in the city of Bacolod. 30 kabagusan na magakompete buwas sa street and arena dance competition and then sa electric mascara float and the dance off contest. Jesse Siate ka mga barangay magapaindis-indis sa street and arena dance competition. So malabutan agad kita sinikasisin mon. Alin sang pagasugod sang street and arena dance competition dra sa may Dalan Rizal padulong na sa may Paglaom Sports Complex. And then karon sa gabi naman amaning atras ka mga barangay sa electric mascara float and dance off competition. Sang damlag lang, ginatagan na sila sang financial assistance para nga bisan paano may duhang dugang adra sa ilayang pondo kay idige man ni magigo. Ang financial assistance for barangays participating in the street dance competition, 200,000 pesos. Kabugusan nga 3.4 million sa Justicia tanan ka mga barangay. While those joining the electric mascara, ang nakabaton sang 150,000 pesos kada isa o kon kabugusan nga 1.95 million pesos.
medyo dako-dako ni gawang baton doon na karon because ang champion naton for the electric mascara ang magabaton sa tunga sa milyon ka pesos. Ang champion naman para buwas sa street and arena dance competition magabaton sa tumataginting na 1 million pesos. Kagati siyempre may mga special awards sa panaderemo nga pagapilion ang mga judges kadungan sa nga to sa nga pagsinadya kay hugotan ni katama ang seguridad banwa meron kita sa nga sobra 1,000 nga augmentation of force diri sa may syudad sa nga Bacolod ginpadala sa nga Police Regional Office 6 because this is a very huge event nga pagabantayan sa nga to ng mga kapolisan. Nagasugod na kagabi no ang sinadya diri sa may dalan na Lacson. Iti do masilingan nato yang nabulong man ang kahidlaw sa mga pamatan-on kag mga pamilya bala. Bisan walang alang ang kwarta nato ti paigoon lang ya bisan maglakat-lakat tanya kamo dira makaulo unwind man kamo ka makabulo banding. Amo mala na importante mo hindi man kinanglan gid nga tama gid kadamo ato na kwarta para mag-enjoy kita. So, bisa maglakat-lakat, ayan dara sa ot dara iya kag magkilinadlaw, kundi inang do malipatan nato ng stress, no? Sa bilog nga semana naton sa nga pagtrabaho. Kaya tayo sa Lunes, so balik ka na naman sa trabaho, balik ka na naman sa opisina. Kumusang preparasyon sa Barangay 1, isa na sa mga taga-pasakop sa ato na suning electric mascara karon na sa gabi halindra sa Mega World Upper East Padulong sa may Bacolod City Government Center. Direkta sa area, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Yes, Ma'am Marlene, live kita diri subong sa Barangay Hall sang Barangay 1 kag masako ang ila sinisubong nga barangay sa amuni nga oras ang aga kay karon na sa gabi no ang competition o ng electric mascara competition. So sa aton nga initial nga information Ma'am Marlene nga first time magpasakop sa Barangay 1 sa idalom ni or sa supervision sa aton barangay captain nga Cap Cesar Relios no kay first time mo ni no kagati ang barangay first time nila nag-join. Yes. First time nila subong. First time nila sa kay Cap Cesar or si sa Cap. First time niya mag-hold sang among nga competition this Mascara Festival Ma'am Marlene no. Pero ikaduha na sila mag-intra ko no. Okay, Ma'am Marlene, so kamusta naton ang ilang preparation kay diri ti surprise sa lang ang makaturan. May float dira. Ma'am Marlene, makita sang float pero may mga surprise designs na diri, no, mga props nila karon. Sige, abe. Pero surprise na lang na no. So ari si Cap Cesar Relios Ma'am Marlene para sa mga dugang detalye. Okay. Sige, Birahada. Good morning, Ma'am Marlene. Ay, sir. Good morning, sir. Si Ma'am Marlene sa piyak nga linya. Pila ka oras na lang, sir, masaksihan na sa mga Bacolod doon ka mga bisita na to ng electric mascara karon na sa gabi. Sa nambang ganin ni Bombo Gray, first time ni sir, no? Under sa imo, nga nag-join ka mo. Yes, Ma'am Marlene. This is my first time in my administration. Okay. Ano mga preparation sa diri, sir? Kaya ang imparada nyo na karon float na siya, sir, no? Float kag may combination nga dancers. Mga pila ni ka semana or bulan na ba inyo pag-prepare sang any float? So, dali lang ni. Do mga last September na kami nag-meeting. Then, amo ni, kain preparahan. Pero kaya ineskrito na mo, hindi na mo makita ang among float. Hindi nyo makita mismo? Actually may ginpadalaan kami sang video kag pictures. Gin-send sa amon together. No, sang color, sang costume sa amon mga dancers. Okay. So meaning, sir, hindi dira sa inyo ginaobra? Ang costume diri sa amon obra, pero ang float dito sa may ginpaobra namon. Okay.
Diri man sir sa Bacolod. Yes, Bacolod Bomberlin. Okay. So nga angay din ninyo gusto makita. Kay may ara iban nga mo makita nila ang float kasi kung pasobran bagay nila so amo na nga sekreto naman. Kaya tagi banda sir sa lilat bang ispiya tatuabi sa pihak. Positive. Sir, ano na siya man? Paano nyo na mag-decide? Kamo man mismo ga-decide kung anong concept, anong theme sa inyong float o may ginhatag ang foundation? May ginatag ang foundation sang team Bomberlin balik Okay. home. Basta amo na, balik home lang. Tanan nga tima so balik home. So paano mo ma-improve? Paano mo butang ang color nga makita ang kagang concept nga makita sang hindi lang no sa Bacolod sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan Bomberlin. Ang choice naman niya sir sang color ninyo. May may ginhatag ang foundation. Wala. So kung ano ang amon nga color sang float amon ang ginbutang namon sa costume para mag-synchronize ang float kag nga costume. Oo. Ay kasadya ganin ninyo suspense man ning gali sir man. Oo, nang hindi pwede mapabalo. Oo. Even nag-practice kami kagabi, dress rehearsal, wala video, why picture. Para hindi mag-leak. Kay Para karon hindi na mag-leak, unfair na para sa inyo. Daw pageant man ni gali sir, ang gown bala sa mga kandidata, hindi gidya pwede mapagwa. Oo, tagaan gini sa importansya. Tapos kung kumbaga, i-close gini sila. Kay parang ang ilang style, colors, hindi masunod. Siguro ginaobrahan niya sina didto may kuan gid mo, may tabon palibot. Piyo, positive gid kay nakita namon may trapal. May trapal. Yes, may trapal. So bali sir, ipagwa lang na iya karon kung masugod na gid. Actually, siguro ang float siguro ato na to. Makita niyo to siguro Bomberlin ang yasang barangay 1. Oh, dito na sa monofloat. Upper East. Oh, dito na. Kay tindi ko nara na sa Mega Mall. Oh. Hindi na masunod, hindi na matandog. Oo. Kay titanan ara na dira mo. Yes, Bomberlin. Okay. Ang mga plastada sina kung ano ang nagwa na ang float mo, hindi na matandog. Kay takso na kung ano ka laba, kung ano ka dako, may takos man na kag may measurement. Sa every float. Pero amo lang na ang gitagaan kami kung ano ka dako, kung ano ka laba, kag kung ano ka taas. Amo lang na. Ano ang size, may measurement tabi subong sir? 12 by 12 ang sa fronte, sa bule 12 by 12 man. Pero ang dreneng sa kilid daw 5. Tapos doon nubo na siya kay base kung may mga dancers wala nga masaot. Base magkaladagdag wala so daw ka delikado. Oo. Ang panubo lang. 12 feet sir. 12. Medyo lapad man gali. Ano ni sir ang choice ninyo sang salakyan? Di pa gusto lang kamo? Nang pagusto mo lang sa salakyan, basta mapasakay mo lang ang float, kag kampante, kag tiyan mo na hindi maguba ang float. Oo. Laban siguro sir, mga van sir, no? Mga wing van, di ba medyo laba siya ya? Kag Laban maligwa. siguro, kanter siguro Bomberlin. Kanter inyo gingamit. Yes, Okay. So basta ara na dira sa mall, hindi mo na siya ma-modify. Amo na gid na yung final niya nga itsura. Yes, Bomberlin. Makita mo na amo na ng color, amo na, iway sa may makatandog na. Basta ara na sa mall, sa Mega World. Sa Mega World. Sir, ang costume naman niya, sir. So, sa costume, kung ano ang concept sang color sang Moonfloat, so amo man ang costume nga sundon. Pero ginapasubmit ka mo. Ginapasubmit ka mo before karon sa gabi? Takso na nila ang maskara.
So ang maskara 12 inches ang kalaparon, babaw kag dalom. So ang bayo depende na sa imo. Basta maskara. Actually ang maskara ni Bomberlin daw karton characters mo. Galing Subong. kay may ariban nga wala nagsunod nga gusto nila nga mailam man sila nga idea kag ilang mga style. May theme kumbaga ginatag sa inyo nga dapat cartoon characters. Previous amo na siya galing kay daw kabudlay nabudlayan kami sang iban nga cartoon characters. So gin ko na lang gin pagusto na lang basta ang takos 12 by 12 amo 12 ng feet takos. man, sir. Ay, lapad 12 man gali, no? Hindi, nang kuan ang 12 inches. 12 inches. Basta sa punta nila. Doon mo na. Halin sa ulo, pa kadto sa tiil. Ang hindi, ang maskara lang. Maskara lang, Ang maskara lang, side, left side, kag right side. Tapos ang sa babaw ya, daw taas guro gawa. Wala. Bali, sir, wala ka mo ginapa-submit before ang competition, no? Unlike ka sa mga maskaran isang mga barangay sa street dance. Mera, gin pasubmit na, gin tanaw na nila. Kung okay, approve na. Oo. Pero pwede nyo pa na yung ma-modify hasta sa adlaw na gidyasang competition. Yes, Berlin. As long may oras pa, pwede ma-modify. Pero ang float guro, hindi na guro ma-modify nila. Final na gini siya mo. At least fair man na, sir, sa tanan. Kaya tiara naman tanan na dira nga float. Why na sila time para mag-kuti abis na. Pila, sir, ang number of dancers? May limit ni sa kadamuon? Yes, Berlin. Maximum of 15, minimum of 8. Pero gin 12 namon, ay okay man lang. Tapos ang 3C, electric mascara barangays ang nag-indra. Oo. Sir, diri sa edad abe sa mga dancers, wala na ya limit dira. May ara, galing nakadepende naman kung energetic ka, ay may audition man mo. Sa inyo lang niya nga barangay. Oo, sa amon na ni barangay, kahit yung amon mo barangay previous, kilala na niya sa mga dancers. Ginapangita na sila sa iban nga barangay kung kulang sila mga dancers. Oo. So, ang edad nila, sir, dapat hindi sila anong limit dira sa edad? Wala lang sang bata. So, kinalan legal ang edad. Pero like maskin senior sa design ka bekon mapagsi ka pa ya, pwede pa ya. Oo, depende. On makita nila, kahit tayo nag-audition, makita nila energetic ka, tapos ang imong hulag na daw mayo. So, kuha akong kagin nila. Depende na siya sa choreographer ninyo, sir mo? Oo, nakadepende sa choreographer naman. Kaya ang choreographer naman ni nakapasakop ni Sona sa Manila mo. Sa nalipat ko na ng basta nakawa-competition sila. Oo. Paano nyo na Sa showtime. Okay. Paano nyo na sila, sir, ginpili? So, ang choreographer na nang nagpili, pero ini ang amon nga na choreographer, dili kinabarangay 1 na. Tagadira lang ya. Oh, yes, dili na. Kaya nakapasakop ni sila sa showtime. Oo. Okay. So, bali sir karon samtang nga nagaparada, nagaperform maning mga dancers. Ang sa babaw, kag ang sa dalom, ma-perform sila. Pero hindi gid ang pag-perform gid nga sa stage. Nga ma-perform gid sila bilog. Dana na mga props. Dana na ibungga nila kung anong moves nila. Para magdaog. Isa lang ni sir ang judging area, no? Dira lang yan sa NGC. Sa dancers, NGC lang. Pero sa float, guro, sa Mega World. Oo, pakadto sa NGC. Oo. Tapos ibalik naman, ibalik naman sa Mega World after judging. Okay. So, diba, preparado naman na kamo dira. Ano ni sir, kay mayra kamo sang financial assistance nga 150,000. I'm sure hindi ginaya mag-igo, sir, no?
Actually, ang iyasang city, 150. Ang iyasang Home Foundation, so 150 man. Okay. So, ang amon nga nakuha is 270. Mayara pa nga 30. After sang 45,000 nga release namon, hatag kami liquidation. Then, amo na paghatag sa 30,000. Okay. So, pero ubuson yun na gid na yan. Sir, hindi lang yung siling yung kung sobra, ibalik mo. Ubuson mo gid na iya. Kulang pa, Merlin. Kulang pa gani. Bunan pang barangay. Anyway, sir, nagapain ka na kamo yung budget para dira, no? Yes, mayara. Argin na. Paprogalan kay te, hindi sa amo na kadako. Oo. Sa masarangan lang. Ang float, sir, mga pila ng iyang budget? Ang float ng sa quotation nila 280,000. Okay. So remaining 120 amo na sa costume kasi dancers. Pero sir, may bayad ka pa sa choreographer eh. Di included na kay gatag mo na. sila quotation. Sa 180, ara na ang bayad sa nagobrasang float. Yes, mo Berlin. Tanan-tanan provide na nila. Okay. Provide na nila. Kamahal man ni sir sa mga materials ni bala para sa maskara. Example, labi mga puno, gibala bid. So sa pagkadamo-damo, sina mo? Lights, ang grabe, ang mahal Lights. Bomberlin. Ang light, sir, dapat LED gina inyo gamiton. LED, gid, hindi na pwede. Yung Christmas light lang, o kabudlay. Basi Hindi magagawa pwede. na timbrano pang Christmas. Base, sir, masunog, bala, ano siya, no? Delikado na yung Christmas light. Gani man, mahal-mahal yun yung suga. Mahal Astang na yung battery, suga. chargeable na tanan, mahal yun eh. Di paano na, sir? Hindi na malobat. Sa bilog na yung parada. Actually, pagkaparada pa na siya, wala pa man na sa gagamit lights. Okay. Ang costume, ang kwan na lang, ang float, amo na magamit na lights. Amogin na siya, ya. Tidari, sir, sa costume nila, wide niya, sang lights? Mayara. Mayara man. Sa maskara, sa costume nila, body costume, tanan, may lights. Oo. Astang props, may lights Basta tanan. kasiga na karon kay dulom nga daan mo. Oo. Why na, sir, limit sa inyo sa kadamuon isang lights nga ibutang? So, as long mapa-improve mo kag mayo tanawon, kag mayo sa timing, so pwede gid yapon. Importante masarangan na, no? Sang barangay. Importante masarangan, tama mo Berlin. Budget malaga na yan dire yung kulang mo. Kung may kwarta man lang yate, kung gusto nga patahomon na mas nami gijakon na tahom. Anyway, sir, ang inyo karon nga premyo kung ikaw champion is 500,000 pesos. Ang amo ni nga pagpadako sa nga premyo, naga-inspire man ni sa inyo abe nga panamion pag inyo float. Actually, mo Berlin, sang last namon nga meeting, 300,000 na yung yasang electric mascara. So, I don't know, sa street dancing, do dako-dako siguro. Pero Atrisyantos lang. Gatag ni inspired sa dancers, natural sa amon, sa barangay man, dungog man amon, nga makadaog amon barangay. Oo. Nakagi na kamo diri, sir. Actually, do wala pa. Oho. Sang kuan lang, sang 1985 bala mo. Papel pa lang to ya. Papel Pero pa lang to. Third place na tong barangay. So wala gid. Pero inaway ko na magdaog ka mo, ginahatag ba lang ni sir sa ilaya, no, ang premyo? Ano man? May ara na depende sa ilang sa amon nga istoryan. Kung anong gusto nila, amo na ang masunod eh. I'm sure may ragin na victory party. Ang costume nila, sir, ginapabalon naman ang nasa ila, no? Oo, pero hindi kinila pagubon kay base kung mag-first sila, kung mag-champion, padala pa ni sila sa iban mo. O ay takabalo kundi sa pasauton ni Mayor. Oo. Ni Mayor Albe. Ang iba na, sir, nagakuha na sila sang daw like a group of 5 or 4. Dason ginabayaran man sila sa mga companies para lang niya mag-perform. Tiyadi pa man sa ila. Yes, yung may mga bisita nga mga abot sa ibang nga lugar, pakadtos Bacolod,
So ginasugata nila sa maskara dancers naton sa siyudad sa Bacolod. Oo. Ang float ni sir, ano ning inyong plano kung tapos na? After sini, ang float kwaon na sa ang mga lights. Tapos balik man na ako ano ang mga costume ako nanong nakabutang assist na siya. Kay base kung may ara naman sa next i-develop na lang kung ano ang dulugangan kagulong kulang. Oo. May list lang sa lakyan. Nakadepende man kung ano nga ang nasusugtanan eh. Oo. Ang naga-drive ni sir, taga-barangay ni? Bali, amo ni sa nag-quotation sa plot. Ang nag-grab. Ilagid kay parang mabalaan kung diin siya mga kadto o kung ano ang balances ng float. Oo. So, ang salakyan, sir, dira naman na sa ginhatag nila nga quotation ang inugbaya dito. Bali, included na driver. Including ng driver. Tapos nang may araman nga kuana ng gasolina, gintagaan man sang city. Sa foundation, ang panggasolina. Pila, sir? 5,000. Okay. 5,000, no? Okay naman na siya gali. Kahit iniya truck gini nga daan na mostly mahal nga daan ng diesel subong. Oo, ang budlay man lang Berlin, ang pag-practice bla pakadto pa kare sa GC. Ang pag-blocking nila. So amo man lang na after na way naman na. May practice gani gali siya, sir? May blocking gina sila kaya ang space kinalan hindi ka mo na magwa. Kaya kami basi magwa may mga deduction na na. Okay. Dasol sa speed mo pa wala, hindi pwede haras-haras na din. Depende sa criteria. Depende man sa judging nila. Oo. Ang music, sir. Anong music karon? Synchronize. Ang music. Isa lang yung patunugon. Depende sa imo na nga steps. Kung ano paggamit mo, kung anong pag-adjust mo sa steps. Basta ang ilang ang theme sang maskara, theme song sa maskara. Amo lang na. Amo ng English, sir. Amo nang interpret nila. Sino ang singer na? Darren ng Panto. So amo lang na gali sir ang patukaron karon. Amo lang sa patukaron. Para may namin nalayatanan niya nga mga participants dira. Kay para hindi unfair bala. Kay may arayban nga daw kalaway sa music, so slow ang mga move. May araman nga daw namin music. So namin si move daw dapat isa na lang. Unlike ka sir sa may street dance, ang sila yung nagpili isang music, kaya tigin practice na nila yung choreography and then interpretation. Sina mo? Dire galiya, patukaran lang sila isa ka music, tibala na naya sa ilada. May ara mo, may pili ka lang kung may ara ka nga isa, prepare. Kung amo lang na yung imo, okay man. Okay man. Kaya dito tala mo nang gamit, for sure mo ginakaroon ang patukaron. Paano abi ka mo sir magtipon sa suporta sa inyong mga pumuluyo? Nanawagan ako to gabi sa pag-dress rehearsal na kung gusto nyo magdaog ang Barangay 1, so dapat suportaran nyo gid. Para gid ka mo sa competition para may audience impact. May ano man ni gali sir, isa man sa mga criteria si audience impact. May criteria man. Galing kay nubo-nubo lang guro percentage siguro. Pero at least may ara. Kaglain gid sir, may naga-cheer bala maglabay sila? Inspired gid. Inspired nga sa out. Labi na gid kung damo nagatanaw nga taga Barangay 1. Inspired ang dancer. Nagagaho, di ba na mayon pagida nila. Anyway, mo na ni sumo nga hours na lang ginaulat nato na for the electric mascara. Anong mabili nimo nga mensahe sir sa mga nagapamati subong? So, madamo gi salamat po Berlin no sa pang sining pag-atag sa tinion.
sa mga pumuluyo sa barangay 1, no, labi na gid, no, sa mga parinti kag mga pakaisahan sa mga dancers, dapat ara gigamo ang suporta sa inyo relatives. Pero ako panawagan sa bilog nga barangay 1, nga gabay pa nga mag-witness kamo, ara gid kamo sa pag-saot, no, dito sa NG ang aton nga barangay. So gabay pa, wala lang sang aksidente nga matabo. So feel at home lang kung nagasaot. Punong barangay si Sir Aurelio. So, Sir, salamat gid sa time nimo diri sa amon sa Bomboradyo Bacolod. Good luck sa inyong performance karon. Thank you, Bomborlen. Good morning. Bobo Grace. Yes. Mabarlin. Suspense ginigali Bobo Grace. Iya sang Yes. iba na mataas mo, no? Imagine mo 12 feet ang garaan. So, pwede na, for example, may mo sila bidara replika sa NGC, pwede gidya sa ilang float. Daso na tubla dito sa babaw, may nagasaot-saot man na dito, kahit naka-scattered ni balang mga dancers. May dira sa dalom sang float, and then may araman sa babaw. Yes, Bomba Arlene, kagalain subong ang ila naman guro nga konsepto bala nagabase man sa balik you home, no? Oo. So lang taon na nakaroon, especially ang performance sang Barangay 1 kay excited katama ang mga tao diri, no? Especially nga ton sa ning punong barangay, no? Kay ti mas manami gid Ma'am Barlene mag-intra ka sa mga amo nga competition, no, kay para mga boost ang confidence. Ang isa pa, ma-enjoy mo man kay isa ka tuig kay isa malang Mascara Festival. Iba naman karon nga mga barangay, basi sa udto mabisitahan naton na sila kay 13 ni sila tanan mo. So all number the barangay so diri sa may electric Mascara. Kuno sa bagay bala namin ang competition kay nga hindi na mainit Yes. ba mo Grace? No? Hindi Yes, na Ma'am mainit Marlene. bala? Yes, Ma'am Marlene. Namin nga competition kay hindi na mainit. Oo, okay, tapos oo. Gadelate kita. Hindi na mainit karon sa gabi bala. So, hala, sinadya na da. Tidenta karon mapwesto. Yes, kagti manami to ambience sa Upper East bala, no, Oo. kay kanami sang dalan didto malapad bag-o gid ang venue Pamarin unlike sang naligan sa Lacson, no, dalan Lacson na sila. Yes, ginsaylo na binila mo. So, at least na dira sa may circumferential road, inabalang antas bala magsulod sa may major gidyang thoroughfare. May ano na sila daraya, may malabayan na sila. And then dira na makita sang mga judges. Yes, Marlene. So karon nami kung ang tiyempo tabala mayo-mayo lang di lang mag-ulan, Oo. no, kay wala naman init kay gabi naman madamo gini karon ang makadto kay isa ni sa mga ginabantayan, no, isa sa mga highlights sang Mascara Festival. So bantayan ta karon ang mga Grabe changes ganun bala mga kay suga nila, no? Mga LED light nila. Bala, so may charger pa nga dala na. Oo, di dapat LED gid gali ibang Berlin, hindi basta-basta lang kung ano lang da Kita mo lights. niya sa mga Christmas lantern, di ba sa may Mandalagan, sa Taytay? Yes. Na, amo na galing gamiton nila. Oo. Amo na Ang isa mga suga. Safe abi ang LED compared to other kinds Christmas na mga lights wala bang Berlin nga Wala ila na. gamiton. Mula na gulong Christmas light, ito kalatay sa lawas mo, kakatunaw, no? Oo. Oo. Ibalas pala lang ang lakot. Oo, ano ka na lukan ba naman mo, Grace? Anyway, so good luck sa tanan nga mga barangay nga magpakigbahin na karon na sa gabi. Kaiba niya ang electric mascara ginalagas nila ya mo. Dason kagahon na balaga puli kay na mga alas 4:30 pa lang nga nagapalauli ga sulubay pa lang mga nagapauli mo, Grace. Yes, so Merlin, kinagdugang daan dara sa Dalalakson, no? So, posible dara kalabanan halin kay ti sang 21 lang nasugod kagapon or sa liga paging adlaw gani Ma'am Merlin, no? Oo, kahapon. Silingan nila Yes. kasadya sa Lacson na kagabi.
Ang ginapasalamatan lang nato na kay kalinong lang gid katawhay. Adason unlike sa una do managali ng pusanay mga botelya kag ining diri sa tubang nato na balaho. Na mga kabuka nga mga botelya bala diri at least sa subong mayon na ang pagbehave nila. Kay zero incident kita as of now, Bomberlin. So hopefully nga maka-accomplish kita sa wala gid insidente matapos ang Mascara Festival for the 23 days. Hindi na sila magtitunod to, isang kapudyot lang sila bala sa mga pulis. Hapon may nagabot naman ng mga bago nga mga patrol cars. So mayo gini nga timing for Mascara Festival and damo sa augmentation force sa diri sa aton. Oo, para mapadasig pagid ang ila pagresponde kay kalaway kung kulang-kulang bala mo Berlin ang mga gamit sang kapulisan tamos mayo, no? Perfect timing gid kagapon nga nag-abot pero dugang pagid sa ila nga pag madasig nga responde. Sige, Momo Grace, thank you gid. Yes, Bomberlin, live kita diri sa Barangay 1. Ini si Bombo Grace Lynn Labaton, nag-report para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Maraming nga salamat kay Bombo Grace Lynn Labaton with po ng Barangay Cesar Arillos Jr. Dira sa maya Barangay 1 kay tago gini nga daan ng float. So makita lang na karon na sa gabi dira sa may Mega World Upper East. Nagabukasa na balang nami nga dalan na dason na malapit lang man sa ato na Bacolod City Government Center. So bantayan na tayo karon sa gabi ang performance ng barangay so 1, 3, 4, 5, 6, 16, 17, 20, 23, 25, 29, 32 and then barangay 39. So, good luck sa inyo tanana. Kag enjoy lang gid sa mga magalantaw kay hidlaw gid ang kalabanan. Iba naman na galing mga nagakomod sila niya daway gid tayo ni inogagasto pa why na lang ta. Para makatipid panyapon na lang ang dadalhin sa balay. Dason plate na lang inyong plate na lang ang gastuhan, no? Makadala ka mo dira body bag dason may tubig man ka mga dala mas mayo gid kaya para nga makatipid. Hindi ba naton kinahanglan gid sa nga dako nga budget para maka-enjoy para nga mga hidrodiskarte lang nga kita dira kada isa. Hindi ba naton abi kinahanglan gid ang magasto kita dako. Anyway kumalantaw man lang nga kamo sang electric ka maskara matatama na ya ang nagagana mo. Salingan nila, mga kuyam-kuyamon lang kita na okay na. Magluwas na niyo ko ng imo, gidya nga purpose sa pagkatapos ng sinato, may mga night out pa kamo. Ang importante man lang kung nakainom, kung nakainom na, kagado malingin ang ulo hindi na kaya, ibili na lang sa lakyan. Kung may mga kakilala man lang kamo dara, or grupo, abay kamo nagwa, ma-assign gida ba lang, hindi ka lang niya magpatama kay ikaw ma-drive karon. Because ang iban, di sa mayara pa man niya sila private vehicle, ginabilin man lang nila, daso nagagwa na lang bala in group. Para nga makatipid sa gatong kay kamal, para nga sa nga gatong kasubong. Kung di nagkidya kaya, ibili lang sa lakyan, sakay na lang sa taxi or sakay sa jeep puli. Balikan lang na yung galing pagkasunod, adlawang sa lakyan. Importante nga safe sa dalan kay kabudlay na. Hindi na naton mapabalik ang imong kabuhi o kung ang kabuhi isang iban kung makasugata kita sa nga disgrasya sa dalanon. So enjoy lang na yung aton Anyway, tanan na nahidlaw man because why naton na nakita sa mga kadalanan na mga banderitas sa sunod sa duha ka tuig 2020 and 2021 ani mga dalagko nga mga stage diri sa maya dalan lakso no. Sunod, kung ano tani ang istoryahan mo pagintong sundon. Kay natingala kita ang dalan lakson, doon hindi bala malabayan unlike sa 2019 nga kung agaya hasta maghapon malabayan pa yung dalan lakson. Ang natabo galing subong pa isa man niya katelko nga doon nagpinagusto man. Ginbilog niya gidyang do na sukol gid bala salin sa magtimbang parte sa nga dalan lakson ang stage. Ti kun may protocol man lang nga dira, may guidelines man lang nga dira nga
ang piyak lang yabing lane sa nga dalan. Amo lang na ang i-occupy sa mga entablado. Dako naman na siguro. Kay kalagpad man sa ngaton nga mga kadalanan, diri mo. Okay lang ni gawa. Subong yung kay kalabanan na wari damo isang tamad bala magwa. Magluwas nga mahal ang gasolina, ang diesel. Kasi duwag ka pa nagasto, ati pa mo yuko ka na lang sa imo balay, no? At least kapon nagpa-downtown na kita, hindi ka na muna kagutok ang dalagan isang trapiko. Or maybe, kaya nasaylo ang major festival site dito sa may BCGC, abo na nga dito naman nagapugok ang dalagan isang trapiko. 9 minutos na nabilin nandan sa alas 9 sa aga. Pagbalikan nato, nagkamustahon nata ang negosyo. Kumusta ang maskara kag ang negosyo? Kaya, diba sa may mga dalagko kita magkaywata na dre. Amo ginayang ginahulat sa mga negosyante. Kaya nag-circulate ang kwarta, damo kwarta mga tao. Gagiho bala. Ang ato ng sa ekonomiya. Sa mo gining ginaulat-ulat, tilabin ng daw naglapta-lapta sa mga ato ng sa mga festival sites. May mga nagakulumuron man yan dira sa plaza nga daw apektado gina nga mo na trade income. Bisan ba mga taga Central Market sa inyo daw katawhay gina subong kagahalog sang palibot sang plaza. Samtang manipayon naman niya dito sa may Bacolod City Government Center. Istoryahan din nato na sa pagbalik sang Bomboharay Big Time. Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan
simbahan nga may twin bell towers base sa Romanist o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami... 4 minutos sa nakaligad sa taknang alas San Jueves sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Ang sektor sang negosyo, syempre nagalaw magida sang pinaka-positibo. Subong Mascara Festival, kaya bisan hindi pa gina muna kataas no ang aton nga purchasing power, makita nato ng madamo gidya sa mga nagatinguha nga makabaligya dara sa may palibot sang Bacolod City Public Plaza sa dalan na San Juan, Gato Silao, and then Gonzaga. Lain man namin mga nagapwesto dara sa may dalan Rizal mo. And sa dalan Lacson, tiba mga nakapwesto naman. And sa Bacolod City Government Center.
bisan na pagani halin na sa mga nag-asal, baboy man na, manok, makapasurusog baka mo dira isda, and iban pa nga mga sudan. At the same time, sa mga nagabaligya, balot, mani, mga bottled water, bala. So, buhi gidya ang negosyo, ka naga-circulate ang kwarta sa aton nga ekonomiya. So, bong nga daan, wala sang balaklon nga way nagadugang ang presyo, no? Tananin gidya, nagmahal ang presyo. So, silingan nila itigan nata na lang nga na sa highlights ang maskara nga aton lagaw para nga isa na lang nga bala. What time was sa paglaom ang maskara dance group? Okay. Mostly hapon na ginabi nagasapol dira sa may arena dance competition. So, after lunch magasugod ang aton sining street dance dira sa may Dalan Rizal pakadto sa Dalan Gatoslao and Dalan Gonzaga. Pakadto na sa Dalan Araneta. So, amo na bali ang ruta sang street dance tomorrow. From Rizal Street, inang dalan bala sa tadlong sang San Sebastian Cathedral. Amo na siyang Dalan Rizal. Alinda sa may gasolinahan da bala sa ginsangan nila sang Lacson Street. Pakadto sa Dalan Gatoslao. Sa Halandomon Tower da bala amo nang ruta maliko sa replika dara kay dara ang judging area number 1 and then mapakadto na sa Araneta Street. So why na naya may malabay dara nga mga salakyan tomorrow. And then mapaliko na dara sa kilid sang Negros Occidental High School para sa pagsulod na sa Paglaom Sports Complex. Karon si President Rodrigo Duterte, President Bongbong Marcos is coming sa highlight tomorrow. So, masugot pagid nga seguridad ang lauman ninyo sa mga magasulod dira sa may Paglaom Sports Complex. Ipang-check yun ang inyong mga bag. So, ini na kamo magdala sa mga dalagko nga mga bag ni bala. Makadala lang kamo dira mga body bag, mababitbit lang kamo tubig kay allowed man niya tomorrow. And then mga bladed weapon ipailayo inyo na siya kay hindi man na kinanglanon. Basi madakpan ba kamo. So hindi kwad na lang niyang aton. Enjoy lang. Chill lang kita. Parang ano talang niyo sinadya na kita kay ti. Amo mala ng purpose sang festival mo. Ina kumbaga do kagabuhi bala ang mga tao. Kita ninyo ho, ini gani nagligad adlaw ining video naton so kadamo na gid sa mga nagakanto. Subong yang daan na gatuon na pagid nga Domingo ang highlight gid yang last day sang Mascara Festival kay mo gyud yang kinaandan. And then, Sabado, pagadugay-dugay, tigalalag na naman na kita, pero tidiri kita danay sa Mascara Festival. Ang mga negosyante, at least bisan na paano, siyempre nga, pratima ng kalipayan nila kay ang tawo niya, magasto ganaya, basta nagwa mo, no? Magluwans lang niya siguro kung pinugpliti lang imo balon, galing ka daw kadelikado na kung pinugpliti lang imo balabalo, no? Magwa ka. Kasi baka salapay ka pa na karong kamatis na way kayo nagbabayad. No? Ang kandan bilang ekspresyon sa nga to sa makatigulangan, no? Bayad dala ka basi 50 lang kay basi makasalapay ka to karon na sa nga kaing sa nga kamatis way kagadi nagbayad. Kaya po man dire tibisa na nasa lang na siya makabulubanding kamo dira nga magpamilya. At the same time kamo nga mga magbarkada. Kasi ni mga festival nga ni nagkaka-reconnect kata sa aton ng mga old friends. We meet new friends and na-meet naton liwat ang aton ng mga old friends. Bisa maglagaw-lagaw lang kamo dira kilinadlaw o pamati dira sa mga nagahuning nga mga music sa mga sound system diri sa Dalan Lacson. At the same time dira sa may palibot sang Bacolod City public plaza. So, okay, gid subong ang negosyo. Happy sarap pa silingan nila. Ibad nga mga nagainom subong
maka pakulo kondisyon, okay na, no? Makatag duwa ka botelya, guro dira, okay lang. Pero sa nguna, naubos sa kakaha, ma-order paliwat ka tayo, mayara inog bayad mo. Subong niya, istorya na lang ganing pahutay-hutay na eh. So, hindi kinadala-dala na lang ni sa pahutay, ay isang istorya ni kay duway ka tayo ng bakal. Pero tayo sige lang, malampuwasan tagid eh. Kaya man di man lang pong sa Pilipinas na nag-experience sang problema sa aton sa ekonomiya. Kaya halos tanan nga parte sang kalibutan na nagasaka ang presyo sa mga balaklon. Samtang mayroon pa ni giyera sa Ukraine, hindi man nagyapon magdubo ang presyo sa mga balaklon nila na sa mga gina-importa naton. I-check ka naton from the business sector. Bobo Carl may defensor sa report. Come in. Bobo Carl. Oo. Kaya ang dira sa may dalan Gonzaga, wala no, sa aton sa nga beer garden. So may carnival man kita dira sa may reclamation area because sa likod to sang BCGC may mga carnival man na dira. So pili lang kamo ko din kamo ya makadto. Bisan nung bakal na ya sa mga cotton candy, dabla okay na lipay na lang yung mga kabataan. At least subong ginakalipay naton kay daway gawa may mga nagareklamo ka mga nagareport nga mga nadula nga mga bata. Tay mga ginikanan niya nakatuon naman niya sa nga lesson niya kundo ka gagmay pagid man. Kag daw damo ka bala bata bala nga gaikit-ikit hindi gid pagdamuon gid ang dala. No? Abo man lang na sekreto dira para way sang may madula mo. Hindi pagdamuon gid ang dala. Madala lang sa mabantayan mo bala. Kabante ko na kay sabi sa bata yan, balan mo pa hindi ka gidi maghalin ha. May baklon lang ko, waka ko ba cotton candy, waka ko to balon, mabakal ko na sa kon mga nano. Pagbalik mo na, laban-laban, why na siya da. Kaya syempre bata gani, hindi ka intindi. So, bisa na subong mga nagabaligya, balota bala, mani, penoy, kung mga ano pag ginandira. Syempre grabing kalipay kay amo ginaganahulat sa mayarasang festival sa isa man ka locality. Bobo Carla may defensor sa report. Come in. Yes, Bombarlin, so ginapahayag ni Sir Frank Carbon, President ng Metro Bacolod Chamber Commerce and Industry, Bombarlin, nga sa Subong Mascara Festival doon dako ang bulig o kung nagdako ang bulig sa Mascara Festival sa mga negosyante, Bombarlin. Kaya sa matapos ang COVID-19 sa tuwa ka tuig Bombarlin ang ila sining kita do laylo gid no o kun magagmay gid ang ila sining nakita kita so do ano gid ni ka pamirdihan gid ini sila kagadutay ang ila sining mga nagaubra Bombarlin tungod nga mayara sang festival so madamo sang mga mga empleyado nga naga-apply kag naga-ubra Bombarlin especially sa mga restaurants, mga baligyaan. So madamo ini sila sang mga tawo nga na-employ o kun mga paubra nga mga tawo ti makita diri naton sa syudad sa Bacolod, Bombarlin nga ang mga hotels pagid no. Nagdugang pagid ini sila sa mga empleyado kay tungod nga kalabanan gapabook sa mga hotels Bombarlin, ti way labot sa mga hotels, mga restaurants pag diri naton, ti way labot sa mga restaurants, madamo sa mga kiosk diri ang patukod diri sa syudad sang Bacolod kada festival sites mayara sa mga kiosk Bombarlin kag isa pa ang halin sa Region 7 no, ang halin sa Panay, madamo sa mga nagapadulong diri nga gikan dira sa mga lugar pati ang kwarta bala Bombarlin nga makita sa mga festival ti nagapundo kag gaka-enhance ini sila nga kung bawang Bombarlin nagakakabuhi gid ini sila no kay tungod nga madamo na ang tagbumalakal kag madamo ang mga customers Bombarlin so dako ang bulig sini nga gihipot nga Mascara Festival Bombarlin. So muna nga sa subong ara si Sir Frank Carbon sa Manila no mayara ini sila sang conference with the President Bombarlin. So madamo sang mga ini sila nga ginitingan kag suggest ini si President Bongbong Marcos nga mag i-suggest ini sila kung ano pag pwede nga pagahimuon kiti why hindi
hibo nga aton sini nga lugar Bomborling kung hindi tungod sa mga businessman man o kung sa mga negosyante Bomborling kung wala bulig nila at hindi man kita maghibong kung wala man bulig sa pumuluyo hindi maghibong ang aton sini nga ekonomiya Bomborling. So tiging kalipay gini sa mga negosyante ang pagbalik no o kung hiwat sini nga Mascara Festival diri sa syudad sang Bacolod Bomborling. So kabay pa nga nga danya basta may dala nga bata ya may maingos gina mo mukar. Amo gid sakto gid Bomborling. Dala nga bata ni pwede way ka dala kwarta. Sakto gid hindi pwede wala ka hindi pwede nga wala kwarta kung may dala nga bata kag isa pa Bomborling hindi to ka ano man maglagaw kung wala ka dala kwarta Bomborling no. So halos tanan nga nagalagaw may ara gid sa nga kwarta Bomborling nga ti ano mapagutom ka lang dira bisan tubig lang yan gali mo baklon Bomborling sa gihapon nagapagwa ikaw sa nga kwarta Bomborling kagati sa iban diri nga nagapadulong dire hindi lang Bacolod ang ila sini nga paggalagawan kundi asama iya Negros Occidental pagid so sunod sini Mascara Festival so mayra pagid sang Christmas time naman Bomborling no December so di madamo sang mga tag-umalakal madamo man sa mga padulong diri para mag lagaw-lagaw Bomborling si way labot iba na nagahambal sa nguna duga kaagahan bako no sila dira sa may palibot sa plaza. So buya ganapa dugay-dugay na lang ang istorya kay para dugay maubos. Amo gid amo lang nagaling nga Bomborling no. Kamahal abi subong no pilang beer subong stinta pila man? Oo, do 80 pesos bala Bomborling or 90 no? Grabe oo, mga no? 80 to 100 pesos no isa ka litro. Ang mga isa ka litro for sure ako tira-tira. Be ilang taon ta na be karon sa gabi be kung tagpila. Sa karon ta na. Yes, Bomborling sa karon ta na kung tagpila ang presyo kanay. Upon mo dabla to damo ginanatultulan. Pangilay-kilay lang gani Bomborling. Duda mo gini sa nga tultulan yung mga ilingran diri sa syudad. Tini siya, balan mo ka namin, ginabi yung maglagaw. Nang may mga banderitas, wala sa babaw ulo mo, Karl. Amugid. Lain gidya mo, lain gidya ang feeling bala. Dason, nalison duga shoulder to shoulder na bala mga tao. Karami man ako nag-upod ka mo. O da maiban man niya sa nila, tidre lang kita sa balay, kada mga kita inugasto. Hindi man di kinangladon nga may damo kagidya nga kwarta. Kung pwede ganiya, misan magpanyapon ka na halin niya sa inyong balaya, kung do alang-alang gid sa budget, pwede gid ya mo. Ibagwa ka lang daya, makabulubanding-banding ng kamoya eh. Amo lang nagaling Bomborling kung may mga balon, may mga kabataan, kung may mga balons ka agi sa inyong kilid, anan lang ang mata. Tabunan lang ang mata Bomborling. No? Bala mo mga bata nga ni, mga ngayo gina sila ya, mga cotton candy na bala, mga ngayo gina sila Bombokarl. Yes, okay lang kung cotton candy Bomborling kiti ano lang na siya, naga-range lang nasa sa 20 pesos. No subong nagbakal Bomborling. Why na subong tagpulo? Wala na Bomborling 20 na. Nakibot ko gani nagligad no. Ito ka namin man tani count ng cotton candy tag 20 na. Ay dala lang ispulo lang ka pesos. So amo gani man. Nagata. Kung sa bagay no, ang lima naton bala duay nagid bala siya value. Gani Bomborling. Amo man na sa pulo. Pilang servings ang kanon sa buong pulo man gyapon? May ara 15, may ara tagpulo Bomborling. Oo, depende. Iban dira sa may palibot sa plaza, iban niya ginalibre na lang nilang kanon. Mayo na ya kun ako man negosyante, kun sa bagay hindi man ginamo na kamahal ang bugas. Kag pila ginabi ya kakapang maubos ang tao antes magundang. Amo gid sakto gid Bomborling ti amo na sa area sa public plaza naga-unli rice ini sila no chicken with unli rice para kay ti iban na tagtatlo apat lang man di Bomborling ang makaya nila nga kanon nga rice no so may iban nga tag 10 o kung magpaad ka man kay kung sa solo lang o a la carte ng bigay mo nga baklon so tag 10 pesos usually 10 pesos ang presyo sa bugas kon sang kanon Bomborling. Hindi na nila pagwasobrahan pulo kay sobra naman na iya. Magatag 15 sila dason why gani na dasok ang cup. Di ka ginaya mababusog balan mo nga dan kata mga Pilipino palakaon gi kita kanon. Di kita mo na yang may inasal ka lang na nga manok ya kag may chicken oil da tatlo na ka rice mo maubos.
Yes, sakto gid. Di may bato ka na sa Lactanayo, alin na sa Bilog nga Lacson. Abo gid Ma'am Marlene kay dolan tontang do pinakalapa gid ring nga laktan nga pwede laktan mong ang area sa nga Lacson na Ma'am Marlene. Kagabi sadya mo no, Momo Carl? Yes, Ma'am Marlene, sadya gali kagabi, no? Kay di sa area sang Lacson, dali sa Lacson na madamo sang banda, di kilala pa nga mga bandang ara Ma'am Marlene. Di nagaguban ang pumulo yung iban diri, di excited, no? Nga magwa kay di 2 years man nga wala sang party-party, Ma'am Marlene. So, alas 4 yan sang kagahon kagina, bag-ulang gid nagluluwa sa Dalan Lacson ang mga party goers naton, ang music, ara pa Ma'am Marlene, may nagasinaot pa, no? Ting iba ikis-ikis ano kada stage dira may ilaman sound system yan, no? Yes, sa Ma'am Marlene sa kada stage, no, sa Lacson may ara gid sa mga may mga sound systems gid ini sila, pero ang kagabi dira gid sa may sentro ang dako gid nga stage, dira gid ini sila nagkikot o kun dira gid nagplay ang mga banda Ma'am Marlene. Din ang stage mo Carl sa Bias Aquino, Dason. Bias Lagun. Aquino Drive sa Lagun, natungan, at then diri sa may atubang sang Capitol Lagun sa sentro gid bala Ma'am Marlene may ara dara isa ka stage, tapos apat Ma'am Marlene, no, kay ti way labot ang sa may diri sa may Ramos, ang sunod may ara stage, and then sa may wala kitag binakausor sa North Capitol Road. North Capitol Road, and then diri sa may tubang mismo sa Capitol Capitol Laguna, mayara dira sang stage. So madamo sila sang input up nga mga stages of Babardi. Tinamin ni siya kay tagdalag ko nga mga stage. Total iba na bidira nga mga telco blaga pa si Catman, bilog gid nga dala nila ginoccupy. Kaya dapat tunga na lang nati total ara naman lang nati enjoy na lang Amo gid Ma'am Marlene, si duwa gid ka telco ang ari diri sa Dalan Lacson, no? Ang isa color blue, isa color green. Ang isa ras po, no, ang isa ras tunga-tunga. So duwa gid ka telco ang ara diri sa may Dalan Lacson, Ma'am Marlene. So anyway, kung diri ka man lang lakat-lakat ka man lang yan, di ba gid mo na yan kadamo nga kwartay mo kinanglanon. Bisa duwa ka lang ka steak ka barbecue na solve na. Sakto gid, importante pagalin sinyo balay nakakaon ka na kay para at least nga lagaw-lagaw, enjoy with friends ka na lang Ma'am Marlene. Kaga ti may araman nga daan basi enjoy with the friends, with the lovers, with the ano pagida. Kahisa. With lovers. Yes, sana all China oil na lang katani. China oil na lang tani si Ma'am Marlene. Pero malagaw kita yan, no? Sabi kita Ma'am Marlene nga maka-experience kita. Iban balad mo nang magbarkadahay balad dason way bala mga time na sa kada isa sa ako sa trabaho. Tiabo ning time naman na Bobo Carl. Hindi kamusta ka na dan? Agaw ta karon mo ni bala din sa mo nga lugar magkitanay. Kaya total Sabado man subong, and then medyo patuyo-tuyo lang gawa kon kon Lunes sa sangaga. Sakto gid Ma'am Marlene, ti sadya gid nga maabot nga Lunes kay ti for sure ang aton sini nga mga kauturan na all out gid ini, no? Magkakit-anay gid ini sila bisan pa nga may signal jamming. Sa gyapon pangitaan kinaya sang paagi para magkita ay kag pag-enjoy Ma'am Marlene. Oo. Kay man ang nabili naman lang sa buwas isang street dance mo. Street dance. Yes. Galing ka Ma'am Marlene, may ara pagid-ipan, way labot sa street dance, may mga VIPs pagid no nga magapadulong. That's why nga siguro alapta pagid ang aton expect karon sang tawo kundi hindi sila padulong Ma'am Marlene. Oo. So tiamo niya, libre malanade mo. Malantaw ka mananda kung sino man naman nga nag-perform. Sakto gid. I-try ta ba libre? Why ba kung nag-experience mo Carl mo? Yes, Ma'am Marlene, i-try ta gid. Sa mga in my 32 years of existence, why ba kung nagkaagi mga muamo niyo sa mga stage na lang nagaw-lagaw kung festival? Kani Ma'am Marlene, safe. Wala mo tayo na-preparar tayong persa tayo sa field kita, sa coverage. Yes, sakto gid Ma'am Marlene. Mga time nga na din para mga grabe galing ni kadako ang isang stage sa may Lacson, no, Momo Carl? Oo, lapad-lapad gid kung anong kalapad ang kadaan dalan Ma'am Marlene, amo man siya kalapad Ma'am Marlene, no?
Yes, Dason palaba siya ya. Oo, palaba. Palaba siya ya balaya sa dalan, hindi yang do nagtabok lang siya balaya sa dalan. Oo, Katahom yes, gali palaba ni no. Dason may lights si dito sa bilog nga canopy nga ni. Nawa picture kada bla do katahom. Yes, sakto gid na Bomborlin, may mga lights sa muna dara nagtigad adlaw atong una-una 19 no. Nagkimbutang gina nila ang mga lights, preparar na nila ang lights samtang nagapatindog ini sila sa atop sina sang stage Bomborlin. Di mayo man ni kay at least kung magulan may pasilungan kagid balaya. Yes, Di ba oo, na? kay way labot sa stage Bomborlin may mga kiosk man no nga pwede ikaw pasilong nga gulpi lang nga daan nagatalithin no. So mayo na kay may pagpasilungan Bomborlin. Pero diri sa palibot sa pangilid sang Lacson, may mga kalanaan man ada. Ano man? Yes, may anak Bomborlin no, may mga may mga kalanaan, and then sa may likod o kung sa may South Road ayon, may mga kalanaan, may mga asalan man no. May mga asalan man sa Lacson Bomborlin. Di kagabi lang man ini sila nag-open ang una nga pag-open sang Dalan Lacson. So kagabi lang gid Bomborlin. Tiyambali na si Grace da nga preparahan niya na karon. Bala mo ay pakone kagi. Gani Bomborlin. Natistingan ta ni karon na Bomborlin no. Strict ang parents. Strict ang parents. Strict ang parents. So subukti may experience na ni Bomborlin. So sa last year ko na of being single mo Carl. Bomborlin. Sa last year ko na of being single ko no try man. Sa gabi, matiyan nato ni Sir Frank. Yes, Bomborlin, pamatiyan nato na pahayagi kan kay Sir Frank Carbon. Up to today, tungod sa COVID pandemic, no? Na resulta sa aton ekonomiya, it really hit badly ang aton nga ekonomiya, especially ang mga trabaho na dula, no? Plus dugangan pagitni sang conflict no between sang Russia kag sa Ukraine nga nagmahal ang mga pagkaon kag crudo. So ista subong ang kwarta nga naga-circular sa Bacolod, for that matter the whole of Negros Island at pinagani sa Panay no. Oo. Medyo magamay-gamay pagid, hindi pa makumparar pareho sang wala pa ang pandemic ng COVID, no? Gamay pagid. So, ang butsi nga nung sina, ang amon nga binta, hindi pa ka-hire with sang empleyado, nga number ng empleyado, nga pareho sang nagligad nga sang COVID. Gamay-gamay pa siya. Iba niya, way gani pagig kabalik, way pa kaabring ila mga tindahan, ila kompanya. Ang iba niya, kabalik pan, pero medyo rotation lang, no? Tag 15 days lang trabaho. So, amo nang sitwasyon. So, ang solution sina is dapat magadugang ang kwarta sa sulod sa Bacolod, Negros. Yes, sir. Ini ang festivals. Pareho sang maskara, pareho sang dinagyang nga maabot man sa ilo at tetihan, attract sang bisita pagsulod sa Bacolod. Di ko may bisita, kung may dalagin na sila ka kwarta, no? Di igasto na nila. Di dako ni nga kwarta, especially nga nagsugod malawig-lawig, no? Lapit 3 ka simana ang aton nga activities or festival sa Bacolod. Hindi mo ni nga kwartang indala di sa mga bisita ta, diskan halin lang sa Panay, halin dito sa Cebu, halin sa Mindanao, halin sa Luzon. Yes. Nagdugang ang kwarta in circulation. In fact, nagdugang mga empleyado, labi na gid ang restaurant, no, kag ang hotels. Kasi sila ginuna benepisyuhan. The same also kahapi sa mga taxi, Grab, even tricycle, no? Kalin sa pier. So, ka-IoT, ini nga kwarta, magapabili na de. Hindi na siya nga silbi. And this will give us more confidence na dugang pagit empleyado and everything. Especially nga gapakadto pagit kita
sa holiday season, no? Sa Disyembre, kabalo ko man Disyembre, may 13-month pay, may bonus. Ang kita mismo gagasto gid, no? Sa holiday. So kanami isini, no? Perfect. Ma-sustainer ni siya kay ang madinagyang naman, maabot naman. Kung dinagyang di mo, di lang na sila sa ilo, makatabok mo na di sila sa aton. Oh, everything. So dako gini nga bulig. Oo, gadugang kwarta, so maggadugang ang trabaho, kay dako ang amon binta, dagang confidence na mo, gamat-amat balik, mag-isog nga magdugang man kami kapital. Para makadugang negosyo, maka-hire man madamo nga amon nga workers, no? Mapabalik na namon sa trabaho. Oh, yes, sir. Sir Mambal, sir, nga nagbalik yung human, sir, ang mga negosyante natin, sir. Oo, amon yung kinanglanon tagit, so we're very, very happy. So, dapat we will find other means pagid nga magadugang pagid ang kwarta nga magasulod sa Negros. No? Oo. Kaya magbalik kami. Ari ko subong sa Manila kaya may Philippine Business Conference nagdungan. Kaya mo man din ginistoryahan namon dire. Upod ang presidente Tabungbong. Nami ding istorya siya mo. In fact, nagsiling siya gani. Siya, ang pagbalik sang atong ekonomiya hindi lang ni obligasyon sang national government, hindi sang gobyerno. Kaya gahambal siya Philippine Business Conference, meaning mga negosyante, businessmen sang bilog na Pilipinas, totoo ginatubang. Nga partnership ni naton, kung kami lang nga mga taga-gobyerno, hindi namon mapabalik ang ekonomiya, kamo gining maidiya, kaya nga aman. Kamo magkabalo mang negosyo, kami hindi magkabalo. So, inyo ni kapital ang magadugang improve sa ekonomiya, ang technology ninyo, ang kapisan ninyo, no? Since niya, kinala magkapos kita kaptanay kita kag magbuligay, hindi na kita magsalig sa foreign investments na masulod. Anyway, aton ni nasyon 100 million Pilipinos na kadako nga merkado, no? So, taping yang amon nga one man, see to it na you have your una ginahambal ligid, you have your electricity, no? May kuryente ka mo. Yes. May infrastructure ka mo ang kinanglanon nyo. Gabay pa pamati ang mga sekretaryo yato, ang mga regional director tada sa mga lain-lain ngayon siya. Kag ang mga provincial director, no? Nga ang direkwa nagitsubong sang gobyerno sang sang national government sa baba nga naglispresidente nga ang panggasto sang ato national government paagi na sa mga government agency is para maka-attract investments locally, not internationally. So dapat mamangkot sila sa amon na anong kinanglanon nyo na infrastruktura o na ng investments para nga pagwa ka mo sang kapital nyo, kaya ang technology ninyo gamiton. Ang muna, ito no, kanami siya. Kaya hindi man kami kabalo mo negosyo, ising yan, orderan ko ng amon direktor nga mag-istorya dito sa inyo, even the local government. Nagpamangkuton ka mo, anong kinanglano nyo para nga magdugang ka mo kapital, magnegosyo ka mo tudo-tudo para magbalik ang trabaho. Yes. Gusto siya, no? Gusto kalipay namon siyang kliyente kay daw, level-headed, kakabalo siya kung anong kinanglanon gid siyang nasyon subong. Kanami. Yes, sir. So, ara kadara subong kag may conference ka mo dira. So, ati sir, sa sini nga mga tinion ti gini malipay man ang aton sini nga mga kauturan kay ti basi pa lang, no? Kung na pagkatapos sini damo na ang mga nag-hire pagin, sir. Correct, oo. Pag kinanglan, pabalo mo gid sa mga direktores tada sa mga DTI na DA, DNR nga ang gasto dapat makabulig sa negosyante para nga magwa ang amon kwarta kag dugang negosyo para makreate trabaho. Amunang kunan niya. Kaya hindi pag-usikan sa kwarta, sang sige lang ka mo meeting kinanglan. Ang meeting nyo, may aksyon, no? Nga makabulig sa negosyante. Gusto, no? Kung conferences lang, kinaon lang, kag wala sang aksyon ka para nga magdugang negosyo. Daw pigaw, no? Usikan kwarta sa gobyerno. Oo. Manaming presidente, tahubin kag kaintindi siya, no? Kisling yan, balad at sila. Pamangkuton ka mo kung anong gusto ninyo nga mga investments, infrastructure, kag ano pagid ang kayuhon siyang ang lokal nga gobyerno updan sa local government kag ang probinsya para makanegosyo kamo tudo.
Nami siya, manaming presidente. May iba na kay Arides Buwas sa Bombo Carl. I'm sure may ragina sa mga pagsugilanon man sa aton nga mga local official sa diri sa syudad. Kung na sa bagay, ting aton alkalde, negosyante man mo. Amo gid Bang Arlene ti do click gid ini sila Bang Arlene no kay goods gid siya sa mga negosyante Bang Arlene. So batayan man ini nato no ano pagida mangita plano diri sa syudad sa Bacolod wala labot nga bisita di siya ang aton sini nga presidente para sa Mascara Festival. So ibaloon ta pagid ko ano pagid maghatag gini siya sang speech buwas. Yes. Sa hapon, Bobo Carl. For sure, Bombo Arlino, so ang muling aton sini nga pagbantayan kung ano niyang giyas nga plano diri sa syudad sa Bacolod, Bombo Arlino. Sige, Bombo Carl, thank you again. Bombo Arlino mo nag-report gikan sa patrolyo ni si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent for all na pangalan sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Carl may defensor. So, enjoy na nato na. Ang nabilin ng 1 and more than a half days. Ang nabilin sa Mascara Festival and highlight na tomorrow. So sa mga nagkwadra kiosko, kaway pa nga napataka sa inyo na ang inyong kapital. Kaya medyo supot-supot maningadaan mo. Dason, ang gina-expect ginato nga damo tawo is tonight. And buwas na sa hapon hasta magagabi. 36 minutos sa nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa 64 diya sa Banwa Nabilin, anda sa adlaw sang Paskwa. 64 days to go before Christmas. Prepara na kamoderas para sa HHWW. Holding hands while walking. Sili ni Ma'am Jeje Vergara with lovers in Paris in Lagoon. Sakto gina. Makasalapay ka man ni, way kayo bayad. Sakto gina no, kung way ka baladala nga kwarta daw gina kibang ka. Anyway, bataan ninyo nga ito na coverage sa buwas street dance and arena dance competition sa Mascara Festival. And upda na kita sa Lunes sa among banda sa gyapon nga oras. Iban nga mga balita, ka mga impormasyon na bantayan na ninyo karon sa mumuharay sa uto. Daligid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kita sa Lunes sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isang karangalan na naman mga kabombo at ka-Star Nation. Kinilala ang Bombo Radio Philippines bilang isa sa mga most trusted media outlets. Ito ay batay sa independent survey ng Publicus Asia Incorporated na isinagawa mula September 16 hanggang September 20, 2022. Sa nasabing survey, nakakuha ang Bombo Radio Philippines ng 34% high trust rating at nangunguna na pinagkakatiwalaan sa lahat ng mga radio networks sa buong bansa. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtitiwala mula sa Pambansang Radyo at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka
tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro
o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Napiyaran ko. Kay nasang mag-abot si Mia halin sa suba. Daw kasubo sa iya. Kag wala gid siya sang ginsugid sa akon, sa ginhimo niya sa suba. Kag kun ano ang resulta sang paglibod niya sang iya pinamunitan. Hindi pareho sang nagligad nga inadlaw, nga kamalipayon sa iya. Daw hindi mauntat ang iya pagsugilanon, bahin sang iya pagpamunit. Ang maayo pa, pamangkuton ko siya. Wala ako sang ginabatsyag sa lawas, lo. Basi kung ginkapoy lang ako eh. Kay kadamo abis ang ginlibod ko kaina nga isda kag mga suso. Mapahuway lang ako karon sang temprano pa ah. Kay pagkabuwas, okay na ako, lo. Nagbutig ako kay Lolo. Ang matuod. Ang bahin sa amo ni Cam ang ginapaminsar ko. Ang ginasubuan ako. Pareho namon nga ginahigugma ang isa kag isa. Apang daw hindi pagitugot sang panahon. Nga magpakasal kami nga duha. Kag ginasubuan ako magpanumdom. Kinasubuan kita ko. Aga na gali. Ay, mabangon ako ah. Ay, malaga ako nga daan sang saging nga pamahawon ni Lolo. Para nga makalakat na ako dayon sa suba. Uy, ginakahidlawan ko nga makita si Cam. Ginakahidlawan ko siya. Hala,
Ato siya sa higad sang suba, oh. Kagang iya ginasuksok nga panapton. Pulos puti. Ay, palapitan ko siya, ah. Kam? Mia? Mia? Oy! Oh, kinakos niya ako. Ay, anong buot silingon si Nikam? Nga nagasuksok kasang pulos puti. Mia, subunggid. Mapakasal kita. Ano? Kari ka. Kadtuan naton si Lulong. Hambalo naton siyang mapakasal kita. Dali ka. Kinuyatan niya ang kamot ko. Kagtuman gid ini kaugot. Sige, dali. Kam! Tulog ang tubig sa suba. May nagtuhaw nga buhawi. Hindi. Mia! Kam! Mag-uyat ka sa bukod sa akong kamot. Kam! Napatsyagan ko. Dumay ko na nga pwersa nga nagabulag sa aton. Hindi ka... Hindi! Nabuyan niya ako! Nagamataman siya nga nagapalayo sa akon! Mia! Mia, mahal ko! Oh, Diyos ko! Si Cam! Ginabutong siya sang hindi makita nga pwersa pabalik sa tubig! Oh, Diyos ko! Ginlamo na siya sang tubig pa idalo! Cam! Ano malag nga tabo? Gabi na. Apang wala pa makapauli si Mia. Oh, nabalaka na ako. Ang maayo pa, malakat ako. Pagitaon ko siya. Mamangkot ako sa akon mga kasilingan. Kung nakita nila si Mia, tinguhaon ko lang nga makalakat. Wala sang may nakakita sa iya bilog nga adlaw. Wala man siya kuno nakalibod sang isda kag mga suso. Oh, sa diin ko pala siya pagitaon. Sa diin. Ay, husto. Sa suba. Dito ako makadto. May nakita ako nga kasanag nga nagapadulong tiri sa suba. Sulo? Si Lulo? Si Lulo? Mia! Mia! Ari ka man nagali diri sa suba? Lulo? Ano pala ang natabo? Nga wala ka nagpauli. May, naghibi ka. May natabo bala sa imo? May naghalit bala sa imo diri sa suba? Wala, Lo. Habang may isungid ako sa imo, kabay pangamangpan mo ako, Lo.
Diyos ko. Mia, apo ko. Oo, Lo. Amoy nang matuod. Kag hindi ako magaling dire. Mahulat ako sa pagbalik ni Kamlo. Mahulat ako. Pila ka adlaw kag pila ka gabi na nga wala ba kapauli si Mia. Dito siya nagatiner sa suba. Kag naluoy gid ako sa iya. Gani gindalaan ko siya sa iya gamit nga makabulig sa iya sa matugnaw nga kagabihon. Kag gindalaan ko man siya sa pagkaon. Ay, matulog na ako. Kay buwas, aga pa ako nga mabangon, kag maghikot sa pagkaon, agod dalon kay Mia dito sa suba. Wala din si Mia sa ginapungkuan niya nga bato kung magkanto ako sa iya. Sa baylo, ang ari diri, ang isa ka madabong nga tanom, nga nagabungay ang bulak, kag tama ka humot. Kag sa puno sang tanom, ara ang bunit ni Mia, amo man ang tinumpok sa mga suso. Kag sa tupad sini, ara ang paku-pako, kag ang tanom nga gabi. Diyos ko, Diyos ko. Posible nga ang tanom nga ini, among akon apo. Nga nagahuna sa pagbalik ni Cam, ang iya kahagugma. Amoy nang natabo kay Mia, Lola? Oo. Kag nabalahuban na sa bugos nga barangay ang natabo sa ila. Kag sa ila paghigugma ni Cam. Amo man kag nagtubo ang among bulak nga tuman kahumot. Kag sugod sadto, ginatawag nila ang among bulak nga Kamya. Bilang paghanduraw sa magkahagugma nga si Cam kag si Mia. Magabiyang, dili natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ti,
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Abi, gaginpasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong palatuntunan. Once, there was a love.
sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Excited gid ang boyfriend mo nga makita ka? Hindi ko siya boyfriend, okay? Special someone? Hindi man. Friend ko lang siya. Amo lang ina. Amo lang ina? Oo, Nakaibaluman bala siya sina? I think so. Well, dapat nga siguruhon mo. Madamo na ako sang nabasa nga may kanggid sa inyong sitwasyon eh. Ang girl nagasiling nga hindi, apang ang pagpati naman siyang lalaki, nga nagapa-hard to get lang siya. Ay, do paranoid ka bala mo? Kulit lang niya si Sandy, apang hindi siya rapist. Amoy ng pagdumdum mo. Kag sigurado nga mo man inang dumdum sang iban nga babayi, nga na-rape sang isa ka lalaki. Kay ginatindugan gid nila nga hindi rapist ang lalaki. Apang nagkakatabo ang bagay nga ina. So, dapat mong hatagan sang atensyon ang ginahambal ko sa imo. Ay, JP, paranoid ka gid yan, no? Amo ka gid bala sina? O kung ipikto ini sang natabo sa utod mo? Ay, sorry hindi ko hungod nga. Ang buot ko silingon. It's no big deal. Yes, it is. Gusto ko lang isiling nga lain ang ginatumod ko. Okay. Masami kami nga nagabais ni JP. Apang nagakaumpawan man lang siya dayon. Kag 3 kaadlaw na namon niya pagtinir diri sa beach. Halos rutina namon ang pagpaligo sa dagat. Kag maglasanay sa hunasan. Kun kaisa, feeling ko, daw isa na kami kamalipayon nga pamilya. Ginatuyon ako Matulog na ako. Kay boss, aga pa ako mabangon. Gusto ko nga maglakat-lakat sa higad sang baybay. Kag maghaklo sang priska nga hangin. Si Ace. Ato siya sa higad sang baybay, Kagkaupod niya si Manang. Sa diin pala si JP? Nga hindi nila kaupod? Mapalapit ako sa ila, Ace! Sa diin si tito mo, JP? Wala. Ay, naglakat siya, ma'am. Naglakat? May nagtawag sa iya kaina. Bago lang ako nakabangon kaina, sang nabatian ko siya, nga may kahambal sa cellphone niya. Daw, importante siguro ang tuyo sang kahambal niya. Kag matapos ang ila pagsugilanon, nagsulod si Toto JP sa kwarto niya. Kag pagwa niya, nakailis na siya. Mabalik man bala siya dayon, Manang? Basi hindi na, ma'am. Kaya nagtugon siya. Nga hindi na lang siya paghulaton sa panyaga. Hasta sa panyapon. Naaman ko no. May asikasuhon siya kuno, ma'am. Kag hindi siya sigurado kung ano oras siya mabalik. Amo bala? So, kita lang gali nga duha, Ace. Let's enjoy!
Ginkapoy naman si A sa paghampang namon sa hunasan. Gani nga nagpanghagad siya nga magsulod sa kwarto kag magpahuway. Ay, isahano naman ako. Hello there, lovely lady. Sandy? Oh, nano ka? Nga daw nakakita kagit sa morto, haw? Hindi ba nagsiling na ako sa imo nga makikita ako sa imo? Ay, sorry Nalipat tabi ako eh. Oh, come on. That hurts, ha? Nalipat ka nga maabot ako? Nagtinguha pa naman ako nga makikita sa imo. Sa diin ka pala nagatiner? Malapit lang dire. May ginistorya ko nga tao eh. Kag may ginhingagaw ako nga buluhaton. Naglili na ako dire kun bala. Ari ka pa. Kag buwas, bilog nga adlaw ako nga free. Gani, bye lang anay ha? And see you. Ato na siya. Kung ano kadasig ang iya pag-abot, amo man ang kadasig niya sa paghalin. Hello? GP? Kamusta ka na, Tira? Maayo man. Ikaw? Anong oras ka bala mapauli? Inamang ganing kintawag ko eh. Ako di pahibalo nga hindi ako makapauli subong nga gabi. Pero promise, kung hindi ako makabalik dira buwas, base sa madason ng adlaw, magpabili ng kamo dira ha? Kag mag-enjoy sa inyo bakasyon. Good morning, Manang. Good morning, Ace. Oti, kamusta ang tulog mo? Okay lang, Manang. At ikod mo, magpabanyo ka na. Kay ihanda ko na ang pagkaon mo. Kag pagkatapos, makadto kita sa higad sang baybay. Hindi ako, Manang. Ha? Hindi ka maghampang sa higad sang baybay? Dog natamad ako kung magwa ko sa balay, Manang. Mahampang na lang ako sang gimboy nga dala ko. Isahano naman ako nga nagalakat-lakat diri sa higad sang baybay.
ginamot sang katamad si Ace. Oh, may nagtabon sang akon mga mata. Sino ka? Guess who? Sunday? And guess what, ha? May plano ako para sa aton subong. Ano ina? Makadto kita sa isla nga to, ho. Ato pala, ho. Ang sunod sa nabatian ko, matahom ang duog ngayon, ha. No thanks. Bay. Oh, come on, Abby. Kanamis ang panahon subong. Nga galingari ka diri? Akuan may higit sugilano na ako nga tao. Kag ikaw na kay balo ako kung nga ari ka diri. Ganun mo pamati ka. Kay isay-say ko halin sa puno hasta sa katapusan nga detalye. Paano ka nakahibalo sina? Makaibala ako magpamangkot sa gusto nga palamangkotanon. Nalipat ka? Nga nangin investigative reporter ako sadto? Ati ano, kamustang trabaho mo, ha? Manami man tani. Apang wala diri ang tawo. Nga interviewon ko subong. Ha? Nga, sa diin siya. Naglakat siya kahapon. Kag wala pa siya nakabalik tubtub subong. Mo bala? Pues, amoy ning perfect time to get away. Sorry gid Sandy ha. Apang parehos ang nasiling ko. Wala ako sa mood nga maglagaw subong. I don't feel like exploring. You don't feel like exploring? Ikaw? Tamad maglagaw? Sang ulang balay na, ha? Ha, Abby? Subong. Kabay pa tani nga respetuhon mong gusto ko. Pero nga, I mean, katahom sandog ngayon eh. Kag may free ka man, may free time ka man. Hindi ko pwede nga bayaan si Ace. Nagapati akong may nagatipan man sa iya. May ara matuod. Pero... Kag wala man diri ang taong interviewon mo para sa sulaton mo. O kung basi, ginahulat mo gid man siya. O kung may naigo na blas ang pana si Cupido? Siyempre wala, no? Amoy nang ginasiling mo. Apang lain naman ang ginapakita sa hulag mo. Pwede ba na, Sandy? Nagapalanindog ang balahibo ko sa ginapanghambal mo nga ina. Untati na ako, ha? Kay base kung patulan ko ikaw. Kagang pagi mo sa pagpatol, amo ang halukan ako? Okay gid sa akon. Wish mo lang. Seriously speaking, Abby, in love ka bala sa lalaki ngayon, ha? Hindi Kung mo, nga hindi ka gusto nga mag-upod sa akon. Ginatamad gani ako. Hindi ikaw ang tipos ng babae nga basta na lang ginatamad. Labi na kayo wala ka man sa buluhaton. Come on. Shake your booty, girl. Old flame has to die. No more tears to cry.
Mga biyan sa dagad ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Abi, gagin pasakop ni Caridad, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Sa pagkanay sang unos. Direksyon, Marnie Mongkal. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud mo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdang at na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me,
when flowers and dewdrops wet, and if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Good is the heart without someone to love. What good are these arms without someone to hug? What's the use of this lips without someone to kiss? What's good in embrace without the one that you miss? Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai! Tell me what's good in forever without the two and not together? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Ang sumpa ni Lorelai, ari sa akong kamot, ginauyatan ko. Ang mainit nga silak sang adlaw nagatupa sa rubi, kag nalibutan ini sang diamante. Ang bulawan nagadabdab sa kasanag, amoy ning manggad sang kabuhi. Apag diri na tingob ang kamiserable sang amon kabuhi. Kag samtang ginauyatan ko ini, ang kaliwat namon ara sa kumunoy. Wala sang kabuhi, kag nagaluko sa salog. Nagaluko sa salog sang sakayan. Ang nawong sinip pariyo sang maputi nga wala sang kabuhi. Daw makita ko mangyapon si Choy Pablo. Ngang katunga sang lawas ginausang sang matalong mangipon sang bagis. Samtang ang dugo nagalibot sa tubig. Kag si Lorraine makita ko. May luha ang mga mata samtang ginahatag sa ako ng kulintas ngayon ni. Ano ba lang bot silingon sini? Salbasyon o kun kamatayon? Hindi pa ako makaibalo. Wala ako makaibalo kung diin siya gindala o kung ano nang natabo sa kay Lorraine. Ang nahibalan ko lang, nga buhaton ko ang tanan, agud nga makuha ko sa liwat, agud nga maluwas ko siya. Kagang kulintas niya ni Subong, daw nagapangyaguta sa akon. Jack? Oh, ba? Si Choy Pablo. Choy? Wala gihapon sa balita halin kay Laro. Be, ginauyatan mo ang kulintas? Oo, Choy. Malakat kita. Samtang wala pa si Laro, ibilin ko ana yung kulintas nini. Sa diin ba kita makadto? Sugot ako, pero paano si Maria kag si Conrad? Mapahibaloan na kita sa mga pulis. May nahibalaan ka blang nga kayuhan? Kung ipahibalo naton inis sa kapulisan? Hindi ni pang tulis. Hindi ni pang tulis, Jack. Kidnapping ini. Murderer siya, Choy. Nakaibalo ako nga siyang nagkuha kay Lorraine. Bisan pa. Nga madamo sang tao sa palibot. Ginbailuhan niya si Lorraine sa kulintas gay na. Kag daw pariho lang ina sa ransom. Nagahulat ako sang kontak sa nga akong kilala. Apang wala pa siya makakontak. Kag hindi na ako makahulat. Choy, arang teleskopyo. Tanawa ang nabagatnan nga bahin. Alika. May nakita ako nga isa ka maputi. Sila na ina, Choy. Ay nagahulat siya sa imo.
Nagahulat siya sa pag-abot mo, Jack. Hindi si Banday matak-an sa akong sa pagulat. Apang patyon ka niya, Jack. Bisa nihatag mo pa siyang kulintas ngayon na. Kaya do pareho lang ina sa isa ka regalo nga may ribbon. Patyon ka gihapon niya, Jack. Pareho sang ginhimo niya kay Bernard. Hindi ko inapag-ihatag sa iya. Kagtubtob wala pa sa sang napatay. May buhaton ako. Si Pablo, kinahanglan ko ikaw. Apang anong buhaton ko, Jack? Magsalom ka para sa akon. Ano? Ang mula sang huyak nga sila ro. Samta nagakaon siya sang manamit nga pagkaon. Sige man ang pagpakanubo niya kay Jack. Sapat ka nga traidor ka. Hindi ako makaantos mong pamati. Ang ginapakalain mong mga kaupod mo. Salakayon ko siya. Karuson ko siya. Ay, traidor ka! Traidor! Hindi! Nagsalig kami sa imo. Nagsalig kami! Lukaton kong mata mo nga ina! Agay! Dugoon na ako na wong! Mausto na! Sobra ka pa sa iya! Buang lang siya! Apang ikaw, malain ka! Kung hindi ka mapatay ni Van Dyke, si Jack ang mapatay sa imo! Puno na sang dugo ang nawong nilaro sa mga kambros ni Lorraine. Kanami patani maglantaw sang sine. Apang kinahanglan ko pa si laro. Sinyasan ko nga kung tao nga punggan si Lorraine. Kag ipapalayo si laro. Dala si Lorraine sa iya kwarto. Oo, boss. Dole na. Dole. Kinahanglan magpahuway ka, anay, Lorraine. Masunog kung kano'y ka mo sa impyerno! Duha ka mo! Makadalayaw nga klase sang babae. Wala sang kahadlok. Apang kanugon nga sasala siya nga tao nagkadto. Naging patungod niya ang iya loyaltad sa tao nga wala sang pulos. Madamo pa kung tani ako sang plano para sa iya. Apang sa subong, buhaton ko na lang siya nga paon kay Jack. Amo, kid! Nagpartigili sa $2,050? Ano ang imo mahatag nga pamatuod nga nakuha na nila ang kulintas? Kahapon, nakita ko nga ang kulintas ara kay Lorraine. Kagtungod sa gugma, ginatag niya kay Jack. Sus, katahom kayo mo. Pwerte katahom sang kulintas. Wala pareho. Ang bato sa tunga, mapula pareho sang dugo. Ang mga diamante sa palibot, do sa dalagko nga mga bato nga nagaluha. Mabatyagan mo nga may pwersa nga nagapugong sa sulod siyang bato. Naganganga si Banday ko. Kag ang iya duha ka mata, nagaturong. Nahikap mo ba lang kulintas? Ha? Natandog mo? Oo eh. Anato ko dito mo. Kag ginagwardyahan na sa mayo ni Jack. Apang wala siya nagaduda sa akon. Man partners kami mo, amiguay, shipmates. Makuha kong kulintas para si mo. Once nga makita ko ng kwarta, nga nagsulod sa akon account. Makuha mo ng imo kwarta. Apang tumana man ang imo promisa sa akon. Kung traidoran mo ako, kung magpadayon ka sa pagsuyop sang
akong kwarta nga daw sa linta. Kakon mapaslawan ka sa paghatag sang kulintas ginasakon. Wala ka sang iban nga lugar nga mapanaguan. Makita ko gyapon ikaw. Kag kun matabo nga tuntuhon mo ako, magpangamuyo ka na lang tungod patyon ko ikaw. Apudlay nga pahugo ng mga manggaranon. Kag ako mangin manggaranon man. Mangin imo ang kulintas suma total. Kag ako mangin akon man ang imo kwarta. Wala pa kita makatapos, laro. Ang tersya parte sa 1 milyon dako na nga kantidad. Kadyutay sina ang kantidad. Manegosyar ka pa bala samtang ara na nasimo mga kamot? Doblehon ko na. Para sa kulintas, kag para kay Jack Galindo. Luyag mo nga dalon ko sa simo, ha? Bisan ang 5 ka kulintas, hindi makapugong sa iya nga magpatay simo. Hindi na kinahanglan nga dalon pa si Jack sa akon. Luyag ko nga mapatay siya karon mismo nga gabi. Murder? Do sa maayong naisipan mo ngayon na. Ang aksidente nga matabo sa dagat, mas maayo. Sa banta mo, langoyon niya ang imo yate agad makapalapit kay Loren? Ay, sus, na-underestimate mong yagugma kay Loren ba? Wala ako naga-underestimate sa iya. Apang ang gugma, nagapalipat siya sa katao. Kag kung may malaing matabo sa ila sakayan, pati ang yatiyo nga palahubog, maimpas man. Kag mas manami, kung masunog ang ila sakayan, sunugon mo para sa extra nga tersya parties ng 1 milyon. Kag nagapati ako nga maidiyahan mo, ina. Kilala mo naman ko. Basta utok ang hambalan, kag sa bili nga $250,000, mapangitahan ko na sa pagi. Oh, sige. Kung makita ko na nga masunog na ang ila sakayan, mabutang ako sang second payment sa imo account. Kagusto ko sa tungang gabi, masunog na ina. Dason dala sa akon ang kulintas. Kay i-transfer ko na sa imo account ang akon bayad sa imo. Kadugay magligad sang oras. Katawom sining cabin, kaginsudlan sa ako ni Van Dyke. Apang wala ako sang sarang alutsan diri. Pulos mabakod ang dingding, pati ng bintana. Apang nga wala gihapon makaabot si Jack. Anika, mapungko ako diri sa may bintana. Kanam isang tubig. Kag mahapos kung alambuton ng tubig. Apang di na si Jack. Kinahanglan makakita ako sang paagi. Agad makapahibalo sa iya.
Si Laro. Ang traidor nga si Laro. Ang tanang nga pag-andam maging buhat nila. Wala galisang pulos. Nagasalo si Laro sa pagkaon sa amon. Nagaupod sa pagtrabaho. Kada nga pakiglahugay sa ila. Apang isagali siya ka traidor. Kagsubong, kawato niyang kulintas. Patod nga nagasala subong si Jack. Kag-amo man ang akong ginikanan. Nahibalaan ko. Hindi hamak ng kahangawa nila para sa akon. Ay, nakibalo ako sa nagkakatabo. Kagun makuha na ni Van Dyke ang kulintas. Wala na ako sang pulos. Wala na sang rason. Agud taguon niya ako diri. Kag hindi mang pasugot si Van Dyke nga buyan ako. Patyon niya ako. Ihaboy niya ako sa dakat. Kag ang isda among maubos sa pagkaon sa akon. Kag sa kalaparon sang dagat. Wala sa makakita sa akon. Wala. May nagsulod. Ihanda ko ining fountain nga napulot ko sa labesa. Good is the heart without someone to love. Good are these arms without someone to hug. What's the use of this life without someone to care? What's good an embrace without the one that you need? Tell me what's good and forever without the two and my together. What good is me without you? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Lorelai, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Mas Paradyo Bombo! Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan ni pa Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag Bombo kahit kanino sa nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong, pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio.
Karon sa ato ni Christmas countdown. It's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 64 diyas na bilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Welcome din kami na magpalagay sa Platungtunan Bombuana sa Udto. Pang Sabado ko tayo edisyon sa Platungtunan Petsa 22 na sa bulan sang Oktobre. Kapat nga Sabado sa ikanapulong bulan tuig 2022. Kamo sana kamo mayong ugto mayong magasaton mas kay mayong ugto sa mga tagpulamati. Mga kabumbo naton sa kabusan nga 61 ka mga barangay sa sulod sa Bacolod. Mga suki naton mga kabumbo naton sa mabanwa kasulad sa kabugusan sang aton sining probinsya. Welcome naman mga natutok na karon live sa aton sa FDK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di man sa bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan. Ila na makita nila mabatean nato mo palagan sining ugto sa inyo Platungtunan Bombo Hanay sa Udto. Masako-sako pa karon nato sining matindos deras volunteers sa mga merkado nato bodamo pa nagihagaw pamalakon sa mga tinio no. Alas 11:10 mga kabanan, prote may iba niya mga remedyo nila nato bago pa naka-remedyo ka nakatipon-tipon, ingagaw pa ni paninda para lutoon pa niya gahon. Sa tagsa nila ka mga panala, of course, siya kanto aras na tagsa no kapuluyan, ay iba nagaluto na panyaga, iba nagahimos na manyaga, or iban kung tapos na panyaga, sa pila nato niya ka mga bahin sa ato sini probinsya. No? So welcome dili pagpalagan si Platungtunan Bombo Hanay sa Udto. Of course, sa mga driver nato nga nagabalat mo to pa si Mation, alin sa aton tricycle driver, tubto sa aton mga taxi driver, banat bawa ulo hingagaw pa ni sing pasero kay spektaro nato magapunap mga oro pasing pwede gusto sa aton makoturan alin sa guwa sa Bacolod pakadto din sa aton siniyang syudad sa pagtambong sa pagsakses ng aton siniyang electric mascara competition. Oy mga kapulisan ta subong masako-sako man sa pagprepara sa seguridad sa aton siniyang mga venue sa aton siniyang mascara festivity. Second to the last days ang highlights sa aton siniyang aktibidades mga kabilan. Mga driver ta, kamusta ang income? Kamusta ang inyong koleksyon? Siningad lao sang Sabado, happy sa wala trabaho, wala sang klase mga kabilan sa aton siniya mga eskulahan diriya sa may syudad sa Bacolod. Mga managbaligyan ito sa merkado. Ang income amot, kamusta na ang ilang bintahanay man? Nakaganar-ganar na sining mga tinion. Liwata, welcome diri pagpalagay sa Platungtunan Bombo Hanay sa Udto. Ko po nyo tagsa diri ka Sabado, Bombo Dennis Rubica. Anong mga balita ang atong pagdamot? Balita ato ni Balon sa ato sining mga nagapaunay ang mga balita lokal sa sining nagilapit nato nga kalag-kalag sa Nobyembre 1. Ibalon tabi sa pagliliin nato pabiro sa aton siniyang masimenteryo. Subong ibalon naman nato na kung kamustaya ang presyoanay niblang nagapanghimo sa mga lapida, mga ngalan blas mga minatay naton, miningitawag nga lapida, depende ganoon sa klase balon tali karon sa isa diri ka manoghimo no sang lapida diri sa dalan sang Lacson. Of course, dugang pagin naton nga mga balita lokal ang pagkuan nato ining paghatag mga karong bulig sa Philippine Red Cross Negros Bacolod chapter sa mga area ang araya sa nabiktima kung may mga kaso sa cholera. Kagaw ko sa balon karon ning report ni sa patrol kay sinigi lamang nga ugto may ara sing isa ka bagay object nga nakita dito sulod ya sa provincial capital Lagon nga ginasuspetsahan base bala kwan base daw suspected abing explosive so ginakatuan sa aton bomb squad sa aton sining Bacolod City BCPO gin-check yar ito makamanan ibulong tanay karon sa report ni Bumbo Gresne kung ano ining object nga nakitaan dito bala delikado gimane or in the ordinaryo lamang yang bagay
Sa mga balita nasyonal, balita sa palibot sa pungsod, ang NBI nagpagawa na sa mga adlaw sang resulta sa autopsy nga lagi kandak na sining kamatayon sang ginatudlo nga middleman sa sining pagpapatay sang broadcaster nga si Percy Lapid. Ito kwan kuno to problema kung gitawag nga hemorrhage sa heart na mo gintunaan sa kamatayon sining nasambit nga individual. Kag ang aton sining Urban Development Secretary si Acusar nagpahayag nga kung hindi kuno matagaan sa pundo ining ambisyoso nga programa sa Marcos administration nga magpatindog sa 1 milyon ka housing unit tag sa katuig, ti mahimo nga magalabot sa 11 million units sa mapulian ang mangin backlog sa pag-abot ya sa 2028. Tamo gyapon mga Pilipino mo nga wala sang kaugalingon nga pulian. Kita mo sa mga informal settlers na ton, minilyong gyapon ka mga Pinoy. Sa balita sa luwas, sa labing unang kayunan matapos ang atake sa Russia sa Ukraine, ang Defense Secretary sa Russia, sa Amerika, kag subuman ang Defense Ministry sa Russia, ang nag-istoryahanay angot ya sa gera karon nga nagapadayon nga nagalunta dito ya sa Ukraine. Sa muna mga balita ang aton patapos balita ang aton ni Mayon, balita aton ni Balon. Sining og tubog panagad siya patutunan Bombo Hanay sa Udto. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligad ya stock na nga alas 11 sa ngaga. At sa ton ko atoan ang unang report ni Bombo Carla Defensor. Pagchikyan naton sining presyoanay karon sa mga lapida lang ginagamit ato sa ato sining sementeryo. Di kita na makabila no iniblang padala natin ko preparasyon kay karon sapon ang aton pagpatagayon sa electric maskara competition diri sa Maysudad sa Bacolod kay tibuas ang muning aton nga street arena dance competition ada sa may Paglaom Sports Complex bis mga pagpreparar sang seguridad no kay boss mangin dinapit naton nga bisita diri sa Bacolod. Wala sang liwan ko aton sinihalang don nga presidente sang Republika sa Pilipinas, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. So muna nga terrible kaugot karon sang mga security nga napatuman specialmente buwas sa venue sa aton sining arena mascara arena competition sa Paglaom Sports Complex no kaya mismo magatanaw magasaksi kaya maghatag man siya mensahe ang aton sining presidente Bongbong Marcos no kaya sina iya magkadto sa buwas sa Capito sa Lagun o dito iya sa may Paglaom Sports Complex no may isa pa siya ka venue katuan man no sa may Mega World Upper East to may unveiling managili kag official ning inauguration so di mo siya mauna before siya magkadto iya sa Paglaom Sports Complex na ibalaw ta ako sa dugang man nga report ni Bombo Carla Posente Corona among ginabiso nato sa demokraturan kay subong nga adlaw tayo nato second to the last day sa aton big events na highlights sa maskara festivity mo kagabi terrible man ang tao sa may kuan mo sa may panaad sing hapon to nagligad may mga kuan man to artist kagabi terrible man ang tao sa area sang Lagun mo sing hapon terrible man tong sumbahan na ito pagkagabi ginara-gara man sa tao sa aton Lagonia sa plaza dito sa may NGC terrible kag gadi naguso lang mga tao magkabinan so karon sinaton sa aton electric maskara competition sa Government Center ang aton pag-abiso lang sa aton nga mga nagabiyahe bala mga nagaruta ining mga jeep nga ruta na ni ganang ruta na kasulod sa may kuan sa may home site Mansilingan home site nga nagasulod na galabay sa Government Center di close na karon ang traffic naton by 4 o'clock
ang mga nagahalin sa norte, galing sa sur, nga nagalabay sa aton Circle Provincial Road, labay dira sa bangan sa Government Center, hindi na kamo dira kalabay, no? May mga rerouting na dira skina pa, sa maniligan pa naton nga ginahambal, nga may mga area na nga kamo i-route. Of course, ang aton nga pagpatuman sa truck ban, karon man, na alas 4, yun yung mga dikargo nga truck, karga sa tubo, going northern parts ng ating probinsya, hindi kinaslada yung makalabay sa ating Sinesco Provincial Road, tuwangan sa Government Center, i-hold din na sa lanay dito, iya sa may area sa Circumferential Road Alhis, until nga magklaro-klaro, kag magulugabi nga daw okay na ang dalan, as mentioned ni Police Major John Libang ato sa NEPE sa Bacolod Traffic Authority, nga palabayon sila amat-amat, no? By group lang abi, pila to, daw by 4 every 10 minutes, no? Muna pag-release sila amat-amat para hindi man mangin sa vlog sa aton nga mga kauturan, nga ra agad sa iya sa aton sini nga government centers. Na munang plano so sa mga mag-agi dira, may ruta dira, all abiso, pasensya na, no? Kung may question kita, so may mga rerouting, no? May mga close sa dalan, pag-route sa inyo sini nga mga salakyan, padulong sa iyo tagsa ka destination, pero hindi ka mo kalabay from Burgos, Circumferential, lagi bla sa corner da sang kwan sang fast food chain, close na dira kung mapakadto ka sa government center. Halin ka naman dito sa south, ang hasta lang dira ang mga salakyan di pa sa private, da man sa may kwan sa may before sing Taytay, kung narin ka sa south, may traffic lights na dira, maliko ka di, turn left ka sa may Dunya Uliana, sulod ka dito sa subdivision, guwa ka dito sa may dalan sang Gonzaga. Na mo na nga mga area da ngay close, so mo da may mga rerouting nga patigayonon mga kabinan. So mo nang pila naton ka mga mga lugar nga ti ula abiso gid, no, sa aton siniya nga mga kauturan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligid na alas 11 sa ugto. This time kauntaon na report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Kamusta? Kaya nagalapit naman to, after maskara nato, no, celebration nato blantayan, nato naman kalag-kalag, no, sa nagligad, ang aton sining sementeryo, yung pa-checkya nato, especially ato sining public cemetery dito sa may barangay Dumanan, kung kamusta, no? Ti daw okay man preparasyon, as of this time, ti mga pagpaninlo sa aton mga public cemetery, so bagay ti daw ay pamanganigin may pang obra sa mga paninlo, mga pang sumbra sa mga pansyon sa aton mga cemeteryo, no? Mostly na mga end of this month pa na, or mga 28, 29, 30, nauna na pagdinagsa sa mga tinlo sa aton sa mga sementeryo. No? This time, mga checkya naman kita ng mga nagapang-obra balas ng lapida, kay table, anta naman sa aton nga mga pinangga sa kabuhi nga nagtaliwan, may ara ganyan, bisan pa paano, in memory para sila, ginapobrahan tin lapida, nabutangan tada, kas marker, nga matutulan taman ang aton sining mga minatay, butangan taman ang ala nila, kag of course tagsay kapag abot sa kalag-kalag, aton na sa ginaduaw, no? Ang purpose ng butangan sing ala, butangan pila sumug, of course hindi ko matandaan, sabi ko sa mga public cemetery, matandaan mo bala ang imo nang lubong sa imo matay ko sinong aras na dira, so ini mga nagapang-obra sang lapida ngalan, kamustahon tabi kung subong, a week before sa aton sininga kalag-kalag, kamusta ang ila sininga income, may mga nagapang nagdamo gin mablang nagapaobra subong sila sa mga lapida, kay depende sa mga klase na may lapida himo sa marmol, siguro mahal na ya, may lapida nga ordinaryo lang, kag pila pagid, kay mga bagay kay etod, kontra unod magasto ka proti sa tawag bala in memories sa aton mga palangga sa kabuhi nga nagtaliwa na mga kabinan. So sa report ni Bombo Carla, sa Linya Live sa isa sa mga manunghimo sang lapida, dili sa may area sa Madalaga ni Balonta para mag-aanta mga idea
ato si mga kauturan, no? Base kung gusto nila magpahimo o magbakaldra, no? At least may ideya sila, no? Bisan pa paano mga kaibigan, no? Sa pikalinya sa patrol, si Bombo Carla may defensor. Bombo Carla, come in! Yes, Bombo Dennis, live kita diri sa isa ka brigyaan o kung ginapaubrahan sa lapida diri sa Dalan Lacson, Bombo Dennis. So ibalo naton kung tagpila bala ang lapida kag kung ano nga sahi sang lapida ila sini nga ginagamit diri Bombo Dennis, no? Ay usually kakita naton mga marmol, mayra man nga simento lang nga Bombo Dennis, no? Sa amon subong nga aton sini nga hibaloon kung ano ang mas bakay kag kung ano gid ang ila sini nga ginagamit diri. So sir, ari si Sir sino kay pangalan naton sir? Ruben. Si Sir Ruben. Okay, sir, mayong hapon. Yes, mayong hapon. Sa subong sir, ano ang inyo sini nga ginagamit sa paghimo sang lapida? May mga materials kami sa pag-obra sa lapida like marble, meron kita nga granite tiles, granite stone, kag ceramic tiles. Ang ating nga marble ay hindi ordinary kay hindi kapagi sa isang computerized nga pag-engrave kag through machine blasting. Marble. Yes, marble. May marble kita. Okay. Anong mas barato dire? Ang ato pinakabarato sa lapida natin, meron kita nag-depend man sa sizes niya ang lapida. Meron kita 40 by 40, naga-worth sang 2,500. Ang aton nga marble lapida, naga-worth sang 3,000. Depende sa sizes ang customer na i-order niya kag sang ano man sa cemetery na exact sizes ang cemetery nga ginanid. Okay. So sir, ano diri ang pinakabakal? Ang pinakabakal naton depende man sa klase sang cemetery nga butangan. Kay ang customer ga order man sa atin sang for example may mausoleo sila ang ilagay na order ay pareho sila sa aton nga slab or granite stone. Nag-worth na siya 6,500 to 6,000. Meron makita sang may glass. Meron makita sang granite na standard sizes na 40-50. Nag-worth na siya 4,500 to 4,000. Amo na siya. Pero mas bakal sa ato ng ating granite. Granite tiles. Ano isang worth 4,000? Yes, ma'am. Okay. So, Carla? sir, usually natin gid makita. Ang ari siya, ang sa ground naton, bali, din pa-repair na niya siya mo. Marble? Yes, marble. Marble? Oo. May 3,000 siyang price niya. Pero standard size na siya. Paano pag din paliwat? Bali, wala na yung saka years. Though, 11 years na niya nga lapida, baligin pa repaint lang siya, ipakliningan, and then ibalik lang liwat. Mga pila lang siya? It's worth 2,000 to 2,500 nga ano nga repair lang. Okay. Bombo Dennis? Kumo kailain na inang granite nga lapida, do ano nang size, ano siya kadako? Do now 4,000 ano? Yes, Bombo Dennis. Ano na sang size ni sir? Granite ni, di ba? Yes, granite ni siya nga. Anong size? 40 by 50. Standard siya sa ating cemetery. 40 by 50. Yes. Okay. 40 by 50. Bombo Dennis, yes. Okay. So ano lang pinakabakal o ano lang sizing lapidang most level gina-order na kay sir? So sir, anong mostly nga diri nga gina-order nga lapida? Para sa buong season sang lapida, kay lapit na lang aton nga ginatawag nga tigalalag. Ang kalaban nga gina-order sa aton ay stone, kag aring granite. So, anang stone kag ang granite, Bombo Dennis, ang worth sa stone is 3,500, no? No. Bali, ang stone na siya, ma'am, damo na siya, bali 6,500 to 6,000. Mahal-mahal na sa galing. Mahal siya, ma'am. Ang siling ka stone, ano na siya man, himo gina sa bato nga gin kwanabe, gin purma, gin square, ano siya? Ano na sa sir, magsiling ka stone, ano ga bato magina siya nga ginagamit, granite pudpod. Wala lang ko kabalo kay gina-order mo lang niya siya namon mo, and then ginakat mo lang niya siya namon. Nang magkamatagan ay stone magit ano siya nang siguro through factory siya gaagi. Okay.
Okay. Bomba Dennis, tiyan mo na no, amo ni ang pinakabakal, mambal na naton ang stone, kagang ining granite, Bomba Dennis, ano ganing tawag nga diya, sir? Marble. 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 Ang marble, Bomba Dennis, ti tag 3,000, amo ni yung pinakabarato sa tanan. Meron pa, ma'am. Meron pa? Ordinary na 2,500. Made of what na sa? Made of ceramic. Ceramic. Yes. Pirato gani? 2,500. 2,500. So hindi pa na ang standard nga size. Hindi pa siya standard sizes. Sila, ano na yung size niya? 40 by 40 centimeter. Mas gamay-gamay siya. Pero ang bakal gid, ang standard size kag ini ang granite kag ang stone. Yes. So usually sir, ano diri kaday sino diri ang nagabakal gid sa inyo sir or kung nagapahimo? Kalabanan sina syempre Private na public? kung may alam kita private, kalabanan private. Kag sa public kalabanan ka pobra syempre namat yan di ba? Kapag na season sang Kalalag, gina-remember man nato ng aton nga mga himata nga nagpanaw. Siyempre, tungod sa pagpalangga natin, ginapobra natin liwat bag-o nga lapida. That's why, depende man sa customer kung pobrahan nila or hindi. Pero kalabanan, ang kapobra, siyempre, may nakahalog-alog sa bulsa, kapobra kita sa bagong nga lapida nila para sila mata. Pero usually, private diri ang nagapobra sa inyo, private nga ginalulubngan do mo na. Like pareho sila sa Roslon, sa Pasatalisay mga Heaven's Gate, naman na siya napawag. So, Bomba Dennis, tiyan mo na, no? Yes, Bomba Dennis. Kung sa ordinaryo nga adlaw, di na mas madamo ako customer na sa ordinaryo nga adlaw or nagilapit kita sa Kalag-Kalag, gabi, bumukala. So sir, diin gid ang inyo sini kumambal na naton peak season ang ordinaryo nga adlaw o kun ang malapit na nga Tikalalag. Apos yung tinlapit nga Tikalalag. Damo in-order. Hindi ka mo kabawi. Hindi ka kami kabawi sa business. Amo na naman ba yung nga season? Season na siya. Season na. Okay, so kung peak season, ano usually nyo gakabaton ang ginapaubra bag-o o kun ang mga gina-repair? Ang ginapaubra nga bag-o. Bago na lang. Bago na lang. So sir, aside sa lapida, may ara pag ikaw mo iban nga pares na ginabutangan sang abo? May urn sa, may urn. May ara kami urn. Ano jar. what na siya? Ay made of marble na siyang urn jar naman. Wala pa sang kanya marble lang. Marble meron ko. Tagpila na siya. Ang stainless. Meron kita ano siya ng Ano lang sa urn? Marker. Sa urn natin, may sample kami din. Pwede ko makuha? Okay, Ben, tanong Paon niya lang nga presyo. Sige, bubukay lang. Oo, pakita na to. Pero marble, nakita ko kagina, marble siya, Bombo Dennis, no? So, balo na to kung tagpila ang marble. Kiti, do usually, do kalabanan. Dali sa may mga namatsan, Bombo Dennis. Nagpa-cremate, no? Lalo na pag sang nag-COVID-19, Bombo Dennis. Oo, so mo na ning earn. May tagiya na ni. Meron sa tagiya pero wala sa unod. So may tagiya siya pero wala sa unod. So sa earn jar. Tagpilain ni siya. Bali ang earn jar na to nag-worth sang 6,500. May kompleto na siya, may engraved name na siya and then ready to ready to putangan sa ating sa ating himata nga na panaw. Made of ano na siya? Marble, Marble. Di na gina-engrave ang ngalan? Ang depende sa atin nga customer, meron kita gina-engrave diri sa tubangan, meron man diri sa cover. Pero kalabanan diri sa tubangan. Okay. So 6,000 pesos sa Bombo Dennis ang worth sang marble nga ning jar. Paigad-gad kita na kito kainit gid Bombo Dennis. Marble urn, okay. Marble jar. So 6,000 pesos sa amo lang ning inyo sining Avelia marble lang gid. Yes, marble lang gid siya. Wala man sa iban yan, no? Wala na, marble lang gid. Marble lang gid. Bombo Dennis. Okay, no? So may natis may idea ato ng mga kuturan sining a week before sa ato sining Kalag-Kalag, no? So mag-obra sila. So kuan na ni, ano ni delivery na ni, pre-delivery o gina-pick up lang dira ang mga gina-order nga mga kuan nga mga produkto nila like ining lapida.
Oh, so sir, ano ni for delivery o kung gina-pick up lang dire? May ara kita customer nga gusto nila i-deliver. Bali padala lang kita sa aton nga series liner. Kag nagabayad kita, may ara man nga ga-pick up. Ga-pick up lang sila. Gina-pick up lang niya siya. Okay. So pick up and deliver man. Ga-deliver man kamo no? Within the city? Within city. Anong pangalan sa inyong store dire? Balik, nang Tristan Engraving Services. Ano lang kami dito sa may Barangay Mandalagan. Ano lang front ng sangaton nga Bombo Radio Station. Yeah. So, may ba diri sila galibang mo dani isang stainless ga-engrave man kamo sa ni tawag? Nag-lettering man sila sa stainless. Kaya mo man ang ginatapik, sir? Ayos, may lang kita stainless signages nga ginaobra. Pwede lang na. Pwede man na ngay butang sa lapida. May aragid. Pwede gid. Depende sa aton nga customer, gusto nila stainless name. Oo. May ara kita per letter ang aton nga ng pagubra. Kilala siya. Bali ang aton nga letter at worth 95 per letter. 95 pesos. Ang bulutangan. Ang bulutangan naton lapida na siya. Lapida. Ati mapili lang sila. Oh, do parehas niyo. Sakto, amo ni. Pero ang iyang stone. Oh, okay. So pambadani si 95 pesos per letter kung gusto ginila yung ng stainless. Doon ko lang lasting ang ang stainless. Oo. Kaya namin siya tulokon sa Musaleo naton. Namin kita tulokon ng stainless nga name. Kaya ito ka elegant tulokon. Oo. Kaya tigil sali, engrave ang kakakita nato na bombodanis, no? Pero iniya ho, ano ni siya? Engrave man ni siya through machine naton. Ganun engrave natin sa machine. Hindi man sa dali-dali makakas. It takes a year man siya bago makakas ang aton nga ang pintas ng aton lapida. Depende sa climate sa aton nga cemetery. Siyempre ang aton nga pinta kakakas gina siya through rain or shine, makakas gina siya pag abot sa panahon. Well nga pinakalong lasting gidiri amo ang steel bombo Dennis, no? So kung kaisa iniya gina-engrave ka ginapintahan na nagtawag na pinta sa pinta. Ato nga pinta ang may buo, ang may engrave na ginabala bombo Dennis. Para kitaon ng letter. Yes. Oo, ano na siya nga ngalan gani? Lightener. So do gold na ang color bombo Dennis. No, mo na yang usually ginaton nga makita sa mga lapida, especially sa mga public cemetery bombo Dennis. Kasi alam kita makakita sila no. Pero man gani. Sa likod mo gold ang color ng pinta, meron man puti. Ha? Yes. Oo. Meron man gold, meron man puti, tapos ini stainless na bombo Dennis. Pero kalabanan dire puti na bombo Dennis no ang naka-engrave. So ang gingamit nila is machine na. So anong mas mayo sir? Machine na o kon tiltig? Ano tiltig? Bali ang tiltig naton bali alam mo na sa gapon sa tradisyon sa lapida, syempre hindi na siya madula. Pero sa aton nga panahon subong ginatawag naton nga nasa makina na kita o yung generation sa kita. Yung subong ginagamit namon is computer kag machine na kita. Okay. Easy siya. Kay di camera bombo Dennis nagka-request nga ang font bala lain-lain bombo Dennis. So pwede niyo sila makasuggest kanang gusto nila nga font. So pwede niyo mahimo. Pwede gid. Okay. Kay kung bombo Dennis kung i-engrave siya do isa lang saya ka font no. Do mo lang ng font ka mahimo. Kasi ang bubukay lang iladagali nga obra obra sila sa ngalan sa ginimo ng lapida, machine na nag-engrave sa mga letra. Oh, so sir machine na ginang nag-engrave sa letra, ano ginagulong lang ang ini? Manual man gyapon ng aton nga pag-process. Kailangan gid sa tawo nga mag-engrave or siyempre mag-operate sang machine naton. Amo man siya kon. Pero ang magsiling nga ikaw gyud mismo gatiltik hindi na. Hindi na. Computer na. Machine na. Machine. Kami na lang ma-operate. Okay. So amo na bombo Dennis no. So madali-dali ang pag-obra. Ay may machine na nga ga-operate, pindot ka na lang daya, may tawo lang nga ga-pindot tapos na ang pag-obra sa lapida. Machine nga biya bombo Carla nga ang luya ko nga ibutang ngalan da biya ang font siya is Roman or bold. So setting lang nila daya pagwa na pa-engrave ya kung anong gusto mo nga klase ng font amo na nang ma-appear dira sa imo nga mga letter kag letter sa lapida.
So sir, kung anong gusto nga konti Roman, ang pagagamiton, amo man ang magwa sa machine. Amo gina magwa. Depende sa request ng aton nga customer. Di pwede gid. Kapag gusto gid sila pili. Bumo Carla, Madanis. makita ko daw sa likod ko do may lapad ang lapida nga may ngalan. Tapos sa dalom do may gagmay lang yang daw lapida man sa nga daw may mga ngalan man. Lapida man ang sa dalom sina dao. And then Madanis ini? Sa dalom sing lapad na blang lapida ko sa dalom do may ara pagin nga sugpon nga daw gagmay niya no di sa tinga lapad daw may mga ngalan lapida man na siya. Aning sa pinakadalom Madanis. Oo, lapida siya, lapida. Okay. So gamay na siya, po sinong barato na siya. So ini ang ang gamay sir nga lapida tag pilaya. Aton gamay nga lapida, it's worth the same as gapon 2.5 na ni siya. Okay. 40 by 40 ang size Madanis. Okay, no? So at least kung gusto mo yung daw whole gidabi yung basang pancho mo tabunan sa lapida mo nang dako ko ang mga size. Kung daw gamay lang niya, mo na sa dalawang mga porsyon daw gamay-gamay lang size. Yes, Madanis, depende man kung ano nga size ng imo sini nga lapida nga ipahimo Madanis. Pero kung ara ikaw sa private Madanis nga mga sementeryo, sundon mo gid ang ila siniya nga standard size Madanis. So may mga kilala man na nga personalidad o individual diri sa probinsya o diri sa Bacolod nga nakapaobra na kay sir na mga daw kilala daw will to do nga mga pamilya. So sir, may mga kilala na diri nga mga family nga nagpaobra sa inyo lapida? Miyara man, para sina Anay Novero, aton nga Attorney Novero, miyara kita mga counselor sa Victorias nga nagpaobra diri. Okay. Kag si aso nga kaga mismo nga aton nga bata sa nga aton tinalaga nga mayor nga si Javi Benitez nagpaobra diri. Sa ila nga parente man to? Sa ila nga parente, sir. Para siya nga ginatawag nga may conviction siya? Recognition. Hindi siya kapabra sa atin. Okay. Madanis. Sige, si Mayman na, no? May labot kili sa lapida, no? Pwede ka mo pahimo. Pahimo ngalan, Madanis. Pakinggan po tabi po tanta. Tabi, may mo ka engraved na sa imo nga marble nga Vice Mayor Carla May Defensor. Pwede kita kapobra. Pwede kita Madanis. Ang imo sininga ngalan, sa imo sininga table. Na. Pwede ka gid makapahimo Madanis. Sige, at least may idea, no? So, damo mo sa mga products na nga pwede nila mabaligya. Nga pwede mo makater sa mga customer. Hindi lang kaya ang lapida. Hindi lang nga lapida Madanis. Makita na rin natin nga may mga plate numbers Madanis. So isama na sa ila sinadiri nga gina-introduce Madanis. Sige, pasalamatin na si Sarah. So Sir Ben, thank you so much, Ged. So Madanis sa gikan diri ini si Bumbo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of all number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bumbo. Damo salamat Bombo Carla May Defensor. Sa makabinana sa mga tod na ton nga nagaplano magpahimo o pailis sa mapaobra sa lapida sa inyo sini mga minatay, mga membros pamilya nga nagkalamatay na sining naglapit nga kalagkalag. So pwede ka mo dati may ideya ka mo kung pilang presyoanay, pilang baklanay, pilang depende, no? Kung may dugang pataguro nga mga chik-chik sa imo daya nga lapida depende sa istoryan. At least may ideya ka mo sa mga pagpang-obra karon niya sa lapida. Tamo matama ng obra, diri sa iban nga banwa, syudad, no? Pero kung narek mo sa Bacolod, may mga at least makita niyo, balaan niyo na may ideya na kamo sining presyoanay sa pagpahimo sang lapida. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 42 minutos. Nakalikas stock na nga alas 11 sa ngauto. Pagbalik niyo pala tutunan ko ang report ni Bombo Gracelyn Makibenan sa sining nakitan, ginaligan ni suspected ko nung flash bomb. Explikaran tayo ko, explicar sa ato sining motoridad kaya giresponderan na nakitaan sining gilamang auto sa may area sa Capitol Lagoon mga kabinan. Aton para balikan makaligilamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Mga kabombo at ka-Star Nation,
Babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! Ako si Mayor Jerry Treñas, isang syudad sa FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtap. Balik din po palagay sa pratnutunan na Bombo Hanay sa Udto. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligid stock na nga alas 11 sa Udto. This time ko ang report ni Bombo Grace Lynn Parcon ining na kitaan na ginasuspetsahan nga base ko no improvised explosive nga nakitaan dito iya sulod sa Provincial Capital Lagon, sinigid lamang sa ugtog responderan sa makatapos ang EOD. Magibanahan to check sining bagay. So gintutukan taman ginagato man to sa ato sining patrol para malaan kung ano ni kay kabudladan sa buwan may mga VIPs kita dire. Ang first aid ari dire. Manag-abot atong presidente buwas sa kusyon sa aton sining mga maskara festivity, adlaw-adlaw, gabi-gabi, kadamo sa mga uto natong dagsa sa Bacolod. Base balakit, isa sa mga prioridad naton ang seguridad, ang security measures. Ginapalayo man nato, ginapangayo po mas mayo gadya nagapreparar, kaginahandaan naton mga kabanan. So sinigila mga ugto, sinato muna nakita sa object, dito sulod ko na sa Lagon, nga ginasuspetsahan base improvised explosive, no? Dahil ito parang ito daw plastic plus bomb, ano itong term ito sa aton ng mga otoridad, na? So ibalon tabi sa piyakalinya sa report yan ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn sa patrol, Kimin. Yes, Bombo Dennis. Ang aton sining security, no? Sa sining pagtigayon or nagapadayon sa gihapon nga pagsueros Mascara Festival per tigig kaabtik, no? Kag per tigig kakin, no? O Dennis. So ining nakita kagina sang aga nga suspected flash bomb ko, no? Hindi na Dennis matuod kay ang nakita to isa ka entertainment device. Kay kung aton nga analisahon bala Dennis ang area dira sa may Capital Lagun ni ara sang stage, no, mga stage dira kag may mga kiosco kay parts dalan Lacson. So ang stage dira nga ara nayon sa tubangan sang Lagun Park bala Dennis. No, dako-dako nga stage dira na dahalin ang entertainment device nga nagtupa sa may ground sang Lagun. Kag kagina nagadto ang aton sini nga mga katapo, no, sang EOD K9 group para nga i-check siya. So amo na natukipan nga hindi magaliyas sining suspect or flash bomb, no. So mahambal nga suspected flash bomb lang gid kag ang ining entertainment device masabi niya siya nga kind of pyrotechnics pala, no, nga ginagamit sa mga big events para balang mga makita mo na bala mo din sa stage may gwa na nga aso o may color pa na gani so amo na siya. So hindi na siya illegal kag hindi man na siya delikado, no. Wala sang serious incident nga nagalungtad sa kagabi sa pagkatabo din na sang paggamit nila sang entertainment device Bombo Dennis. So ang ining nakita or na recover nila sa goal
i-subject na siya mo Dennis para tunaan man para nga kung may mga trainings wala no mapapakilala man sa mga trainees kung ano siya klase nga device nga kay siya delikado o di makalit sa aton mga kauturan. Samtang mo Dennis ang ilan naman sini nga security plan before ya sang maskara ara na lang adaan no. Ang ilan nga pag-check sa mga areas sa kung sa diing ginapatigayon ang mga events, especially mga big events, kaya nagahilapit na lang yun, what's ang highlight. So, according kay Police Lieutenant Alberto Sapua Jr., ang head ng EODK9 group, RECU 6 Bacolod City, nga before na magsugod ang ila sining events, no? Diri sa Bacolod City wala naka-sanitize na no sanitize na ang area so di gani 2 hours before ginaano din nila ilang mga dogs no ang K9 ginapalagaw ang ginagamit diri 4 kabilog tanan no so ang capacity daan sa K9 or sang ido wala mo Dennis mag-sniff or mag-sim for 30 minutes. After 30 minutes, wala na siya. Magamit naman isa ka iba. That's why 4 kabilog. No, ang ila ginadala. May ara pa kita nabilin ng mga events. Dito bisa karon no, sa Upper East at dito na sila. So, sa buwan sa paglaom na kay Kalapa dito ka area ilagig na daan no planuhan kag wala gid sa dapat may mabilin nga hindi kaaya-haya dira no kay delikado man para sa itong mga kauturan kung mapabayaan mo. So, amo na siya, bisigid sila subong, no? Nga sa pag-check sang mga areas kung sa diin may ara pa kita sang mga nabiling nga events and mga events nga highlight kid, no? Big events kid diri sa syudad sa Bacolod sa Mascara Festival. So, ang ila sining coordination with our police officers, no? Ibang pagid nga mga unit nga nagabantay kay kung magkatulad ka sa area, hindi naman pulis makita mo Dennis mo mga BSP personnel, may mga kasundaluhan, isipin ka na mamunuan sa mga pulis. So, may mga kuturan ta bala, may mga information sila nga makuha or nabatian nga may mga suspected dira or may hindi dira man nani nga butang no pwede na nila i-report sa pulis Bacolod na sa EODK9 Homoden. Sige. Kamatian ta ang pahayag ni Police Lieutenant Alberto Sardua Jr. Ma'am, hindi supposed to be plus bomb na siya, ma'am. Ang natawag sinada is ang mga entertainment device. What they call a device ang nag-pressurize nga hangin na siya. Baga kung i-initiate na siya sa mga concert, ano sa Blagaluga, anong sang asobla, na tukod siyang pressurize siya, pag i-initiate siya na, gano'n na siya, buga na sa sang hangin para mapagwaya ang kung anong mga material sa may concert niya, mapagwaya through, sa hangin, mapagwaya through sa pressure ng hangin. So, sabi ma'am, sa mga concert na siya hinahimo, ng mga device. Kay ang area ma'am nga kung din sa nakita dito sa mismo sa area kung din may concert events sa Milagon. Oo. Dito nila siguro ma'am may tungod din nagamit nila napabayaan nila kung nagkalat man inaboy nila dito sa Lagon ay supposed to be plus bang grenade na sa mga Churaya. Kadlang gali. Pero ma'am, props na sa ma'am sa mga events, ma'am, mga entertainment events, mga vlog ko, mga concert events. Pyrotechnic na siya ma'am, mga classes and type. But for entertainment purposes only, mo na siya ma'am nakagastak sa sang natawag na ito na pressurized gas sa sulod. Para pag-initiate, ma-blast na yun. Flash bomb? Pero hindi ma'am. Hindi na sabihin flash bomb ma'am. The flash bomb is different. Kaya tawag na ito nga pyrotechnic device nga gamit sa concert. Flash bomb ma'am, Mr. Miss flash bomb is flash bomb grenade. Okay? Tapos, ang type sila ma'am niya, natawag na ito niya, hindi sa flash bomb, kundi device niya sa para sa mga tawag ng concert events. Nga tawag. Klase isang device. Anong purpose na ganito, sir?
Ang purpose nila, ma'am, pag may mga big events nga, yung gina-initiate na, hindi naman sa term explosion, kundi suppress sa sangangin nga pagwaya, para at least kung ano man may material dito, kumiras na ang mga natawag natin yung material nga sa mga events, yung mga colorful nga mga asol, ma'am, na amo na sa mga pagwaya. Okay. Okay. Pero sir, hindi na siya Bumbo Grace, let us klaro no? Hindi delikado kay hindi ito makabig explosive device sa Bumbo Gracelyn. Yes, Bumbo Dennis, yung punto tadi kasi overacting kita pero at least bala no mas yung Siguro. safety kita. Importante na siguro Oo, importante kina Bumbo Dennis. Sige? Yes, Bumbo Dennis, ang mga report na nagikan sa patrón niya si Bumbo Grace, din nabatong sa radyo ng Pilipinas, consistent sa overall number 1 sa Bacolod sa radyo. Bumbo! Salamat kay Bombo Gracelyn Lobaton. Sabay na kamo sa News Center sa aton nga Bombo Network News. Baka di lamang pila ka may importante nga mga pahanumdom. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang Sabado, Oktubre 22, taong 2022, sa ating Christmas countdown, 64 days to go bago ang Pasko. At sa ulo ng ating mga balita, sa ulat panahon, ang bagyong Obet papalabas na ng Philippine Area of Responsibility. Samantala, ang pag-ulan naman aasahan pa rin sa Northern Luzon ayon yan sa Pag-asa. Ang pamilya naman ang napaslang na mamamahayag, nais na magkaroon ng independent autopsy sa nasawing middleman na itinuro naman o pinangalanan niyan ng self-confessed gunman. At sa iba pang mga balita, ang presyo ng kandila sa Divisoria Market nagsimula ng magtaas, samantala mga mamimili na makyaw na para sa nalalapit na araw ng mga patay. At sa iba pang mga balita, abangan mamaya, record-breaking sale sa travel booking na mahigit 172 million pesos na likom sa ginanap na Philippine Travel Exchange ngayong taon ayon yan sa Department of Tourism. Samantala pa ang African Swine Fever naman doon sa Iloilo, nadiskubring matagal na palang humawa sa mga baboy sa bayan ng Oton kung saan naitala ang unang kaso ngunit hindi lamang napasailalim sa laboratory exam. At sa ating international news naman, si dating US President Donald Trump pinatawag para tumistigo sa nangyaring riot sa US Capitol noong January 6 taong 2021. At sa sports news naman, Filipino-American Jordan Clarkson nagpakitang gilas sa panalo ng Utah Jazz habang ang Phil-Am naman na si Jalen Green nanguna sa Houston Rockets pero talo naman. Maraming salamat Bombo Everly at live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Unahin muna natin itong lagay ng panahon na ito nagdaan naman na bagyong si Obet na sinasabi nga ay palabas na dito sa Area of Responsibility. Bombo Weather Update. Bombo Dennis Samito, nasa na ngayon ang bagyong si Obet matapos nga ito maglandfall dyan sa lugar ng Batanes sa Bombo Dennis.
Sa ngayon ay unti-unti nang papalayo ang direksyon ng naturang sama ng panahon at ito ay pinapakita natin sa pamamagitan ng forecast models ng Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration, yung may letter D. At ito ay papalabas na ng Philippine Area of Responsibility. That's good news, pero may mga pag-ulan pa rin tayong aasahan dito sa ilang bahagi ng Hilagang Luzon. Sa data nga ng Pag-asa, mga kabombo, mga ka-Star Nation, huling namata ng sentro ng Bagyong Obet sa layong 135 kilometro. Yan ay sa kanluran, timog kanluran ng Itbay at Batanes at unti-unti na ho itong tumatawid sa boundary o yung Philippine Territory, Philippine Area of Responsibility line. At yung pagkilos ng naturang bagyo ay nasa 15 kilometro bawat oras pakanluran ang kanyang direksyon o papalayo sa ating bansa. At yung taglay na lakas nananatili yung 45 kilometers per hour at yung kanyang gustiness ay 55 kilometers per hour. Ang tropical cyclone wind signals ay umiiral pa din dyan sa Batanes at Babuyan Islands. Pero mamayang hapon inaasahan tatanggalin na lahat ng babala ng bagyo dahil ito'y parte ng protocol na hanggat nandyan sa malapit ay kinakailangan din may signal warning na pinapairal para makapag-ingat at maalerto yung ating mga kababayan. Sa tracking nitong takbo nitong bagyo ay inaasahan na makakalayo ito at mananatili sa kanyang tropical depression category at yan ay hanggang sa pagpasok ng susunod na linggo isa pa rin siyang tropical depression. Pero pagdating sa bahagi ng West Philippine Sea ay aabot na siya doon sa tropical storm level. Ang naturang paglakas ng bagyo ay dahil nakakabuelo na siya. Wala nang nakakasagabal sa kanya unlike nung nandito siya sa may bahagi ng extreme northern Luzon kung saan may maliliit na isla na dinaanan ng naturang sama ng panahon. Kaya naman ay kahit papano nagkaroon ng interaction sa lupa yung nagkaroon ng epekto yung sirkulasyon ng bagyo mula doon sa kanyang dating lakas na 55 kilometers per hour hanggang 70 kilometers per hour na gustiness bumaba nga ito, bumalik doon sa 45 kilometers per hour na maximum sustained wind at ang kanyang gustiness ay pumapalo naman ng 55 kilometers per hour na lamang at mananatili yan hanggang sa tuluyang makalabas ng ating Philippine territory. Ang Palasyo Malacanang naman nakamonitor pa rin dito sa mga kaganapan dyan sa Batanes at ganun din sa area ng Cagayan sapagkat ito yung mga crucial na lugar na talaga pagka dinadaanan ng sama ng panahon ay sunod-sunod. At ito nga yung pinagtagubili na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahit nung siya ay lumipad patungo dyan sa Eastern Visayas, tuloy ang kanilang monitoring. Lalo na dito sa mga tanggapan na associated sa pagtugon sa problema, yung DSWD, yung National Disaster Risk Reduction and Management Council at iba pang mga ahensya na nakatutok din dyan sa relief distribution kung kinakailangan. Bombo Elmar? Yes, nababanggit mo itong Pangulong Marcos sa ibang usapin na Bombo Dennis. Ano man naman kanyang direktiba dyan? May usapin naman sa ESF, ano? Doon sa may kaugnayan sa mga alaga nating mga babuyan, iba pa? Ano mga direktiba dyan ng Pangulo, Bombo Dennis? Yes, ito yung isa sa mga naging concern ng Pangulo sa kanyang biyahe doon sa bahagi ng Visayas. At sabi niya, may kautusan na nga itong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na nakatukoy doon sa ilang tanggapan sa Department of Agriculture na kanyang pinangangasiwaan. Ito yung may kinalaman sa pagbabawal muna sa pagpasok sa Panay Region ng mga truck na nagdadala ng baboy at yung mga produktong baboy, yan ay sa loob ng tatagal 60 araw. Ibig sabihin ay 2 buwan, Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo. Ito ay para makontrol yung pagkalat ng African Swine Fever sa naturang rehiyon. Ang direktiba nga ng Pangulo ay kanyang ibinaba sa ginanap na pakikipagpulong nito sa Private Sector Advisory Council kasama yung mga opisyal ng Department of Agriculture sa Palasyo Malacanang nitong nakalipas na araw. So hintayin natin kung ano pa yung ibang nilalaman ng naturang kautusan at kung anong ibinabang direktiba doon sa mga local government units, lalo't may sarili silang mga paraan para rendahan o bantayan din yung kanilang nasasaklaw upang maiwasan na yung pagkalat pa ng African Swine Fever. Lalo't may mga data na nagsasabi
may mga lugar na hindi lang na-report pero may mga kaso pala nakahalintulad nitong African swine fever. At may tuturing din nating kalamidad pagka lumala yung ganyang kaso, Bombo Elmar, Bombo Ever at mga kabombo, dahil kung yan yung tanging kabuhayan ng maraming mga kababayan natin at maapektuhan, ay talagang pinsala ang dulot at parang dinaanan ka rin ng kalamidad katulad nitong nagdaang bagyo, Bombo Elmar. Sige, maraming salamat sa mga updates sa inyo, Bombo Dennis. At mula sa Bombo Radio Weather Center, ako si Bombo Dennis. Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, magtungo muna tayo dyan sa PNP headquarters sa Campo Crame sa katatapos lamang na ginanap na dialogue sa pagitan ng DILG, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at usapin na rin sa Philippine National Police. Nandun nakatutok si Bombo Marlene Padiernos. Yes, Bomba Elmar, naging matagumpay ngayon ang unang araw ng pakikipagdialogo ng Philippine National Police sa kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas at National Press Club of the Philippines. Dito yan sa Campo Crame sa bahagi ng lungsod ng Quezon. Ito nga ay may kaugnayan pa rin doon sa kung paano paplansyahin ng mga kinaukulan ang pagkapatupad ng seguridad sa mga mamamahayag sa gitna ng mga insidente ng mga pagpatay sa ilang sa mga ito sa iba't ibang panig ng bansa. Sa panayam ng Bombo Radio Philippines, kina KBP President Herman Basbanio at NPC President Lydia Buenio, ipinahayag nila ang kanilang kagalakan at pagiging kontento na unang nag-reach out itong pulisya sa kanila para naman sa pagpapatupad ng kaligtasan ng mga kababayan nating mamamahayag. Kaugnay niya, narito pa ang bahagi na kanilang naging pahayag. Well, maganda naman na pagsimulan na magkita-kita yung media at saka yung mga otoridad natin, yung PNP, yung DLG. Siguro gawin din natin sa regions at saka sa mga probinsya. No? Hindi lang naman matapos kagad-agad to sa isang session. Siguro tuloy-tuloy na pag-usapan kung paano talaga ma-implement ng improvement ng mechanism at saka ng protocols on how to protect the media. Okay naman, walang problema. May mga updates doon, tapos may mabago. Actually, yung bantayan natin na yung paparating pa ng mga initiatives, no? Kung ano pang gagawin na ma-improve nga yung protocols para safe yung ating mga kasamaan sa 40 state. Ito'y isang malaking pagkakataon para marinig ng bawat isa yung kung ano man yung damdamin ng media at narinig din namin yung pulso ng mga kapulisan sa kanilang pagtupad dun sa kautusan ng PNP chief na protektahan ang hanay ng mga mamamahayag. So malaking bagay ang dialogong ito dahil ramdam natin sa National Press Club na mayroon tayong kakampi at mayroon tayong kasangga sa pagtupad natin sa ating mga tungkulin. Nariyan sila para protektahan tayo. Yeah. Yung ating bahagi ng ating mga naging panayam dito kay KBP President Herman Basbanio at kay National Press Club of the Philippines President Lydia Buenio. So narinig natin Bombo Elmar, Bombo Ever na posible pong masundan itong kanilang mga pakikipagdialogo, pakikipag-usap sa mga otoridad hinggil nga sa pagpapatupad ng security at kaligtasan nitong mga Pilipinong mamamahayag dito sa ating bansa. Bombo Elmar, Bombo Ever. Yes, maraming salamat Bombo Marlene sa naturang mga updates. Maraming salamat. Ingat kayo dyan. Live para sa Bombo Network News. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Kaugnay nga ng balitang yan, kasama natin live nationwide worldwide ang KBP National President at Vice President ng Bombo Radio, si Mr. Herman Z. Basbanio, na kasama dyan sa katatapos lamang na dialogue sa PNP headquarters sa Campo Crame. Magandang tanghali sa iyo, Bombo Herman. Magandang tanghali, Bombo Elmar. Anong magagandang puntos na napag-usapan dyan at napagkasunduan kung meron ding mga kompromiso na inyong pakikipagdialogo dyan sa DILG at PNP, Bombo Herman? Well, importante na pagsimulan na mag-usap para ma-attain yung objective, Bombo Elmar, na ma-improve yung mekanismo, no? Kung paano ma-proteksyonan yung mga miyembro ng media in the light ng may mga nangyari lately, no? So, importante na simulan lang. And yun nga, isang hiningi natin na hindi lang dito sa may lugar sa Metro Manila ang turang pagpupulong, kundi pati na rin sa regions at sa mga probinsya, no?
At mabuti yun. Kasama kanina yung lahat na opisyal halos ng Philippine National Police. Lahat na mga importante na posisyon nandoon mula sa PNP Chief, OIC, and then of course meron galing sa SILD, sa office ni Secretary Abalos sa mismo, no? And then nandiyan din ang ilang mga ahensya ng gobyerno like yung PTFOMS, no? Yung Presidential Task Force on Media Security nandoon at yung mga kasapi ng media sa iba't ibang larangan, Bombo Ilmar. Bombo Herman, could you confirm na hindi na ipapatupad yung controversial na policy ng PNP na pagkatok sa bahay ng ilang mamamahayag? Ano? Although maganda yung kanilang adhikain, pero yung biglan lang magugulat kakatok sila para kumustahin ka, yung protection sa'yo. Yung ganong polisiya ng PNP, wala na ba yan? At ano na ang napag-usapan dyan? Well, klaro naman, inulit ni Secretary Abalos na pinahinto na niya yun. Ano? At naghihingi nga siya ng pamanhin sa pagpatupad ng naturang pulisa. Pero sabi nila, naturang policy ay, ang intention talaga ay matulungan yung mga membro ng media. Sabi naman natin, we welcome their concern para sa safety ng membro ng media, pero yung pamamaraan lang, yung medyo questionable para sa atin. No? At kung mayroong paraan na iba na hindi yung gano'n na posible i-take advantage ng kung sinong may mga masamang intensyon, yun ang sundin natin. Hindi yung gano'n na bigla magpakita ka sa bahay ng isang medyaman na hindi mo naman alam kung talagang otoridad yun, ayun ang sundin natin. No? At yun ang magandang simulain na pinag-usapan kanina at kailangan pa ang additional meetings para ma-improve yung protocol sa Bombo Ilmar. Bombo Herman, yung issue naman na meron di ba kayong mga proposal, although we understand na may mga issues na confidential sa panig ng mga mamamahayag bilang kayo kinatawan dyan, meron ba kayong nailatag sa na ganitong gawin natin? Ganito yung mga coordination natin. Meron bang ding dumating sa punto na naglatag din po kayo, Bombo Herman? Yeah, partly Bombo Ilmar. May mga sinabi tayo na along that line, no, na kailangan i-improve yung ganong sistema. Like for example, kung may report na may threat sa mediaman, ano bang protocol, ano bang sinusunod natin. So may number of days na i-report sa police chief kung saan man nabayan siya o syudad, tapos asa sa sunod na posisyon o opisyal. Pero sabi natin, kung ma-fast track yun, no, should be on a case-to-case basis. Kung may urgency yung aksyon ng police sa threat na yan, hindi na hintayin yung 15 days o ilang araw pa bago na maigawa ang hakbangin para maproteksyonan yung buhay ng membro ng media. No? Napag-usapan din doon yung ibang mga suggestion tungkol sa pag-resolver ng mga kaso ng mga nabiktima na ng media, no? Na media, yung naharas na, tsaka yung mga kaso na may mga namatay, ano na ba yung mga nangyari sa mga suspitsado? Ano na ba yung mga nangyari sa mga responsable, sa mga mastermind? Yun ang mga pinag-usapan at tinanong kanina ng ilang miyembro ng media. At may report naman doon yung police, and then ang sabi ni Secretary Abalos, he directed the PNP to give additional details on those cases na hindi natin alam kung anong napatunguhan ng mga previous cases sa Bombo Ilmar. Si Bombo Everly, or question kay Bombo Herman, ang National President ng PBP. Go ahead, Bombo Everly. Yes, Bombo Herman, gusto ko rin po nga malaman kung napag-usapan din po ba ito po nga after po kasi nung napabalita na napatay po itong broadcaster na si Percy Lapid, meron pong mga iba pang mga journalist na nakakatanggap ngayon ng mga pagbabanta sa kanilang buhay. Napag-usapan po ba kung mabibigyan din po ng police security ito po nga mga journalist na nakakatanggap po ngayon ng pagbabanta sa kanilang buhay, Bombo Herman? May report Bombo Everly, no? Yung PNP officers kanina tungkol sa mga nagawa nila, tungkol sa mga naghingi ng tulong, na sila may threat din, no? So yung ginagawa ng ating mga kapulisan, sa intindi ko, na may mga assessment yan, no? Hindi naman kaagad-agad na bigyan ng security o bigyan ng firearms yan o kung ano na hindi naman dapat kung ang gagawin dyan is evaluation, assessment, and then kung anong dapat gagawin, depende sa kaso, yun ang patupad ng mga kasama o mga miyembro ng PNP. No? I understand na yung mga may complaint na may mga cyber threat na tatanggap sila ay pinapuntahan na at kausap na ng Philippine National Police dito sa Metro Manila. Sir Bombo Herman, masusundan pa po ba itong dialogo na ito po ng ating pong kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at gayon din po sa hanay po ng PNP?
Yes, yun ang napag-usapan kanina. And we offered the participation ng mga local chapters ng KBP kasi sa mga iba't ibang probinsya, may chapter yung KBP, ay dapat doon na mag-usap sa local level, no? Ang mga members ng media at ang PNP. Gusto naman natin na hindi lang Metro Manila yung mabigyan ng atensyon ng ating mga otoridad, ng Secretary Abalos at ng PNP, kundi pati rin yung sa mga iba't ibang bayan at syudad ng ating bansa. Alam natin na may iba naman mga cases na may hinaharas din dyan sa malalayong mga lugar, no? So that should be given the same attention, tulad sa atensyon na binibigay dito sa mga taga Metro Manila. Alright, maraming salamat po sa binigay niyong mga updates, KBP National President at Vice President ng Bombo Radio, Mr. Herman Zibas Banyo, sa naturang mga updates sa inyong dialogue po sa DILG, ang PNP at iba pang mga top officials ng ating seguridad ng ating pamahalaan. Maraming pong salamat, Bombo Herman. Pleasure. Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming pong salamat. Samantala, balik tayo sa ating mga pagbabalita. Nalalapit na itong Todos Los Santos. Abay, ngayon pa lamang, buhos yung ating mga kababayan sa isang kilalang nagtitinda ng mga kandila yan, At napakarami ng mga taong pumipila din daw. Divisoria. Nandun itong si Bombo JC Galvez. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, live tayo dito sa Divisoria Market kung saan ang mga tao ay dagsanang namimili ng mga kandila para sa papalapit na araw ng mga patay. Kasabay ng papalapit ng Todos Los Santos, nagsimula na rin ang aumento ng mga kandila dahilan ng pamamakyaw ng mga mamimili bago pa sumapit ang ika-1 ng Nobyembre. Sa panayam ng Bombo Radio sa mga namimili ng kandila na bultuhan ng bili, maaga raw ang kanilang paghahanda, lalo na at tataas pa ito sa mga susunod pang mga araw. Dagdag pa, marami ring retailers ang maagang pumila para umano'y makapamili ng kanilang mga ititinda, lalo na't dagsa ang mga tao sa sementeryo. Ayon kay Ariel Cadayana, 10 taon ng retailer ng kandila sa Pinagbuhatan, Pasig City, matagal na raw siyang kumukuha ng mga kandila dito sa isa sa mga pinipilaang store dito pa rin sa Divisoria. Bukod daw kasi sa mas mura rito, tiyak na kalidad ang mga tinda. Dagdag pa niya, noong nakaraang buwan daw na bumili sila, dito pa rin sa Divisoria, mataas na raw ang presyo ng mga kandila, kaya naman ay nagtaas na rin daw ang presyo nila. Pakinggan natin ang bahagi ng payag ni Ariel Cadayana. Okay naman, last year matumal, pero ngayon sana mas mabenta nga kasi open na dati kasi limitado. Kasi last month lang bumili kami, tumaas na sila. Nagtaas na rin kami ng presyo. Nagtaas kami ng 10 per pack. Pero yung mga malalaki, malaking tinaas namin, mga 20 kasi malaking tinaas 20 per pack. Pero okay naman. Sana mas mabenta para naman makabawi. Kasi for the last 2 years, tabla-tabla lang. Kasi kumbaga, halimbawa mamili kami ng worth 30k, hindi yun naabot, hindi yun mabawi. Halos wala pa nga sa kalahati ang nabibenta. Pero ngayon super naman yung binili ko nung August. Mga worth din yun malaki-laki din, pero konti na lang natira. Samantala sa payag naman ni Amron, isa ring retailer sa lalawigan ng Mabini, Batangas, dahil daw malapit sila sa sementeryo, maaga pa lang daw ay naghahanda na rin sila, bunsod ng ito ay tataas pa sa susunod na araw. Dagdag pa niya, maayos naman daw ang kanilang kitaan sa pagtitinda ng kandila. Kasi alam mo maraming namimili sa amin. Kasi malapit kami sa sementeryo dun sa Batangas. Okay lang 5, 10. Depende sa laki. Every week ay nandito ako. Last week ay nandito rin ako. Medyo tumaas ng konti naman, hindi naman konti ang tinaas. Kaysa dati. Dati ay yung kuha namin ay 35, ngayon ay naging 40 na 45. Ganun. Una rito, magmamahal kasi ang presyo ng kandila sa mga pamilihan habang papaubos ang mga supply nito. Higit 1 linggo na lang kasi bago ang Todos Los Santos, kaya naman dagsa mga tao sa Divisoria upang mamili ng kanilang mga kakailanganin sa sementeryo. Kaugnay niyan, nagtaas ng 5 hanggang 18 pesos ang presyo ng kandila at depende pa ito sa kung gaano karami ang iyong bibilin, brand at laki nito.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, nakalikom ng 172 million pesos na record-breaking sales sa ginanap na travel bookings sa loob lamang ng 2 araw ang Philippine Travel Exchange o PHITEX ngayong taon sa Department of Tourism. Iniulat ni Department of Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ang PHITEX ang katibayan na sabik na ang mga biyahero na makapamasyal matapos ang ipinatupad na lockdowns at restrictions nila na rin sa COVID-19 pandemic. Sa datos mula sa Tourism Promotions Board, nanguna sa ika-21 taon na PHITEX Travel Trade ay nakapagtala sila ng kabuang 172.6 million pesos sa business sales. Nalagpasan nito ang sales record na nakalipas na taon at maging nung pre-pandemic travel trade na nasa 94 million pesos noong 2008 at 46 million lamang noong 2019. Sa ginanap din na event nitong taon, nilahon ito ng mga international buyers, local sellers at marami pang iba na lumahok naman sa physically present habang mahigit-6 na po mga bansa na kailahok virtually. Nasa 80% ang international buyers ang nakatakdang magtungo sa 6 na post-event tour circuits kabilang ang Cebu, Bohol, Negros Oriental, Siquijor, Ilocos, Calabarzon, Davao at Metro Manila. Samantala, nakapagtala naman ng 8 volcanic earthquakes ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na nakalipas yan na magdamag sa kanilang pagmonitor sa Bulkang Bulusan sa may Sorsogon. Liban pa rito, ayon sa PHIVOLCS, umabot din sa 462 ang tonelada na naibuga ng bulkan o sulfur dioxide. Sa kabila nito, naging katamtaman naman ang pagsingaw kung saan umabot ng 100 metrong pagtaas hanggang sa napadpad sa hilagang kanluran na bahagi. Sa ngayon, pinapairal pa rin ang 4 na kilometrong permanent danger zone at pagpasok ng walang pag-iingat sa 2 kilometrong extended danger zone sa gawing Timog Silangan. Liban pa rito, ipinagbabawal pa rin ang paglipad ng anumang aircraft malapit yan sa tuktok ng bulkan na nakikita pa rin ang bahagyang pamamaga. Samantala, madako tayo sa lalawigan ng Pangasinan kung naiparin sa nasirang tulay, lalo na itong lugar dyan ng bayan ng Bayambang na ikinasugat ito ng ilang katao. At may update dito ang Bombo Radyo Dagupan. Tiniyak ni Pangasinan Governor Ramon Monmangico III na patuloy ang pakikipag-ugnayan ng provincial government sa Department of Public Works and Highways o DPWH Pangasinan sa mga hakbang na dapat gawin sa pagsasaayos ng bumagsak na Carlos P. Romulo Bridge sa Barangay Wawa sa bayan ng Bayambang. Sa panayam sa kanya ng Bombo Radyo Dagupan, binigang diin ng gobernadora na hiniling na niya kay DPWH Region 1 Director Ronel Tan na mapondohan o maisama ng ahensya ang pondong magagamit para sa restoration at rehabilitation ng naturang tulay sa kanilang 2023 budget. Dagdag pa ni Governor Gico na kanila ring pinag-aaralan ng mga posibleng overloading na itinuturong sanhi ng pagbagsak ng tulay. Ayon kay DPWH Pangasinan 3rd Engineering Office District Engineer Simplicio Gonzales, dahil marami silang nakikitang problema kaugnay nito. Gaya ng hindi akmang disenyo ng tulay. Marami kasing overloading yan eh. So the design of that bridge, hindi akma sa capacity at yung mga load ng mga dumadaan dyan. So ganyan po ang nangyari. Kaya tinitignan po ng probinsya yan. Gusto po nating at pinag-aaralan na i-register lahat ng mga howlers sa probinsya. Upang sa ganon, determine na ang kapasidad ng mga truck. Determine na ang load po nila. Matatandaan na pasado alas 3 ng hapon ng Huwebes. Nauna yung sa budget po ng 2023 na maipasok sana sa 2023 ang restoration niya, rehabilitation, capacity at yung mga load ng mga dumadaan dyan. So ganyan po ang nangyari. Kaya tinitignan po ng probinsya yan. Gusto po nating at pinag-aaralan na i-register lahat ng mga howlers sa probinsya. Upang sa ganon, determine na ang kapasidad ng mga truck. Determine na ang load po nila. Matatandaan na pasado alas 3 ng hapon ng Huwebes nang bumigay ang tulay sa naturang lugar kung saan 4 na katao ang naitalang sugatan.
Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Dagupan, Ang selebrasyon ng Dinagyang 2023 isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, ang African swine fever doon sa Iloilo na diskubring matagal na palang humawa sa mga baboy sa bayan ng Oton kung saan naitala ang unang kaso. Alamin yan sa nikalpang balita ng Bombo Radio Iloilo. Kinumpirma ng Iloilo Provincial Government na matagal nang humawa ang African swine fever sa mga baboy sa bayan ng Oton kung saan unang naitala ang kaso ng nasabing virus sa lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio kay Dr. Daryl Tabuada, ang pinuno ng Iloilo Provincial Veterinary Office, sinabi nito na base sa investigasyon noong Setyembre pa na record ang unang kaso sa Barangay Santa Monica. Ito ay nangangahulugan na ang kaso ng African swine fever sa Barangay Bitaan Norte ay hindi maituturing na index case. Ayon kay Dr. Tabuada, marami nang namatay na baboy sa Santa Monica ngunit hindi na i-report dahil hindi naman pa sa ilalim sa laboratory examination. Nabatid ito sa ginawang investigasyon sa komunidad kasama ang Bureau of Animal Industry. Samantala, umabot na sa 15 barangay ang apektado na African swine fever at maaring madagdagan pa. Nasa 518 namang mga baboy ang na-depopulate na mula sa nasabing mga barangay. First case sa Bitaan Norte is not the in this case. May nauna pa Santa Monica a month before. Resulta in traceback investigation, Bureau of Animal Industry, Veterinary Quarantine Services. We are waiting for the results sa lab maybe today or tomorrow. Si Dr. Daryl Tabuada. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Conscious Overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, be a part of the world's biggest sporting event, ang pinakasikat na football tournament, the FIFA World Cup 2022. Gaganapin sa bansang Qatar mula November 20 hanggang December 18 ngayong taon. Anong bansa kaya ang magiging champion mula sa 32 football powerhouse teams? Ang mga live updates mula Qatar ay makikita at maririnig sa lahat ng Bombo Radio at Star FM stations at sa aming digital platforms with our Bombo International correspondents. The FIFA World Cup 2022 mula sa inyong pambansang radyo at most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Sa NBA tayo, mga kabombo, sa sports balita, abay, dalawang Filipino-American, Jordan Clarkson, itong si Jalen Green, umeksena kanina sa mga laro dyan sa NBA. Mga detalye ng balitang yan mula naman kay Bombo Eliza Eclarinal. Nagpakitang gilas ang Filipino-American basketball player na si Jordan Clarkson sa panalo kanina ng Utah Jazz nang pahiyain nila ang Minnesota Timberwolves. Nagpasok ang gilas Pilipinas player ng 29 points, 5 rebounds at 6 assists para tuluyan silang manalo sa score na 132-126. Samantala, nasayang naman ang diskarte ng isa pang Filipino-American na si Jalen Green sa Houston Rockets nang matalo sila ng koponang Memphis Grizzlies sa score na 129-122. Nagbusok ang high-flying Phil-Am na si Green ng 33 points, 5 rebounds at 2 assists, ngunit minalas pa rin dahil ito na ang kanilang ikalawang pagkatalo. Kaugnay pa rin sa ibang NBA game, sa mistulang rematch sa dating Eastern Conference Finals, bokya pa rin ang koponang Miami Heat dahil inilampaso sila ng katunggaling Boston Celtics na kung saan ito na ang kanilang ikalawang pagkapanalo sa score na 111
107-104. Nakatipon na ngayon ng 2 panalo ang Celtics mula nang magsimula ang bagong NBA season. At yan ang ating sports balita. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kabombo, Castor Nation, alam nyo ba sa bansang Cuba na ban noon ang pagdiriwang ng Pasko ng halos 3 dekada mula yan taong 1969 hanggang 1998. Subalit muling ibinalik ang Christmas bilang public holiday sa Cuba noong taong 1998 matapos ang historic first papal visit ni Pope St. John Paul II. Sa ating Christmas countdown, 64 days to go bago ang Pasko. Yan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula rito sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nagkatayo kayo na ito sa News Center sa itong siya Bombo Network News. Adalag ko kay mga nagapaunang ng mga balita nasyonal, balita sa mga bukas ng pungsod. Nagkita doon sa inyo sa ating Bombo Network News. Pabalik siya para tuntunan, dugangan tapos mga talakayan natin kay balita man. Pagbalagay siya patuntunan bumara isong itong preparasyon, no? Sa aton siniyang kuhan, preparasyon sa aton siniyang Bacolod City Press Office, sa bayan sa seguridad, no? Sa aton siniyang Mascara Sites, sa Mascara Festival, particularmente sa may area sa Paglaom Sports Complex, baka rin naman pinaka may importante nga mga pahanumdong. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinakaimportante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamong kampiyonato nga nagdangat na. Balik din po malakit sa palatuntunan bumbuan na isang oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 42 minutos na nakalikan sa tak ng last 12 sa udong. At sa aton nga balikan report ni Bombo Carnam Defensa pagchikar aton sa preparation karon sa security sa aton sa Palawan Sports Complex para sa aton buwas nga maskara sit and arena dance competition o kanta na ibang gamay nga pagklaro sa nato siling mga kauturan kay miara sa mga nagaluwa nga mga balita nga ang sabay na sa ato siling kampanya karon away against sa African swine fever. So ginaklaro lang nato, ginaklaro man sa opisina sa ato provincial veterinary diri sa probinsya sa Negros Occidental nga wala iya ginaban o wala na ginadumilian ang mga produkto sang baboy. Halin diri sa probinsya sang Negros Occidental padulong dito iya sa probinsya sang Cebu. Mga kaibigan, ini ang ginaklaro tarang para at sila maatag kay based sa Executive Order number 42 no Cebu Governor Gwendolyn Garcia nagapahayag diri nga ginaban nila ang tanan nga mga pork products, buhi nga baboy, semen sang baboy, kag iban pa nga mga produkto himo sa baboy, halin niya sa Iloilo kag Isla sang Panay. Bangod sining gi-report nga suspected case sang ESF dito sa may Banwas sang Uton sa probinsya sang Iloilo. No? So diri sa EO number 42 ni Governor Gwendolyn Garcia nabutang diri nga except sang mga produkto or baboy buhi man o karne mas baboy except sa halin sa probinsya sa Negros Occidental. Bo sino kita yaway kita madala sining baning ining Executive Order number 42 ni Gobernadora Gwendolyn Garcia ang Negros Occidental wadi madala sa baning. Bo sino sige kita gyapon, pwede kita gyapon niya makapasulod, pwede kita gyapon makapadala, pwede sila gyapon yung makabakal sa aton produkto nga baboy diri iya sa probinsya sa Negros Occidental. So likewise man mo ni pagklaro sa aton Provincial Vet Office Head Dr. Plas Dalimana nga nga way tayo madala sa baning. Kay okay gid gyapon aton movement sa aton nga mga baboy from Negros Occidental going sa Region 7. Mga kaibigan, especially sa probinsya iya sang Cebu. So muna galing iti may mga kwan lang, may mga protocol lang nga iniblang mga cages, mga truck, mga cages nga gikargahan sang baboy, shipment sa guwa sa atong probinsya. So pagbalik na direya gina-disinfect kina sa mga port of entry pa lang sa aton nga mga pantalan gina-disinfect kina before nga makagwa sila sa aton nga mga port of entry. Kundi manahalin nga mga shipment sa mga shipment aton sa mga Luzon area nga dito may ara na sing kaso sa ESF
a year ago pa lang yung makabinan. So ano mga protocol mga ginapatuman naton dira para basi kung may mga nagkalupod dira karon nga mga kuan bida virus na dira makabinan sa ESF, at least pagsulod diri sa probinsya sa port of entry lang niya ma-disinfect na, mapatay na no? Hindi na magkasulod pa diri sa aton sini nga probinsya sa Negros Occidental. So naginklaro ta ha, way kita madala sa banning sa pagpasulod, pagbaligya sa aton produkto nga mga baboy diri halin sa probinsya sa Negros Occidental padulong sa probinsya sang Cebu kag the whole of Region 7 mga kibanan. Kaya until now yasin ko ESF free pa taya ang probinsya sa Negros Occidental. Klaro na may base may mga confusion bla. Base sa mga aton nga mga grazer mga abot lang balita nga ginaban man atong produkto. Why kataya ginaban? Okay gid yang aton sini nga pag baligya na pagpagwa, padala sa aton nga mga baboy alin diri sa probinsya padulong sa iban nga bahin niya sang pungsod Pilipinas. Amo ning isa sa mga enjoy naton niya nga benepisyo naton, especially sa aton nga mga grazer, sa padayon naton nga paging ESF free. Diri sa probinsya sa Negros Occidental, of course, dala na diri ang syudad sa Bacolod gahin na ganin talakay ti massive campaign information. Ano pagpangbutang sa mga tarpaulins sa mga merkado, sa mga port areas naton, sa mga coastal barangays, sa mga slaughterhouse, sa mga boundaries naton, provincial boundaries naton, may mga tawag ni nga ESF abiso for tarpaulins nga mismo ginpamutang ni sa aton task force, joint task force on ESF sa subong man sa aton sini nga provincial veterinary office para ma-aware ang aton nga mga pumuluyo, ma-aware aton sa makuturan sa bahin sa aton kanong kampanya batok ESF, ma-prevent nga makasulod diri sa aton nga probinsya ang African swine fever mga kabanan. This time ko ang report ibubog Carla may defensor sa patrol ang pagtutok nato na kasi nato tibuas ang mapagili ang last final day last day highlights last highlight day sa ato sining Mascara Festival diri sa may syudad sa Bacolod ang aton nga street and arena dance competition tidak na mapatigayon sa may sa may Paglaom Sports Complex. Of course isa sa aton dilapit nga bisita, of course, sa liban naton sining presidente sang Republika sa Pilipinas, Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Of course, basta ang presidente, ang mga pinaka-taas nga leader sa aton pungsod. Siyempre, number one, ang security. Ang seguridad para sa iya sining kagubos sa iya mga kapdadan dira sa muning terrible ang pagtutok karon sa pagplastar taktaran gina-arrange ang plastaran sa media, ang plastaran sa tao, ang plastaran sa ibang nga bisita kaya of course hindi lang within of course sa perimeter surrounding pa sa Paglaom Sports Complex ang inatagaan man sa pagtutok karon sa seguridad sa aton siniya nga kapolisan makabinan muning buwas naton sa isa sa mga highlights aton karon naton niya karon sa sapon naton niya nga electric mascara daaman sa may NGC may mga signal jamming na kita nga ipatuman karon sapon sa area sa NGC from Upper East going sa NGC basta matingala kamo di ka mo ka-text kilala nyo basta maglinaway kamo mga nobyohana ito ko gina po ka-text mo doon ako oras gyapon ko sabat di ka nagadto ni basta upod yung iban may signal jamming na amo nang gilantes ka mo magalin sa inyo balay paglapot nyo sa area dapat may istoryana na kamadaan nga karon alas 9 di kita makita na balik kita din nga lugar di kita makita na kay ara na ko sa area di na ko ka-text na kay may signal jamming na nga ipatuman for the security. Sa aton mga VIPs o security man sa aton nga mapumuloyo nga magasaksi magatambong sining aton
nga mga aktibidades. So diya sa Paglaom Sports Complex, seguridad para buwas, isa sa mataas nga pinuno sa aton nasyon ang mangin dinapit nga bisita. Si Balon tabi sa kay Bombo Carla Defensor sa pagchekyarya subong kamusta na ang preparasyon, anong sitwasyon, anong senaryo. Of course, may ara sa interview si kay Police Major Jury Puerto para sa pinakaulihiman nga security preparation sang aton sining kapulis nga ati joint efforts man gyapon of course ang Presidential Security Group of course periting seguridad sa aton presidente and the area perimeter ang sulod kag kaiping area sa Paglaom Sports Complex of course ang dalan dira from Rizal Street ang assembly ako nag-assemble aton nga mga 17 ka mga barangays, participating barangays aton street and arena dance competition, maskara, mahalin sa may dalan sa Rizal, maliko sa dalan sa Katuslaw, labay dira sa may Lando Moon Tower naton, liko pa wala, o liko pa to, going Gonzaga, then malabay dira sa aton replika sa may tubangan sa public plaza, maliko sa wala, malabay downtown area, Araneta Street, dulo diretso na, pasaka na to. Pasaka ka, labay ka na sa Dalan Araneta, labay ka sa Rizal Elementary School, then turn left ikaw, labay ka na sa corner sa Negros Dental High School, padulong ka na sa may Paglaom Sports Complex. So, mo man gapon nga ruta, ang aton nga agyan sa aton nga mga participating barangay buwas sa aton sining nga maskara ari street na arena dance competition. Kamusta ang preparasyon? Ari sa pagkalinya pagtutok ni Bombo Carla May Defensor sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon, kamin. Yes, Papa Danis, mayong hapon. So live kita diri subong sa Paglaom Sports Complex syudad sa Bacolod, Bombo Danis. Sa subong tiga prepara na diri aton sining nga mga kauturan kon mga organizers nga naka toka diri Bombo Danis no susubong ti nagapalap ga panyaga na ang aton sini nga mga kauturan nga nagahimos diri sa Paglaom Sports Complex. So kagay na nakita diri naton nga ginapintahan ang pagasautan sa aton sini nga mga dancers sang mga barangay sa Bombo Danis. Ginapintahan ini nila and then ang stage tig na set up na ang LED nga background diri Bombo Danis. So may mga atop naman so andiri Bombo Danis ang mga stations diri ang mga stations diri yes Bombo Danis. Basi kung pwede ta mapaning or mapalibot ang ato na nga camera para makita sa ato mga katuran So far way ka pa may nakita nga mga membro sa nga PSG at of this time nga present diri sa area Bombo Carla nung impormasyon mo da? So kagina Bombo Danis ari di sila kaupod man si Police Major Jury Puerto ang area sang Paglaom Bombo Danis sakop inisang Police Station 1. So galing kay diri lang initial kumbaga siya ang in charge ang mag-handle diri sa area sang Paglaom. Okay. Kag ari di kagaina ang mga PSG ang mga kapulisan nga mag-augment diri so mga 200 ka mga kapulisan ang bantay diri sa Paglaom Sports Complex. Kag Bombo Danis ang in charge sa pag-abot ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So PSG na ina para bali ma-back up na lang ini sila. Ang ila sining assignment gid is ang diri ang Paglaom. Siguraduhon ang safety sa Paglaom. So igapan naton ang aton sining video para makita ta sa aton mga katuran. So ginatin tugawan ta Bombo Carla din ka subong na sa grandstand ka or sa din ka katindog gina subong Yes, ari ko di sa may grandstand gid Bombo Danis no kay diri lang may atop pala no kay pertigid katagiti ang init subong Bombo Danis no. So sa subong ti gaplastara di sila. May manog panilhig naman diri kay after sini nga mahimos tanan-tanan Bombo Danis ila sini nga pagasiligan kag tiluan na para preparasyon buwas nga adlaw Bombo Danis. So sunod kay Police Major Jury Puerto Bombo Danis in charge Chief of Police diri sa may Paglaom Sports Complex. Bali ma-open ini sila alas 10 buwas sa aga and then mag-close ini sila
alas 2 ang hapon para at least nga makakontrol man bala nila ang mga magasulod dere o kung na magatambong sa dance arena na gid Bombo Danis. So amo pa nang ginalantaw nila pero ang ginkasugtan nila mga 10 AM pwede nakapasulod kag ma-close ini sila 2 PM sa hapon o kung alas 2 sang hapon Bombo Danis. Kay ti kinanglan magid makontrol ang crowd Bombo Danis, no? Kay ti ang grandstand diri ti dutay lang gamay lang ini ang makapay o kung madamo-damo naman pero dapat kinanglan gid nga makontrol ang crowd kag ang tiambot wala lang ko idea Bombo Danis, no, kung sa kilid sang stage pwede makakagto dira ang mga pumuluyo nga magatambong o kung diri lang ini sila sa may grandstand Bombo Danis. Kung naibulong ito, paano kayo ning ginatubang karon sa kamera natin na makita ang taning stage? Posible daya ang aton mga bisita, daya mapungko aton nga halang doon nga presidente, Bongbong Marcos, Bongbong Carla, kahit hindi may ara pa sa mensahe ang ihatag buwas durante sa atong event. Yes, sakto gid Bombo Danis, no? Magapadulong diri buwas si President Bongbong Marcos diri sa Paglaom Sports Complex. So may ini siya sang mensahe para sa tanan, para sa Bacolod nun, Bombo Danis. Sa muning ato sining paghulaton pamatian lang iya sining mangin mensahe sa aton diri sa syudad sang Bacolod Bombo Danis. So PSG na ang cater o kung ang magabantay gid kay President Bongbong Marcos and then ang ato sining kapulisan steady na diri sa may grandstand o kung sa Paglaom Sports Complex sa Bombo Danis. Kung alas 2 maga-close na diri ang Paglaom Sports Complex atong di kasulod, but silingon after sinaya ang makasulod na lang dira ang aton nga mga participating barangay abe kay halin pa 1:30 daw masugod from Rizal Street, gawin dira sa may Paglaom. Kasi kung audience ka bumukarla, gusto ko magtanaw, kailan before 2 o'clock dapat ato ka na to para makasunod ka na makapungko na sa aton nga sa aton nga grandstand. Sakto gid Bombo Danis, no? Kay ti amo nang ilas siningaging kasugtan nga 10 AM to 2 PM lang gid ang open ang diri, no, sa may Paglaom Sports Complex. So paggalatawon pa na nila Bombo Danis, no, basi may changes pa boss, basi kung pag-abot alas 2 dutay pa lang ang ari diri sa sulod Bombo Danis ang grandstand. So amo pa nang ila sining pagbantayan na sa aton sining mga kapulisan kay tiba si ang iba niya Bombo Danis usually nagaupod gid ini sila yan, no, sa street dance. Oo, gaupod gina sila sa dalan, gina sila sa dalan nagahulat. Tiba si kung dutay pa lang niya makasulod diri, basi kung makasulod ka pa sa after na 2 PM. Pero kung pasigurado kagid nga kung piyo kagid bala Bombo Danis nga maglantaw na diri, so diretso ka na lang diri sa may Paglaom Sports Complex sa Bombo Danis. Depende pa naman guro sa senaryo boss kahit si Presidente Bongbong Marcos daw sa hapon pa man mga alas 5 pa man niya schedule dira sa may Paglaom Sports Complex before pa man may ara man siya nga schedule pa man nga katuan nga area. Sakto gid Bombo Danis, no, alas 5 diri ang iya sining schedule diri sa may Paglaom Sports Complex. Amo pa ning ato sining balaom pagid ako din pag iya sining mga area nga pagkagtuan Bombo Danis. So may mga sound system na dang naka-install. Wala bumukarla sining daw lapad bara dako nga monitoring wala ning parang siya ganyan LED monitoring dira nga gin pastar sa televikdan during sa kampanya may ara man. May ara. Diri lang sa sentro sang ang makita ko dire ang gina-assemble nila ang sa sentro gid mismo sang stage Bombo Danis. So amanin si karon tabuas kung pati sagwa may ara din sila sang LED kay ang ano ginayan, no, may ara ginaiban hindi diri makasulod Bombo Danis nga gusto man tani nga makalantaw. So muning lang taon naton buwas kung may mga LED para at least nga makikuanon diri nga kakatabo sa sulod sa nga Paglaom Sports Complex kung i-close magid ang pertahan o kung ang gate Bombo Danis makita sa gyapon sang aton sini nga mga kauturan nga yara sa dalanon Bombo Danis. Pero halos subong mga kuan na guro mga finishing touches na anong ginapinta nila da Bombo Carlao kita ang pagkasautan. Simento na da. Yes, Bombo Danis. Diri mag-perform ang aton sini nga mga dancers ang tagsa-tagsa ka mga barangays diri sa syudad sang Bacolod Bombo Danis. May nakimalapad-lapad ang area nato para nato sa public plaza. Oh yes, mambagi naton Bombo Danis, no, nga malapad ang area kag
mambal naton nga makontrol gid ya ang tawo no nga makapalapit bala sa tunga kung sa area kung sa diin maga-perform kati kung sa nami man to dito sa area sang public plaza Bombodanis ganyan kiti syempre kinanglan pag gid yang mambal ang mga naga-assist nga mapahigad ang tawo no kay di tawo yung malantaw gini Bombodanis pero kung sa tawo naton mas okay diri Bombodanis kay ti mas malapad siya. Kag yung namin ako kay bisan mag-ulan at least ang audience bala may pasilungan kay ti ang grandstand ay may atop na da mo Bombo Carla mo ng bintaha pag isa kung para mo dito sa may public plaza. Yes, sakto gid Bombodanis no amo na ang mas bintaha sa mga magalantaw kay ti sa grandstand may ara sang atop no kung mag-ulan man gid at least may pasilungan ti galing ti Bombodanis ato lang gid sini ang mga dancers ya mabasa gid ni sila galing kiti rain or shine preparado ang mga dancers Bombodanis. Yes, so before po mag-proceed buwas dira si Presidente Bongbong Marcos sa Paglaom Sports Complex din pa ganing isa ka area kadto Bombo Carla. So Bombodanis may information kita nga sa area sang Upper East Bombodanis no magapadulong pa dira siya inaugurahan ang Upper East Bombodanis Mega World Upper East. So after that mo na pag-proceed sa Paglaom. Yes, Bombodanis. At sakto na mga alas 5 pulo pasado makuha na makuluhandong na da nga aton nga area Bombo Carla. Sakto gid amo man ang time nga magasaot naman siguro aton sini nga mga kauturan nga mga dancers sa Bombodanis. Bagay ti magsugod ta 1:30 magparade sila from Rizal Street no going Paglaom. Mga 1:30 alas 2 alas 3 siguro basi tananda makalabot naman no ti mata-mata man niya sila perform dra sa aton nga Paglaom Sports Complex like man sang mga nagligad nga Mascara Festival naton before pa man sa pandemic daw mo man nga estima mo nagapon nga mga inuras nga ligad to daw apat gid ka Mascara Festival sang city ang kada highlights no ara gid ang former President Rodrigo Duterte Bombo Carla so mo gini hapon naman gabot ang presidente. Then mahulat na siya hasta na after ang awarding po depende na kung isang liga to si Presidente Duterte to naghulat kito sa awarding tapos depende niya karon sa kay Presidente Bongbong Marcos kung mahulat siya magulugabi sa awarding or maka-after siya message na basi kung malakat naman siya mo paningibalaon ta Bombo Carla. Yes, Bombodanis amo na aton sini nga pagabantayan no kay timas manami pag Bombodanis kung magabato ng aton sini nga mga kauturan nga maga-intra diri sa street dance nga ara siya mismo no siya mismo ang maghahatag sa nga award no sa aton sini nga mga kauturan nga dancers nga magadaog Bombodanis. From si First Lady Lisa Araneta kag si Congressman Sandro do already kahapon ba yan no? Yes, Bombodanis ari na diri sila ka gapon no nag-attend ini sa masquerade ball kagabi Bombodanis. Dati may man, makapaliwaliwa man sila dira sa City of Bacolod mag-saksi sa Mascara Festival na ton. Yes, Bombodanis no. So amo lang ni aton sini nga pagabantayan ba sa kabay pa nga masunod ako na peaceful, safe ang aton sini nga event was Bombodanis ako ang highlights was sa Mascara Festival. So Bombodanis pamatian nato na pahayag gikan kay Police Major Jury Puerto. Bali, ang Paglaom, ma'am, area Suspicion 1 na, ma'am. Ako lang ang designate na mag-ground commander sa Paglaom venue. Okay. So, dira na kadto ang aton nga VIP, Sikod 1, Sikod 2. So, sa subong, preparado naman ta. Na-orient naman ang aton nga mga personnel nga ma-deploy. Brief sila kung anong himuon, anong ila papel sa mga kada post nila. So sa mga access area sa mga gate na sudlan sa general public ang mga nakapost naton kabagan man lang himuon nila ano ang mga do's and don'ts kung magsulod ang general public sa mag-view sang dance competition diri sa may Paglaom. So ang amon kinahanglan ang kooperasyon ng santanan magtan-aw ang mga ginadumili na dalon sa Paglaom area, mga ballpen, pentel pen, mga muna backpack. So, amo na ang aton mga ginabawal. Yes, sir. So, bali, sir, pila ka mga kapulisan ang igabutang diri, sir, sa area sa Paglaom? Mga
200 mga personnel. Okay. Oo, bali nakalatag yung tanan sa palibot. Sulod. Oo. Dala na organic sir sa police station 1. Bali kuan augmented personnel ni sa ma'am dito sa regional office nga augment. Okay. May ari man tang organic so 8, may organic sa Nupo, may Nupo at Nupo man nga ara. So sari-sari nga mga augmented nga mga rin sa iban nga mga province. Okay. So bali sir, ati kay diri may ara sang schedule o kon na nabutang sa schedule nga magapadulong diri si President Bongbong Marcos. So ano diri ang inis niya nga preparasyon, may personal sir ng mga security para kay President Bongbong Marcos Jr. Ma'am, bali ang sa iya sa VIP area, control sa PSG. So ang sa ako niya sa may perimeter na sagwa ya sa VIP area, din si Budwan Mapungko. Ito ng mga VIP. So control sa PSG, may mga yung prohibited sila pinapatuman para ma-secure ang ating VIP. Okay. So pero sir, ini sa gyapon niya iniyang seguridad diri ang inyo sini nga igapamintinary sir. Yes ma'am, ang pinaka-crucial diri ang damo-damo nga tawo mga tan-aw sa stage diri sa Paglaom. So 10 AM guro ginapaalaw na nga magsulod. Pagka alas 2 wala na movement. Wala na magsulod. So amo na ang gusto sa mga PSG. Oo. So depende na bukas sa volume ng tao. Depende. Pero amo na sir ang plano nga alas 10 pa lang magpasugod na pasulod then alas 2 close na gid sir. Oo. Yes, sir. So sir, may mga pangabay ka dira sa aton sa mga kauturan nga magtambong buwas nga adlaw. So ma'am, thank you ma'am. Bali ang mga ginadumili ng dalon, hindi na pagdalon, magkoopera ng tanan para nga mas nami ang pag-deliberata sa maskara kag safe kag secure kag wala sa may matabo nga mga untoward incident. Operasyon ang kinahanglan tadi. Yes sir. So preparado na kag ini ginasecure gid sir nga mangin na safe ang tanan buwas sir. Yes ma'am, hopefully wala sa may matabo nga buwas. Wala sa may masinabad. Yes sir. Sakto gid sir. Mga leftist. Ang pinaka crucial nga basi bila maggulpi lang may maghumlad sa antay PBBM nga mga poster so kabay nga hindi na matabo. Tinguan na mo nga hindi na matabo di sulod sang Paglaom. Bukarla. Yes. Pambadanis. Bukar last mention ni Bukar last mention ni Major Jury Puerto. Okay, Bukarla, kumusta sulod ko? Pambadanis. Okay na? Okay, na. Teka lang Bumbo Michael na dula na. Siling ko as mentioned gina ni Police Major Jury Puerto nga si Code 1 kag Code 2. But siguro na ara buwas sa Paglaom si Presidente Bongbong Marcos kag si Vice President Sara Duterte. Yes, Bambo Dennis no. Code 1, Code 2. Expectaron nini naton nga ari diri ang ang presidente kag vice presidente sa Pilipinas sa Bambo Dennis. Okay, may man at least no, klaro ba so may mga do's and don't no sa mga auto natin magkaturo sa Paglaom Sports Complex, bawal ang backpack, bawal ang mga ballpen, mga pointed material na mo na ginabawal, hindi na pwede madalada sa sulod sa Paglaom Sports Complex, hindi na ko magdala. Guro te dalon na guro mo Carla, bag lang gid nila, importante nga ang wallet nila bidra no para may bakal-bakal pagkaon no magliwas na hindi na sila magdala na kay basi kung may problema lang sila da kung nagsulod sila sa Paglaom Sports Complex. Sakto gid Bambo Dennis no kay may mga kapulisan nga maga-frisking antes kadiri nga magasulod kag kung may backpack kaya Bambo Dennis di ipabilin ginae sa aton sini nga mga kapulisan kag di imo na iya personal di man matenderan sa aton sini nga mga kapulisan so siguraduhon na lang gid ang dalon di kwarta gid cellphone mo dira kag ang gusto mo pagidalon nga Bambo Dennis pero hindi pwede magdala sa ballpen kag mga matalom nga mga bagay Bambo Dennis. So may mga checking ginagaro mo Carla sa mga bag nga magsulod dira kay ti autombal gid na sir pero nga basi gol may mga humlad bala sa mga anti-government poster bala no so pag sulod mo da bisan dala ka tulod bag
checkerong ginaayan kay basig may ginalukot kito karon nga papilya nga mag-golpila dahil mo tiyada sa babaw sa grandstand Bukarla. Yes, sakto ginaabang madanis no amo ni ang ila sini nga pagasiguraduhon boss nga wala gid sang may magabutang o kon magpakita sina nga mga posters mo madanis. Sige. Yes, sa pamadalis sa gikan diri sa Paglaom Sports Complex ini si Bumbo Carla may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Damong salamat Bumbo Carla may defensor live report gikan sa patrol sa may Paglaom Sports Complex ang preparasyon karon na sa aton area dira venue para sa aton sini nga maskara arena dance competition buwas na yang adlaw nga sa aton mga bisita naton. Of course, ang atong presidente, Presidente Bongbong Marcos Jr., kag Vice President Sara Duterte. Mga kanto sa ganito, buwas iya sa may Paglaom Sports Complex. Before man sila magprosedira, na may mga ara pa sila sa mga lugar, no? May mga area pa din sa Bacolod, nga pagkakantuan, ining duwan. No? As mentioned, di Bubukarla, si Presidente BBM, daw ma-attend sa inauguration, dire sa may kuano, sa may Upper East, kag si Vice President BBM daw may mga Vice President Sara Duterte daw may mga pagsinapol pa sa mga kuanaton sa mga DepEd officials ng katibalan naman si Vice President Sara Duterte si concurrent DepEd Secretary. So isa man sa mga function niya may mga meeting pa sa may katuan ba sa nga duwa ka mga area, duwa ka maskulahan diri sa Bacolod, buwas iya sa hapon, no? Before man magpadulong ro day, magsuroy-suroy ba niya sa aton nga Mascara Festival mga kabinan. 13 minutos na nakalikan stock na alaw na sapon pabalik siya para tuntunan dugangan pagit mga balita report naman ni Bombo Gracelyn Lobaton of course no terrible no kadamo sing pagtares-tares naton di bala sa may area sa South Capitol Road no sa may kilid nga porosyon sa atong provincial capital ang aton nga mga LGUs no mga local government units naton pamiaray man sila di bus no from Panaad Park dorong silo naman sila di sa mga tulotuldan nila o canopy nila di sa may South Capitol Road ang mga ito ay naton nga mga banwa ka syudad sa probinsya still no naga-display gapon sa ilang mga produkto ba kagabi kadamo-damo to sa mga officials mga naton sa mga banwa ka syudad nga nagkadtong man dito nagpadulong para man sa pag-upod man sa gapon sining festivity naton diri sa may syudad sa kundi lang sa Along Lacson area kundi kay maliko sa South Capitol Road ara man dira ang mga booths ng aton nga may LGUs. May mga produkto nga display ano mga gina-display dira ang mga produkto sa aton nga mabanwa kiti boss dita ni ginabaligya ang mga produkto sa aton banwa gikan sa tuway nga mga asosasyon Fisher Fox Association, mga Agricultural Association, kaiban pa nga nagabaligya sila produkto nag-introduce sa ilang produkto bulig o pagi sa bulig sa aton nga mga local government units. Sabi doon taniya, pagbalik siya patuntunan o po naman si kay Bombo Gracelyn Lobaton sa patrol, makaligad lamang pila ka mga importante nga mga pahibalaw. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano
Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala ang buligan ng imong Balik kita sa nga pasang puso sa palagan siyempre tuntunan na Bombo Hanay Saudo 24 minutos na ang nakalabay stag na alauna sa hapon, no? This time ang report naman ni Bombo Grace no ba to ni Balonta no kuan naman to sang senaryo ada sa may aton na South Capitol Road, no, sa mga LGU sa man aton nga naga display man kon sila sineto ay ang mga produkto ada sa may North Capitol Road, mga kaibigan kasi ito ang muning adlaw, no, second to the last day sa highlights nato na festivity diri sa City of Bacolod. Magbakal ka mo da si mga kalaruton, mga organic agricultural products. So, pwede ka mo na kanto sa mga booth sa aton nga mga LGUs, kaya dira na may mga ginabaligya man dira, mga produkto sa ito naton nga mga banwa. Pero di ba tanangin nga mga GUs naton sa Negros Central Merada do pinalangid na podamo man sila ng natin yung mga primary products nila arat na naka-display nga pwede man naton niya mabakal. So ari naman line naman
balik kita sa may sentro na sa ating syudad, sa may South Capitol Road, sa report naman ni Bombo Gracelyn Lobaton. Bombo Gracelyn, mayong hapon. Kimin. Sa mga akyos, ano yung nakarayaan sa mga housing unit natin, pwede sa pagkita sa mga so, para mag-ako, dili mo na yung pang amin. Okay. Si Jawat pa niya sa iya, ang sinakol, no? So, kung, ari ko din sa may Escalante, na cross. Wow, ano na, Escalante? Yes, yun. Sa gati katupad siya ni ang iya kasari sa gay manapla, isa lang ka gusto, kasama. Kasama ang iya ang pangalan. Ang iba, kapag sa punta, kayo di ko sa lapit sa tungtungan ngayon, sa may Escalante. Escalante City. Ganito nga, baligya, sila lang yun, sa mga seafood. Wow, paborito mo gina. Yes, ang pangalan ni Mama Dennis ang ila kalanan si Mama B. Kalanan ni Mama B. Wala ni Mama C. Pangalan ta ba? Jundi Nacario. Jundi? Nacario. Okay, so Ma'am Jundi Nacario. Mo ganito na. Ikaw si Mama B? Mama B. Where is si Papa B? Patay na. Ay, sorry. Okay lang. Okay. I see. No, I can see the Joy. Wala ba agad pero Christmas kasadya lang. Oo. Magaling magkara. Oo. Yes. Kumusta man ang ibon na presko? Ang amon sila nga presko daw kanami maano pero banggit ng bibig. Tukad sa lagun. Convenient sa mga tao magdagaw kay ikaon ng dayon. So, we have na pumili as entrepreneur para mag-showcase ang among mga produkto. First time ka rin mag-lasta sa among mga area. Yes, ma'am. Hindi ka mo usually? Sa kanaan. Ano pala ka mo? Sa last pala ka mo? Oh. Okay. Okay, na ito mo din. Ang mga fresh mga tags. Then may carinated na Ros, wow. Namit pritohon, subahon. Ari, nakita ko si kina ay kilala ko. Natawag nila. Ari, kilala ko. Puso. So, kilala ka din ang gabal namon, ang amon nga puso. Puso, wow. Barato lang siya, tapos kadako gili mo tami, kay mabusog kagi. Same like the rice, pero iniya mas paborito. So, mukay na mo din ito. Na dumatumbo na sa pagda. So, wala pa kanila puso nga. Bobo Gracelyn? Yes. Ano na puso iya, humay or mais? Ang puso mo, ma'am, humay na siya, mais. Humay. Ako may. Humay. O kanon gida be, para sa Ilonggo gida. Kay kung mais natin. Oo. Grabe naman. Buksan ni ma'am. Dugay na yung mapanos. Size ko lang siya. Oo. Tapos pwede man. Pag kung ang mga inasalan, pwede mo ni siya. Pares na yun sa kwanda o? Para bisan wala ka nagkakaon inasal, namit na iyan sa por. Wow! Ano lang, package. May sudan na gayon. Kabay pa, magsita sa mga mo. Dapat kami lain-lain. Sabihin, hindi matama ninyo bulsa kay Marata. Bombo Gracelyn, talagid na masaylo talaga sa imo nga audio sa piyak nga linya no para daw klaro-klaro no. Okay, no ka. Okay, Ikaw kita signal naton. Okay, be. Ilota sa piyak nga linya no. May na may puso mo parisan mo ni sing sinugbada nga hinuluman nga bangroso o pinirito nga bangros mo sampat kinaipan niya nyaga subong mo no.
ti so Escalante ti siyempre Escalante is first district ti ada mga uton naton mga Cebuano speaking nga mga Negros ti puso iya do usog na sila no nami man puso kung travel kaya kay dugay din sa mapanos mo no dugay na si mapanos ki ara na si bagani mag-travel amo na ginabalon puso no sa Cebuano pero ang unoji humaya so kita nga mailonggo pwede kita makakaon no puso ibang nga negro kilala kung ano tawag nga puso mo Bombo Grislen. Yes, Bombo Dennis, dati ang iban naman nula sa puso. Ang pagkakilala ko diyo. Amo ng puso. Pili Ma'am Liwat, no, kung paano na siya kinakaon. Pwede ni siya kaunon nga wala sudan. Mabusog ka man gapon. Pero kung may sudan ka, mas nami pagid nga parisan mo sa seafood pag mga inasal. Ang sot ng inasal, pwede na siya nga ma-pair. Pwede na sa sudan, di ka na magbakal inasal. Safe na ang kami sa buong. Kasama, ang iyalang amount is only 8 pesos. Wow. Oo, 8 lang. Ako kinigay mo, ma'am. Di ko kinitanan sa isang man, ma'am, kahit masin ka lang man, magkaano ka lang man sa Oo. Ano kinalain sa plain rice? Kita yung serve sa kadakalan. Ang plain rice, syempre nang wala nakaputo. Niya nakaputo, so safe siya. Ang sabor, daw mas kid all kaysa rice nga, So, amo lang man siya gapon. Okay. Kamo na siyang puso. No? Ito, or rice. Sige, mo ginabrihan mo na bakla. Muna lang ako para makasiguro ka nga akong ginahambal ko ugit. Yari. So, inyo din naman mga balikya. Oo, ayun, may mga fresh kami nga crab. Ayun, may ara kami scallop. May ara kami shrimp. Ayun, may ara kami mixed seafood. Kaya pwede pa ma-mix ang tanan na lagi. Ang available na sa seafood like kampaya nga shell, shrimp, squid, crab, and scallop. Hindi nyo na po, Escalante dito siya halin pa na. Oo, kada adlaw ka puli dito para fresh. Ma-remain freshness. Wow. Ang oras ka puli. Night street man. Pinasakripisyohan para ang mabakal, hindi man mag-inom. Kali. Kamo sa pag-ano sa price, okay lang ba? Ang price naman ng affordable, kay direct kami sa kay Coastal Party. Oo. So, mas barato. Kaya wala na kahit po ba sa ibang supplier, kami direct. Wow! Amo lang tayo. Direct, parang ka-serve, no? Parang anti. Barato ba mo, Dennis? Ang ilang mahatag ang pre. Okay, tapos Yes? magadto ang customer tapos hindi mo maginulso lahat kay fresh sa mga seafoods ang gina-serve ya sa mga gusto dira magkaon sa ila sinang booth nila no especially ning yan isang Escalante Bombo LGU sa Escalante Bombo Gracelyn. Yes. Kamusta man ma'am ang pagsugod niya diri sa kamo yung sugod? Ang October 20, diri na kami nag-set up. Pero nag-start kami sa study October 21. Asa na kami doon time siguro sa 20. Oo, pero sa mga oras, pwede di ka. Oo, kay bisan wala kami ka-open, kay wala nila nga please ka among seafood. So, galuto lang kami upon order dahil. So, okay man lang. Tubong, as of now, ang amon na baligya na kayo na natalaon ng 4 ka klase ng mga grupo-grupo na kaon. Nakabinta na kami almost 5,000 pesos. Wow! Nakabinta na. Kainin po ang kanahon. Sa kagapon niya kasi amo ginang kagapon bilang kita. Kagapon, galing ang si Mambas, si hold up na nimi. Hindi man minimum, pero nang makakompensate man sa amon nga ulaw, pag sa amon na nagkadto kami diri sa first day, sa kagapon. So, medyo libo-libo na ngayon. Ang mga tao, mga pamilya mo. Oo, sa balay, kahit sa amon daan, may ara na kami sa plaza nga school. Kaya ara na kami kalanaan ni Mama B, kag inasal. Tapos may karinderya, kag catering. So, ini sila, upod-upod ko na sila. Years,
kayo, galing ni Bobo Dennis. Pero si Mami, dedicated. Kaya mo yung pinakadulda ko na event, no? Okay. Balitay gid kami nga napitan na kami ni Mayor Biboy. Dula-dula sila. Mga mayor, kay tungod nga ari kami tugong sa Maskara. It's one way nga ma-promote among product kag tani kabay pa na showcase ni sa Maskara kabay pa magdamo pagid ang among mga customer. Ma-prove pa namo nga ang tungod nga ang Escalante product Krista kag manani. First ko sabi ko pa din, sa physical appearance, no? Oh, sa ibanda bala? Tapos, sa inyo, 3 by 3 or 10 by 10. Oo. So, bali, amo niyo, amo lagi din siya. Kaya kain na. So, ang Mo Rislin. Yes. Lagi doon oto naton nga video na dula ang video signal na ta. Lagi check na. Kay ko sa ibanda pagid nga mga LGUs naton daw pagid may mga ang ginulot si kilala ko may arada mga baligya nga mga kararuton do dalagko lang nga kwan nga saging nga sa bahaw sa iban mo Meron na di. Yara man. Sige sa restaurante mga sipos din no. So again lang Thank you din ma'am. Nakailo ka sa piyak. Thank you. Isa na lang. Okay. Isa na sa tupad ang boss para mga produkto para may diyaton mga kauturan Nanonood na mga iban pagid nga pwede nila mabail. Yes, so kaya lang galing mabilis ang area pero Araw ba? Kulupandan, DSB, nga Banwa, EB Magalona. Okay? Ari, sige tayo. Putiyon pa ko? Okay daw, sige, adjust gamay sa audio. Yeah, di kilapit kita sa, sound system mo ko na Okay na. Okay. Ma'am, kita na naman dati. Ma'am Dolores, sakto? Okay. Si Diana naman Sala ko galing. May pangalan ta, ma'am? Si Diana. Diana, Geralbo. Si Diana. Mag-ano ka muna? Magkapatid. Kapatid ka mo. Okay. Si Diana, Geralbo. Pananis. Kapag nato nila sa ilang cute, no? Ang lapan de cream, sa kilo. No? BSB. Yak ano na? Doon sa Badabelik ko. Okay, this big. Okay. Makita pa rin, mga utan, mga saging, mga ilang saging nga pruta. So, Ari, ma'am, kamusta man ang inyo rin nga pasto, ya? Kahit nag-iga dito ka po sa Panahad. No, Dari, ya? Dire, medyo hindi medyo bakal kay nang daw ka gutok bala. Okay. Pero okay naman Grislen. sa amon na kay Grislen. yes. Adjust na yung video, tayo doon na utod naman. Ang medyo tanong sa daw. Like me check. Ang kwan na may sa first class nga kwan, nga saging. First class na saging, may ko dire. Sab'a. Oo, ayo. Ang saba na ubos na. Baway ka ito, mababakal pa ko ba? Sa first class mo. Ano pa rin yung saging mo mo, Dennis? Ano na Senyorita. Nanggagmay? Oo, gagmay. Nasa putos niya siya sa, upas sa saging para nga ma-preserve ang iyong freshness, no? So, siya pagkat ka saging ka, Palangon. Okay. Di mo na lang bilhin yung saging. Oo, amo na lang. Oo. Pero may katulong, di bilhin. Oo. Gapon mo na kami nasugo, di ba? Gapon lang. Kamusta ang benta ka gapon? May ara man, madintamin. Pero mas namin sa Panahad. Damo-tawo. Damo ako nag-install. Pero buwas, ginaasahan ko nga kasi maugas na ng aming mga dala dire nga baligya. Oo. Kapatutabi sa mga panakot mo, ma'am, kaya may nakita ko din mo din nga kamatis, kag luya. Oo, kung luya.
No? Ang kamatis, tado ka fresh pag niya, siguro nga ito nagabot? Nagapon, sinahapon naman kitala din. Ha? Iaga lang gin pukti. Oo. Magkano kilo? 50. 15? 50. 50. 50. 50. Hindi ka ba kayo minus kilo? Oo, nang kapon buta na ang trip. Oo. Tunga na lang. Oo, ano yaya? Subong daan, mga tao, kabalalagsag. Oo, hindi ka taro. Kaya lang luya. Ang lanyad ng luya. May ginger tea naman kami nga kinahimo. Finished product. Finished product. So, yung mga finished product, mandiri po mo din, just like abing luya, mayari din sa powder, no? Powder. So, kailangan man ng finished product na powder? 120. 120 pesos. Damo may gabakal. Damo man. Gabaklan ko. Kag may ani makamili. Oo, ayun, no? Until saan na sila? Until saan ba ka mag-ham? Sa Lunes ng aga, siguro kami malalindi. Lunes pa. Oo, pwede ka pa di kakagto kapag kabong mo din. Kung damo ko rin yun, may discount. May discount. Wow! Sinami? At tulad din sa DSD. Ano ding mabakal? Ang lansones, saging, ang mga utan naman utay na lang din. Kailang lansones to? Organic kami. Oo, yeah. Do may lansones sa na-mention? May lansones? Yes, kasi galansones. Ilang kilo? Tagpila ang kilo sa lansones. Natag na naman na 150. Ang kilo? Oo, so 150. Ligad dyan na pila na. 180 nagbigan. Ah, barato siya? Okay, barato na. 30 pesos si Prinsa nga nagbarato sa pura. Para nga madasing nga isa amon man na mga tanong. Alin? Tamis? Tamis. Pwede ka tisting. Ito, sige be, tistingan tabi. Pumukarla. Singiwi ka bubukarla kung tabis gitman. Pumukarla ko tabi. Sa malanok ko. Tari, may live dito sa kung ko. Ano may pinya? Pinya mo matamis. Pakita ang pinya kayo na. Pakita ang pinya sila. Okay. Kumakaon ko besang lansones. Tamis? Mayo na, no? Kaya organic Ang pinya organic man. Ang utan organic man. Organic man yan. Organic yan. Ito buhok sa no? Sa'yo? Dulo ko niyo? Buhok na o? Ito pilang pinya? 35. Wala na tag 40 or tag 30? 35 sa 40. Depende sa katakoon. Okay. Sige May mga, hindi mo na pansin nga may mga bulaklak na kami. Ay, oo. Sa DSD. Araw. May bulak man dalis Kaya, DSD. pero totoo na. Totoo na sa? Ano nga bulak? Ano bulak? Yes, tulad eh. Anong alas yung bulak na? Kung Anong pangalan tabi ng bulak? Ano nga pinalan bulak? Ang lupine tree ba lang kamay na, oh? Di ba kinagsabi? Ang mga kulturan, ang ilang Ano man sila ganun bulak? Hindi ko may kakilala. Kahit siyempre, hindi ko may ilis ano niya. Ano ma? Alocarya. Alocarya. Hindi nang alocarya. Ito, di ba? Ang lupine tree. Ay, muna. Yes, ang pine tree, ano pa di ba pangalan mo sa pine tree na nagamay? Oo, ang kadmay na kumatilis nga kinapakita ko na to, no? Singwin siya. Singwin siya. Alocarya. Alocarya ang pine tree ng gamay. Pine tree ng gamay. Ano yung heartbeat? Eugenia? Hindi Eugene? Eugenia. Ito ba? Ariyo, ang may pink na bulak ng kapit. Ano na siya? Para sa tumukaturan kasi isla kabalo ka nga lang. Tidamo dagli, na? May prutas, may kararuton, may tanom. Aborgandi. Itong mga tanong. Kumatilis? Sige. Tanong mo kita lang makita. Iho, idamo sila da sa makanto sila sa kanto lang sa manituay nga mabot sa LGU, damo gid sila da mabakal, no? Kararuton, bulak, prutas,
magkaon sila di, pwede man sila kakaon doon sa Escalante, no? Ara na tanana. So sa mga uton na to na, pwede makapamasya sa mga bus natin ng GIOs, da iya sa may South Capitol Road, Bombo Grislin. Yes, kumagani. Sumadama pa na diri. Kung pwede lang katuan sa taga-sa-isa, pakita-tagin sa ating mga kauturan yung wala diri, no? Parang makabang sila ay kanami. Pero, di amo ni, no? Gawa na katuan ta, DSP ka Escalante, ka so far, so good na. Hopefully, makabawi-bawi pagit. No? Ito kami para hasta buwan. Yes. Ginaasahan namon niya, maubos kita nga mong baligya. Kaya kagina, damo naman nabakal sa mga bulak namon. Ay, sa bulak? Nakabawi na ka mo? Bakal naman. Oo. Pero hindi pa man nabawi. Sige lang, kaya pa na. Kaya ba na? Di, paggabil sa last week. Pagda. Ginaagda ko man ang mga kakilala ko da, nga magkadto ka mo din sa DSB, nga magbakal din sa kamo mga produkto kasi organic ni. Yes, thank you so much kay Ma'am Diana. Sir Albo, babagay sa DSB. Ito na mga paligya, pero yung mga finish ko. Sige. Yes, kung na-reach lagi sa South Capitol Road, din si Bombo Basin Labaton, nag-report na sa Mantang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 Bacolod sa Radyo. Bumbo! Salamat kay Bombo Grislin Labaton, report live sa may South Capitol Road. Mga produkto naman sa aton nga mga LGUs nga naka-display direct ron, no? As part na gyapon sa aton selebrasyon sa aton sini Mascara Festival sa Sudad sa Bacolod. Dapat hawon din pagpalagan siya patutunan Bombo Hanay Saudto. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 64 diyas lang nabilin bago magabot ang adlaw sang Paskwa. Sanbay na kamo sa masunod nga programa kapon naman po sa kay Bombo Jazz de Sus Madrigal. Inyo lagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara